nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong udto probinsya sa Negros Occidental kag maayong udto syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sang gitara sa Bombo. Adlaw kita sang Domingo, unang Sunday sa bulan niya sang Pebrero tuig 2025. Kamusta kamo dira mga kabombo? Kamusta ang inyong bilog nga semana? Ang inyo balang bonding together with your family subong Sunday. Syempre, ari naman kita para maghatag sang kalingawan paagi sa mga makalilingaw nga ambahanon nga tukar sa aton nga mga gwapo kag talentado nga mga gitarista. So sa liwat, welcome sa Gitara sa Bombo, no? Ang aton diri nga mga mapisan kag talentado nga mga gitarista present every Sunday. Si Sir Bing kag si Sir Ernesto. Sir, kamusta ang inyo nga Domingo? Yung man sa mo, Yes. Dahil doga kalipat. Para na, hindi na ko. Francisco wali. Yes, okay, wala pa ko kapakilala. Ngayon to sa imong pagsaton mga listeners. Ari naman kami okay lang kami di yung lawas ka. Very good. Oo. Lingaw naman kami sa inyo, sa inyo mga requested song. Padala lang mo di sa inyo request kay
i-try ginamon yung mga plia. Para nami, ta, karoon niya og Domingo. Nami. Kinaya, basta ma-play ko no ang ilang nga mga request. Nga mga ambahanon, ikaw ya Sir Ernesto, kamusta ang imo nga semana? Ayos man na. Ayos. Kalau sa Diyos, maayo man na. Yes, kanami, gid kay mayong lawas. Perfect na perfect, di ba? So, kami ang inyo mangin kaupod sini nga Domingo. Bombo Mia May Francisco, Sir Bing, kag Sir Ernesto, good maghatag sang mga makalilingaw nga ambahanon sang mga gitarista naton nga mga sagad-sagad magpitag. Bahaw, grabe. Sang kwerdas ng ilang mga gitara. Mga lalantunon sang kahapon kag karon, no? Kag syempre, tion man ni para makakulo kamustahan na kita mga kabombo. Live kita subong sa Bombo Bacolod live stream. O kung pwede kayo makabisita sa Facebook page sang Bombo Radyo Bacolod. Makita nyo ko da subong nga Sunday. Makita nyo da ang aton duwa ka mga gitarista nga nagatukara sa mga paborito ninyo nga mga ambahanon kada Domingo. Pwede ka mo maka-comment sang inyo nga song request kag sang inyo nga mga greetings kag sa mga wala dira sang social media accounts, pwede makamusa gihapon makapadala sang mensahe sa 0969-103-3495 para inaa sa mga song requests kag mga greetings ninyo diri sa Gitara sa Bombo. Sa liwat, live kita sa Facebook page sang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Bacolod live stream kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. So magkilit anay kita kag magkamustahanay. Pwede gi ka mo dira maka-leave sang inyong nga comment. Early pa kita, agod nga te. Mas madamo-damo ang matukar naton nga mga ambahanon. Pero antes kita magkadto sa aton nga mga song request, ari danay bibasahon naton ang una-una gid naton nga greetings sa kay Sir Bebot Ombion. Hello. Bombo Mia, maayong udto palihog tutulungan kita. Ari lang kami sa may barangay Mansilingan. Nagapamati, salamat gid kag God bless. Okay, sige, lista ta ng tutulungan kita pero makuha ta danay syempre sang imbukada nga ambahanon. Halin nga sa aton mga gitarista. Ano dang balo naton mga sir? Pikaya. Cha-cha? Pikayo. Pekahe. Okay, mga kabomboy, ready na ang balakang sa pekahe.
barkada naton na pekahe para ya sa sininga Sunday. Sir, kamuda na una, sir, inyong mga talamyawon sa niya nga Domingo. May lang kay Moret Club sa Talisay for Working Kero, Bernie Solitario, mga katropa tada sa Silay, sa Sarabia, Flor Pamaris, Au Gupyo, kag si Merly Oxinyola sang Gimaras naga-monitor sa. Day Merly, kamusta na da? Monitor ka lang every Sunday kay tamyaon ka na. Doon hindi ko kay class. Si Misa Gloria gali nalipatan ko niya last Sunday mo. Basi Tonya ko lang naman liwa tao. Aba, Day grabe. Misa Gloria sa Mansilingan. Okay ka lang ya. Pagtulan din ka. Grabe. Okay lang kamuda. Kadtuloy ko lang. Grabe ka pangagad. Okay. So, ari pagida, ang talamyawo naman ni, no? Ginapatamyaw si Morito and family sang crossing Segundo 10 sa may Cadiz City from Boyboy. Kay ginatamyaw man ang MMBC sang Morsha Ride Safe Gid Permi. Kay ginatamyaw man si Kagawa David Lampria and Salvacion Lampria from Loloy, no? Ang nagapatamyaw, ang gapanamyaw from Loloy. Grabe nga mga listahan ning aton diri nga ginabasa every Sunday. Ari present man si Ma'am Sonia Duco. Good noon, Bobo Mia. Request lang ko Faithful Love. Kag si Ma'am Rosie at Yanza. Temprano pa si Ma'am Rosie. Happy Chinese New Year. Bombo Mia making sa expert ni mga gitarista si Bing Galban and Ernesto. Request ko tani The Blue Danube. Thank you, Gid. Halin kay Ma'am Rosie at Yenza. Yes, stay put na kamuda. Kaya rin na nalista na nato ng inyong mga song request this Sunday. Sa iban pa da, no? Nga wala pa gid naka-comment ba? Pwede pa sa gihapon, ha? Pwede, gid. Kag sa mga Facebook live viewers naton, pwede niyo ma-share nga aton nga live. Agad nga mas madamo-damo ang aton song request. Kag greetings nga ma-cater siniya nga Domingo. Ari, magakadto kita sa una naton nga song request. Halin kay Sir Bebot, umbion ang tutulungan kita.
una na nga song request ang aton nga mga listeners kag Facebook Live viewers. Good noon. O, sinuni tapos na si Ma'am Sonia Duco and Ma'am Rosie. Ari, present man subong nga Sunday, si Sir Teddy Tokire. Maayong hapon, Bombo, Inday Mia May. Nagapamati kami di sa Barangay Sagasa. Tamyaw lang Zenaida Suspen, Onggok Suspen, Tom Sancho, Noli Anayan kag request namon tuburan. Madamo gid nga salamat. Halin kay Sir Teddy Tokire. Good PM, Bombo Mia, palihog request ang Obladi Oblada. Kaginatamyaw ko lang ang Zamora family, Zamudio family, Ginsataw family, Laurencio kag Montejo family, dira sa may Barangay Tabaw, Baybay, Banwasang, San Enrique. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia, kag God bless. Halin kay Arnold Zamora. Sir, basi may dugang kada nga mga greetings. Mayong tulang no, sa kay Councilor Atty. Bimbo Labides, muning abogado sang baryo. Maluluyon kag mabinuligon si Atty. Labides no. Subuman kay Councilor Sinya Astorga sang Central Bay, muning mga Reyna Kasumbagar dira sa plaza during Sunday bla. Kasumba sila kanamit na naman. Asa po daw madalaman masaot mo. Grabe, maya. May ukto sa inyo nga duha ni mga sikat ka mga councilors sa Lisaya. Hello, maayong udto dira sa inyo sa mga naga-monitor dira sa Talisay City. Kamusta ang inyo nga Domingo? Are makadto kita sa aton sunod nga song request. Natapos na kita sa tutulungan kita. Are kaduha ang present permi sa listahan, ang Faithful Love.
Love. Ikaduha sa aton nga listahan na subong niya nga Sunday. Good noon, Bombo Mia. Naga-monitor lang kami sa gihapon, lalo na si Reverend Father Geoffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nelia Flores, bana ko Sandro Ginsatao, Tiyoy Ruming kagnong Cesar Hasildo. Pa-request na lang ko dayon sang baleleng. Salamat gid ka, God bless. Halin kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Good PM, Bombo Mia. Greet ko kay Perla Gamboa, Beverly Nones, Elsie, Elmer Lupo, Maria Desiree Resco, Florenda, Salvador Limco, Violita Solina, kag Inday Gamay. Request ko mutya sang kasakit tukon Inday ng buhay ko. Salamat gid, Bombo Mia. Halin kay Ma'am Anesita Gamboa. Kag hello, maayong hapon sa kay Ma'am Job Guangco Francisco. Kamusta yung mga Sunday, Ma'am? Kagali naman kay Sir Bebot Umbio, nagpasalamat na si Sir. Okay. Good afternoon, Bombo Mia. Naga-monitor kami di sa Villa Victoria. Stamyaw ko gali ang bana ko nga gwapo si Nats Cordero Bausa na all. Request ko lang malayo pa ang umaga. Thanks gid, Bombo Mia. Halin kay Rems Milian, mayo lang ni may mga bana ni nga gwapo, kag mga asawa nga mga gwapa. Ano ayahan ang mabaton na nila sa Valentine's Day? Ano imo mabaton, sir? Pintahon lang. Bugas? O kon, mas nabi ko kung bugas ang mabaton sini nga Valentine's. Agree ka man, sir? Ate, Pwede man. bukas, grasya. Amo ginaya na, mas namin yung bugas kuno kay ang bulak malaya. Pero besan ano pa da, kung may ara, pasalamatan. Kung wala, pasalamatan sa gihapon. Basi may dugang ka mo, sir, nga mga greetings? Sa akon mga katropa da sa Plaza Talisay, no, mayong ugto sa inyo sa kay Porton Almonia, Rodi Hamantok, ang upod ko gabi sa may kuhan daw, Kalingawan na Rodi Panagsagan, Gio Valenzuela, Julian Sian, kag Boy na din Babianya, Roger Doruelo, kag Ray Dudoso, mga katropa na mayong ugto sa inyo da sa plaza. Yes, mayong udto dira sa mga nagapamati sa aton sa may Talisay City Public Plaza. Ari, may pahabol pagali si Ma'am Joe Francisco. Maayong hapon, Miss Bombo Mia, kag sa aton mga gitarista sa Bombo Radio #1 na radio station. Kag sa tanan nga mga tagpalamati watching and listening sa Kuwait. Hello, mayong hapon diri from the Philippines. Good PM, greet lang ang Lobaton and Legarde family Negros wide watching live from Barangay Daga, Cadiz City, Belize, Cadiz, ug yon Cadiz non. Request lang love story. Madamo gid nga salamat halin kay Sir Conrado Lobaton. Sir Conrado, present man siniya nga Sunday. Ari magakato kita sa ikatatlo naton nga song request. Request na ni Ma'am Rosie. Di lang ko sure kay dubag-o ko lang ni siya nabasa. Hindi ko pamilyar. Hindi ka mo familiar. Ate, sige. Okay. Di ano na lang ding ibulos naton. Marikta na lang to sa ikaapat. Apat at tumuran. Okay. Sure. Wala gid sang problema. Ari na. Ang ikaapat naton nga song request para sini nga Sunday. Ang Tuburan.
Maayong uto Bombo Mia ma-request ko lambada. Kag tamyaw ko man si SB Leo Halandoni sang Sara Iloilo. Salamat gid Bombo Mia. Halin kay Nolly Banyas. Maayong hapon sa taga Concepcion Talisay kag sa tanan nga pagpalamati dara sa may Tabaw Valladolid. Sa amiga ko kay SB Mailom kag kay Vice Mayor Yugori. Shout out dira sa inyo. Halin kay Ma'am Jo Guangco Francisco. Halin naman sa kay Arman Desina. Good noon. Tamyaw lang ko kay Delia Abalye, Sampurok Langis, Barangay Banago. Hello, mayong hapon. Sa mga taga Barangay Banago nga nagapamati man sa aton subong nga hapon. Sa Maninoy kuno ni Ma'am Jo Francisco, si ex-Vice Mayor Armas, maayong hapon. Maninoy, maayo nga pagpamati dire sa Bombo Radio from your Ihada. Grabe mga mayor, ang councilor, ang mga maninoy kag maninay ni ma'am, no? Sige, pamati lang kamo da sang inyong mga paborito nga mga ambahanon sini nga Sunday. Sir, basta may mga dugang nga mga song request? Si Baling Tiano, kili natamyaw man ang master sang piyaya bala. Porte ka namin sa piyaya sa mo. Rato, may paman pa. Pangitaan nyo lang da si Baling sa Plaza Talisay. Subuman sa master sa Gapusay Kasago. Nagabi, nakabakal ko porte katambok. Janet, okay ka lang dira. Tiga sityo mamukog niya sa Talisay. Bala, son 16. Mayo nga, ugtulan da sa inyo. Yes, mayong udto lang dira sa inyo sa Zone 15. Tananda nga zone sa Talisay. Mayong udto dira sa inyo. Na may mga tiyanggi kita dira nga malabyan nga nagapamati sa Bombo Radio kada Domingo. Bisyo na kuno nila ang mamati. Ba, do ka nami nga Do bisyo. servisyo ba? Yes, oo. Pero nami kuno nga bisyo ang mamati kaysa Ay, oo. chismis. Mayo na. Mapahuway-huway. Ipahuway man kada Domingo. Ang baba nato. Sakto man. Oo, sige. Amo na yang nami, 'di ba Ayun no? na yung advice. Puro pahuway. Especially kung udto, 'di ba? Are, magkakadto kita danay sa aton ikalima nga song request para sa nga Sunday. Obladi, oblada.
do ka nami ni pamatian do ka nostalgic gid yan no. Good afternoon Bombo Mia, lihog patamyaw sa kay Papa Eliseo Bugot nga taga Hacienda Naga, Barangay Bagtik Silay. Kaglihog pa request si Papa sang guba ang dughan ko. Thank you gid Bombo Mia, halin kay Ellen Bugot. Grabe ba nagkalaguba gid ang iya nga dughan, hindi man ay. Gupi lang. Oo, hindi. Guba yaya. Guba ang dughan ko. Hindi ya buga. Oh, grabe. Layo na mo ya Sir Ernesto ya. Good PM, Bombo Mia. Monitor kami di sa may kabangkalan. Kag-request lang tani namon. Sang amay ko ang dayang-dayang. Halin sa kay Ninya Medes. Hello! Dira sa inyo sa Kabangkalan City nga nagapamati subong nga hapon. Good afternoon, Mamia. Po request ikaw ang ligaya ko. Thank you, Gid. Halin kay Elvira Geliogo. Hello, mayong hapon dira sa inyo, no? Ikaw ang ligaya ko. Do ka nami ni pamatian, no? Kung ikaw ang iyang ligaya. Pero kung hindi gani, ati sakit no. Sige, dugagan mi nato ang mga sa aton dira nga greetings, Sir Ernesto, Sir Bing. Ari bagay mga tropa na mayong ugto kay Bert Miharis, Dodoy Apolinario, Norbing Soto sang San Fernando Talisay, Nelson Merveles, Pariponso Britanya sa zona 14B, Boyet Tribaco, Larry Delgado, kag Cruz Delgado, Didit Bayona, kag Bob Ramirez, mga katropa do sa Plaza Talisay. Monitor lang mo na every Sunday kay tamyawon ta ka mo. Ayun. Yes. Hello, mayong hapon lang dira sa inyo. May lang daang pag puro pamati. Kabay pa nga nagsabay-sabay kamo di sa aton nga mga ambahanon nga ginatukar. Ari na katuan naton ang ika-anon naton nga song request. Tapos na ta sa oblad di oblada. Syempre, ang present man kada Sunday, ang Baleleng.
May Tigulo Baleleng. Good PM, Bombo Mia May. Shout out from Barangay Mailom, Bago City, Negros Occidental. Halin sa kay Mary Joy Palmares Marfil. Hello sa mga taga Barangay Mailom dara sa may Bago City, no? Ang akong dira nga best friend nga si Iril Ann Valero family. Mayong hapon dira sa inyo. Kag halin sa kay Consuelo siya na Chua. Kamusta ka mo? Okay lang kami di mo. Okay na okay, good ma'am, no? Medyo, medyo hago lang ang tingog. Pero so far, so good sa gihapon. Grabe, doon hindi lang malanan, sir. Hindi lang, galungo si Sir B. Way galubad. Way galubad Ang tingog. ang tingog. Mayo man, hindi na pwede maglubad. Mag-August na. Shout out ko no sa Barangay Mailom. Okay, tapos ng Barangay Mailom, halin kay Ma'am Jojelyn Season. Good afternoon, Bombo Mia. We are now here listening sa may Barangay Mabini, Pulupandan. Kagapalihog lang ko tamyaw sa Halandoni kag Season family. Ang request ko, love story. Thank you and God bless. Maayong hapon dira sa mga taga Pulupandan. Maayo lang dira nga pagpamati, most especially sa Halandoni kag Season family. Sir, basi may dugang ka pa, sir, nga greetings. Ari mga katropa ko niya sa simbahan every Sunday, mayong ugto lang kay si Ma'am Rose Villanueva, ma'am, mayong ugto si mo da. Bobby Terbias, Alan Rojo, Tony Aguilar, Pedro Burgos, Johnny Educado kay Kasagli, Amalia Galban sang Zone 16. Monitor kada pero may ugto si mo. Yes, and may pahabol kita, no? Nga text message. Good day, Bombo Mia, palihog greet sa kay Nanay Carmen Laudato. Kag palihog patukara sang music nga Malaginya. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia, from Barangay Burgos, Cadiz City. Halin kay Maria Cecilia Laudato. Yes, ma'am, ilistata na ang inyong nga song request. Pero ang riyanay, antes kita magkadto sa iban pagid naton nga mga bahanon, ang ikapito, mutya sang kasakit o kon inday gamay. Ano, pili lang ka mo di ko, no, sir? Hambal ni ma'am. Ano inyo gusto? Gamay? Oo. Dako ba? Wala inday dako. Hindi baldo sang gamay. Ano lang, inday dako lang. Ang mutya sang kasakit Daw niya. inday ng buhay ko man kay. Inday gamay man kuno iya hambal. Te ano sa inyo? Ito karon mariktata diyo. Sa ilota. Wala problema. Arang ikawalo naton nga song request ang malayo pa. Malayo pa ang umaga. Kayo do pa lang mo. Love Siyempre story layo na lang pa guro, gid. love story, laktawan ta na kay daw. Ang areng malayo pa. Pang umaga. Wala problema. Layo Rita pa kadto sa love story. Layo pa man. Layo pa man ang umaga. Kuno ariya na yung mga kabombo. Isla naton sang love story, no? Kaya ang iban, pwede kang maka-comment da sang bulos.
Love story, mga kabombo. Arianay, antes kita magbuya sa pila ka mga pahanumdom, may mga dugang pa kita, no? Nga mga talamiyawon, madamo-damo pa ni mga kabombo. Kagti, syempre, pwede kang pakamo makahingagaw. Maayong hapon, maayo lang nga pagpamati sa akon palangga nga 84 years old nanay Terry, kag 85 years old tatay Pabling. Hello, mayong hapon. Pa-request Bombo Mia may isang love story, bag-ugid lang natapos para kay nanay, kag love me with all of your heart para naman kay tatay. Salamat gid. Sige ma'am, ilista ta na ahalin sa kay Sally Alimane. Hello, mayong hapon dira sa kay nanay Terry kag Papa Pabling, no? Kag isa pagid kadugang greetings, maayong hapon Bombo Mia, shout out dira sa duwa ko kaapo sa Mansilingan, si Kawai kag si Ethan. Maayong hapon man sa duha ka mga talentado nga mga gitarista, si Bing kag si Ernesto. Request ko why. Salamat gid. Halin kay Helen Duguna. Sir, basi may dugang ka pa sir nga greetings. May tanawon tayo sa aton banawa na Kira pa? Sa silay no, mayang magtulang kay kumari ko, Inisita Lima, Inday Linda kay Thanos ang dos hermanas, kag kay Masakerban, Prince Soron, taga silay niya. So, okay, tani sa silay, mayang sa inyong tatlo. Hello, mayong hapon dira sa mga taga Silay City, mga barkada, mga abyan ni Sir Bing, no, nga naga-monitor every Sunday. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos. Nakaligad sa takna nga launa, sini nga hapon, dugay-dugay sa aton nga pagbalik, dugang pagid nga mga tamiyaw, kag mga greetings. Pagkatapos gid lamang sa mga pila ka mga pahanumdom, standby. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, kagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may Standard time, 10 minutos nakaligad sa takna ang alauna sininga hapon. Balik kita sa pratuntunan, gitara sa bombo, pud niya sa gihapon, bombo Mia May Francisco, kag siyempre ang aton duha ka mga talentado, kag mga gwapo nga mga gitarista, no? So, yes, of course, dapat ya talentado kag gwapo. Hindi na ya pwede nga mauli. Ano? Kuhay ka mga gabutig, sobit ka man sa Matuod. Kaya bad na akong magbinutig. Ate, sige, magabalik kita na sa pagbasa sa aton nga mga greetings and song requests sa aton nga Facebook Live. Good afternoon, patamiaw palihog kay Papa Herminio Borse Cardano from Barangay Banagok. God bless. Halin kay Sinya Deseo Cardano. Hello, mayong hapon dira sa mga taga-Barangay Banago nga nagapamati gid sa karon. Kag, Bombo Mia, maayong hapon lang da. Lihog big greet sa akon nga hinablo si Ethan and Astig family by car. Grabe ba? Sang Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Bombo Mia, ari pa kami sa Iloilo, naga-anchorage sa Anchorage area. Kag mga next week, madaking na kami para sa Zamboanga. Kag madamo gid nga salamat Bombo Mia. Hali kay Sir Leo Bygar. Yeah, Sir Leo, mayong hapon kag mayo lang dira nga pagpamati sa Bygar family sa may Pontevedra. Halong gid all the time. Ano na lang akong ginahambal. Halong gid all the time, Sir Leo. And hello, mayong hapon, Bombo Mia. Ari naman kami ni Nana Isabel. Naga-monitor diri sa may Victoria City. Halin kay Sir Eddie Lau. Sir, maayong hapon, mayroon dira nga pagpamati. Most especially sa kay Nana Isabel.
Maayong hapon, Bombomiya, nagalantaw kami di subong sa may manapla. Maayo lang da nga pagtukara sa mga gitarista ta. Halin sa kay Nestor Ibanez. Maayong hapon sa mga taga Manapla nga nagapamati, nagasigabong sa karon ng ilang nga mga radyo. Thank you so much for always listening and keep safe, no? Safe travels. Gali sa kay Tito Jeffrey Heneblaza, nagapamati ini siguro samtang nga nagabiyahe. Tito Jeffrey Heneblaza, halong gid all the time. Kag kanamit sa mga chicharon. May gamay pa nga palabtik, chicharon and pop rice from Cebu, no? Halong gid permi. Ari na, kadto tadanay sa mga song request naton. Ang ika-siyam gali amo ang love story. Ang ika-pulo amo ang guba ang dughan ko. Ari na, ready na sir? Ready na mga kabombori kag aton nga pamatian. dughan ko. Grabe nga ang bahanon. Hindi gid mapunggan. Naguba gid ang dughan niya. Hindi lang ako nakisakit na iya. Sige, gibubuan mo gabi mo. Hindi pwede. Hindi na pwede masakitan kay nga abulan kita sa pagpalanggaan. Ay, na dapat hindi ta magubaan dughan ha. Halong-halong gid. Sabi nga, hindi ako simo. Ano na karon? Hindi pwede ah. Pilitay niya. Pati na. Kantagol ka, kusmon. Pero amo gid na yan, no? Pero kung pwede man lang ang mga sa magsinadya, di para gid na iya sa ano, sa jahon ta lang ko na. Sige. Sir, basta may mga greetings kamo da? Why naman ah. Meron naman Naubos na.
Ate, sige. Ako na lang. Kami mga nabilin kita dire nga mga greetings. Halin kay Milo Sobre Peña. Good PM, Bombomia. Kag sa imo mga gitarista. Ma-request ko Greenfield by Brother 4. Salamat gid. Kag good afternoon, Bombomia. Patamyaw ko lang ang akon nga mama si Dolores Cuare nga nagapamati subong sa inyo. Pwede ka request sa mata makikita. Salamat gid ka. God bless sa programa nyo. More power. Halin kay Francis Cuare. Hello, maayong hapon dira sa inyo. Maayo lang dira ang pagpamati. And si Sir Edmundo Galan, nagakapi-kapi lang sila kunodanay subong. Baw, hapon, no? Mainit-init nga hapon, nagapangapig hapon. Bombomia May, namit ang kapi diri sa Lumay, Atubang. Diin man, hindi ko nakatultol. Sang land bank, lihog di, kuting-kuting. Ano ni? Balod sa baybayon o kon pakinhason. Salamat gid. Halin kay Edmundo Galan. Hello, mayong hapon dira sa inyo. Mayo lang dira nga pagpangapi-ngapi. Kag, hello sa kay ako si Inday. Grabe nga pangalan. Si Inday man ko bala. Mayong hapon, Bombomia, patamyaw ang family Florete sa Iloilo kag sa Valladolid. Sa may barangay Mabini, puro kalumpang, especially sa akon Iloy nga si Cristita Florete kag mga utod ko da nga mga laon. Bao, grabe. Hello, Bombomia. Yes, from ako si Inday sa Purok Kalumpang. Di ini sa man? Valladolid. Hello sa mga nagapamati dira sa Valladolid. Mayo lang dira nga pag saot-saot. Good PM, Bombomia. Mag-greet ko lang sa akon nga, ano ni man? Good PM, Bombomia. Mag-greet lang ko sa mga taga-barangay Palaka, Norte, Pulupandan. Halin kay William John Canto. Hello, mayong hapon sa mga taga-Pulupandan. Kamusta ang asin dira, no? Sa una, nadagdag na akong cellphone. Kinaglatay ko sa... Hindi, yung cellphone lang. Kaluoy man sa akon kung puluton ko sa asinan. Ara, bala ang, ano na gani, ang duga... Ano na gani? Daga, bala? Sa square, sa kahon, ano na gani? Para wagang ginalatayan. Ay, kahon. Nanadagdag akong cellphone. Ako dapat ang madagdag. Nakabalance ko mo na, nabuyan ko ang cellphone. So, wala na siya nag-andar, no? Oo, kanami ka, mga lagpad, asang asinan sa may Pulupandan. Hello, mayong hapon dira sa inyo. Kag hello man, sa kay Katrina Lynn Escanyan sa Libyo. Good afternoon, Bombomia. Patamyaw ko lang gali ang akon nga tatay, si Joseph sa Libyo. From La Castellana, solid bombogid niya halin sang una. Pa-request ko no sang Dandansoy. Hello mayong hapon sa mga taga La Castellana, especially sa kay Tatay Joseph Salibio. Maayong hapon dira sa inyo. Ari na, makadto kita sa aton pila na tagani. 11 na, no? Sa ika-11 naton nga song request niya nga Sunday, ang Lambada.
Lambada. Wow, daw labada ba, no? Perfect. Yun ni kuno kung Sabado kag Domingo. Labada. Ang iba ng day off nila. Labhanay. Oo, labhanay. Labada gali. Kabudlay. Pero importante, nagapanglaba kita, no? Ginaano naton samtang init. Good afternoon, Bobo Mia. May pwede ka request People Love. Anong People Love? Alin sakay? Rizal Balsimo. Oo, sir. Tapos na, sir, di ba? Tapos na? Tapos na, sir, naulihi ikaw sa pag-request. Pero sige lang, wala gyapon sa problema. Kay may pila pa man kita ka mga ambahanon nga nabilin siniya nga Sunday. Hello, mayong hapon dira sa mga vendors bala, mga nagabaligya dira sa may Handumanan Public Market. Hello, mayong hapon sa inyo tanan. Nagapreparar sila sa buong asang ila nga pagplastar, pag-display sa mga tagsa-tagsa nila ka mga baligya sa meat section kay Tito Toper mayong hapon, sa fish section, grabe tanan yung section, no? Sa kay Tita Inday, kag syempre sa mga barkada ko da, mga amiga ko da, no? Sa vegetable section, sa kay Bibi, kay Nang Gingging, kag kay Gretchen nga akon nga kumare. Mayong hapon sa inyo tanan, and of course, sa akon dira nga mama sa Liza's Eatery, sa may barangay Handumanan, kag sa akon mga manghod, maayong hapon dira sa inyo. Puli ko dugay-dugay, i-prepare ang panyaga. Dire pa lang nga gina-announce ko na nga daan. Mo ginay nami, basta may pulian ka pa, nga mama kay te pagkaabot mo ba prepared ang imo nga panyaga. Ari na kadto kita sa aton ika-12 nga song request ang Dayang Dayang.
nami, dumay na te palo, gid nimo, samtang nagatukarang dayang-dayang. Favorite na sang akon nga lola. Hello, mayong hapon kay Nanay Jutay, dira sa may Hacienda Bigonia sa may Barangay Maaw, Bagos City. Kag, syempre may mga dugang kita nga greetings, madamo-damo pa ni, may basahon pa ko, yes, miyara pa gid, no? Di na to, madula siya. Salamat gid ko no sa pagtukar sang lambada mami. Tamya ko si Mayor John Onik Aying sang maayong hapon sang Sara Iloilo. Kanami kay kalabot pa kami dara sa may Iloilo no, Sir Nolly Banyas. Always gid niya nga nagapamati diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod. Sir, basi may mga nalipatan ka pa da ang mga greetings? Kag sukton ka naman karon. Naway na do na lipa. Ara na. Away na do. Karoon naman. Ayos, wala problema. Ariyan ay ang ginatawmyaw ni Sir Loloy Ernesto. Si Morito and family sang crossing Segundo Dia sa may Cadiz City from Boyboy. Kaginatawmyaw man ang MMBC sang Morsha Ride Safe Gid Permi. Hello, mayong hapon dira sa kay Kagawa David Lampria. Kag Salvacion Lampria. Halin sa kay Loloy. Thank you so much gid no sa pagbamati all the time. Sa iban pa nga wala nakahingagaw sang ilang mga greetings, pwede pa kay malawig-lawig pa ang aton nga oras. Aridanay kadto kita sa aton ika-13 nga song request ni nga hapon ang Ikaw ang Ligaya Ko. Hindi lang din.
ang ligaya ko. Grabe ba? Sana all my ligaya. Si Ma'am Anisita Gamboa, ang iya ko nagaling nga request, inday ng buhay ko. Sakto ka, gid, sir. So, dugay-dugay na lang na. Yes, Ma'am Anisita Gamboa. Iano talang na, ma'am, kay nalaktawa na mo ng imo nga request. Kagina ang nasulat na akon, inday gamay o kon mutya ng inday gamay sa lagali inday ng buhay ko. Pasensya gid, Ma'am Anisita. Sige lang, i-insert na kay mabuya kita danay sa mga importante nga mga pahanomdom kag satod nga pagbalik. Tugang pagid nga mga ambahanon. Standby mga kabombo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa balingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto
bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton. Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna nga alauna sini nga hapon. Balik kita sa palatuntunan gitara sa Bombo upod nyo sa gihapon, Bombo Mia May Francisco. Ari na, nalaktawan naton ang isa naton ka song request. Halin kay Ma'am Anesita Gamboa ang Inday ng Buhay Ko.
Inday ng buhay ko. Inday gamay man ni ang ako yaman. Ako gali si Inday gamay. Salamat gid mo bumiya kag sa mga duha. Kag sa duha ka mga gitarista sa pagtukar sang akon nga song request. Yes, pasensya gid ma'am no nga nalaktawan namon. Kay tika ginahambal na ako nya Inday gamay mo nang wala nila natukar. Pero sige lang, madamo gid nga salamat. Kay hello maayong hapon dira sa akon mga teacher sa Carlos Helado Memorial State University Alihis Campus, no? Nagapamati sila kuno subong baw. Mayor ni mga nagamiting-meeting, Sir Maki, Sir Wayne, Sir Mark, kag sa iban ko pagidira nga mga teacher kay Miss Mel, no? Kay Ma'am Metus, no? Maayong hapon dira sa inyo kag thank you for always listening. Magkakadto kita sa aton ika-14. Grabe. Pila nakadamo-damo sa buong ato na cater nga mga songs or damo ato na laktawan. Are, ang ika-14 sa naton nga song request, ang Love Me With All of Your Heart. with all of your heart, amo na iya dapat, balanggaon mo kuya sang bugos gid sa imong kasing-kasing. Grabe ba? Hindi ta pwede sang half-hearted. Tanan-tanan,
Yung ba? Ano sir? Daw piho eh. Daw pihog eh. Damo na yang nami. Pero hindi man tanan-tanan, no? May ihatag man kita gyapon, ibilin kita sa aton nga self. Okay na palangga, basta hindi lang pag-ihatag ang tanan-tanan. Thank you for playing my song request, mga gwapo. Ora, nga gitarista kag Bombo Mia. Maayong hapon kag God bless halin sa kay Sally Alimani. Yes, Ma'am Sally, no kanami sa mga song request nimo. Kag syempre ginatinguan sang aton nga gitarista nga mapatukar agud nga ti malipay man ang aton nga mga tagpalamati. Sir, basta may mga nalipatan kapada kay gusto i-greet. Kaya naman Aria, sa liwat no, si amigo kong abogado, Councilora Torne Bimbo Labidis, abogado sang baryo, may mapos sa iba torniya. Subang man kay Ma'am Sinya Astorga sang Zone 12A. Basi mag number 1 ka mo pa, hindi sanay lang mo number 1. Kung sino man number 1, isa Yes. number 2 eh. Hindi man pwede 2 man number 1. Sakto na, sir, no? Number 1, number 2 Dapat. Kung sino nga duwa da. Oo, mayong hapon, isa lang ang number 1 Pati, amo ginayang live. Hindi sa tanan nga oras kita permi ang number 1. Pero mas mayo gid kung number 1 ta, 'di ba? Oo. Pasakay na lang si Sir Beng. Kaya langan mo kung ako kayo namin, ginauna kayo. Sakto gid na nami, gid na basta una ka. Pero kung kisa nami, makuno kung ulihi ka, basta sigurado. Kaya ako mabinlan ka. Oy, kung hindi ka mabinlan, ate, wala ka gid kanon. Amo na gani nga temprano pa, puli, para ka panyaga, kag may bilin ka pa nga sudan. Pero anyways, kadto kita sa aton ika-15 nga song request. Tapos na kita sa Love Me With All of Your Heart. Ari ang ika-15 naton nga song request ang Wine. Okay, laktawan ta lang. Laktawan at familiar. Ariya ang Sa Mata Makikita. Pwede. Are, Sa Mata Makikita, ika-16 naton nga song request ni nga hapon. Ano siya mo ko lang?
makikita. Insakto gid ni no kay nga aman ang imo kuno nga mata ang nag-reflect sang imo nga soul. So maglakat ka mo, magstoryahanay ka mo nami gid man kun may eye contact, di ba? Di ba, sir? Tao, okay ba? Oo. Ang importante, nagahambal, no? Kaya makaintindihan na kamo gyapon ka, no? Sige. Ari, hingagawon ta ni Danay ang aton nga may nabilin pa kita ka tatlo. 1, 2, 3, 4. 4 pagali, no? Ka mga song request nga daw maalang-alang kita sa pagtukar sini nga hapon. Pero okay lang. Check naton kung anong bet sang aton nga gitarista. Good noon, Bombo Mia. Happy Fiesta sa Patron Catholic Church sang Banwa sang San Enrique, Nuestra Señora de Candelaria. Halin kay Sir Arnold Zamora. Good PM. Bombo Mia pa request baleleng. Halin kay Mike Balbon Bowser. Kagina pa nato nalapawan ang baleleng, no? Pila nakakanta ang aton nga nasugpo, no? Early pa naton na play ang aton nga baleleng. Sir, para sa aton nga last song, anong gusto nyo, sir? Malagin niya. Meron pa ta diho. Malagin niya. Ang sunod sa mata makikita. Malagin niya ta. Or mag-Greenfield. Dandansoy. Ate, sige. Are, mga kabombo, ang aton nga last song, sining nga Sunday, Dandansoy.
dandansoy. Grabe. Kanami, subong sang ilang nga dandansoy, kiti lagday siya, no? Paborito ni Bombo Jazz. Batian nyo gina sa pirmi ka kanta sang dandansoy. Kaya kung mabatian mo ni Abe, daw ulit-uliton mo lang dayon, diba? Kaya namian sila. Kaya kung mahidlaw ka lang ko, no? Puli ka lang sa payaw. Ang problema, ang payaw layo di sa So, sa hindi tayo sa payaw, mapuli. Kanami, pamatian nga ang bahanon. Anyways, madamo gid nga salamat sa aton nga mga Facebook Live viewers, sa aton mga tagpalamati sa tagsa-tagsa nila ka mga radio sets. Madamo gid nga salamat, no? Sa pag-tune in halin kagina alas 12 sang udto tubtob, alas 2 sang hapon. Wala nagikita sang nabilin nga oras ang iban nga mga song request sa gabi na lang ano. Sa liwat madamo gid nga salamat mga kabombo kag syempre standby man kamo sa masunod nga programa ang Duralex Sedlex. Inyo nang kaupo duwa naton ka mga talentado nga gitarista Sir Bing kag Sir Ernesto. Salamat kita na naman kita sa masunod nga Domingo. Sa katapusan ako ang inyo ng inalagad, Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Ang alibhon, bao. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon, kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 19
1940s. For your information, ukon FYI, ang hiligay non-song nga dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush.
Mas ginarekomendar man sini nga tago ng toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalas sang natural, antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalabay, stock na ang alas 2 sa hapon. Welcome mga kabombo, pagpalagad siya pratuntunan Duralex at Lex, sa mga edisyon siya pratuntunan sining bulan sa Febrero. Unang edisyon sa iyo pratuntunan sa ikaduang bulan sa tuig 2025. Pizza 2 na kita karon sa bulan sa Febrero, unang Domingo sa bulan sang pagigugma. No, kadasig lang na o, sa ko lang o, ara na kita sa ikaduang bulan niya sa tuig 2025. Of course, sa mga nakatutok taron live sa ato sa Facebook kag YouTube channel, ang mga uton naton, mga kabumbo naton, nga taga Negros, di mo sabahan sa Pilipinas, di mo sabahan sa kalibutan, ila makitaan, mabatayan nato palaga dyan sa yapon sa platuntunan, Duralex at Lex. No? Kopod yung tagsa dili ka Domingo, Bombo Dennis Rubica. Kag dito gaya, magkikopod naman nato sa nibugado sa Kanginan, si Atty. Marvin Tanyada. No? Sili nga po, may mga topiko na makita nga pagkatalakayon, no? Nga makatag sa informasyon, makatag ito sa hibalo. O, sa aton sila nga mga kauturan, no? Sa aton nga mga kabumbo, sa aton nga mga suki sa kahingan. No? Kaya subong Domingo, mangin topik ko naman nato na ang talakayo nato ito ang Family Code of the Philippines. So may mga pila ka mga bagay-bagay nga sa aton tinag-govern sa aton niya pamilya abe, sa aton paano mga pagsulundan, may mga kasuguan kita dito sa Pilipinas nga nag-govern, like ining Family Code of 1987. No? Ini sa gin-enact ini intolog, ipirmahan bilang kasuguan sadto ni the late former President Corazon Coangco Aquino. No? Sadtong 1987, which ang katiwan sini amo ang which intended to supplant Book 1 of the Civil Code, no? Concerning persons and family relation. Work on the Family Code that began in early 1977. So kadamo din, no? Mag-aatalikod sa kuana sing esplikasyon, no? Sa ato sila bugado sa kainan kay Atty. Marvin Tanyada kung anong pila ka mga kaundan. The Family Code covers field of significant public interest, especially sa law on marriage, the definition and requisites for marriage, along with the grounds for annulment, are found in the Family Code. So, arin din mga balasihan sinadre, no? Sinalo sa ato sining Family Code. Of course, no? Mga pagsulundan, no? Governing provision on support, parental authority, and adoption. No? Muna yung pila ka mga mga gaan at karon na kasanagan do sa ato patuntunan Duralex and Lex na may pila di ka mga pala makutano mabla, no? Sa mga party sa kustodiya sa attorney
sa mga minor, no? Awat ka rin ni paidalom ni sa aton nga family code, no? Acknowledge sana ato sa abogado sa kanginan, sinaton mangin po nato sa gapon dire sa Domingo sa aton pratutuan Duralex Lex si Attorney Marvin Tanyada. Attorney Marvin, mayong hapon, welcome naman liwat. Unang edisyon sa aton pratutuan Duralex Lex ning bulan niya sa February. Attorney? Yes, Bombo Dennis, mayong hapon sa imo. Hapon sa aton dire nga technician on board kag sa aton iya nga mga tagpalamati ang followers ang Bombo binagay din ang Duralex Lex sa Facebook, sa social media kag sa radyo. May hapon sa inyo tanan, inyo abogado sa kanginan Atty. Marvin Tanyada, andar magalagad sa inyo. Bobo Dennis. Yes, salamat gid attorney sa imo sinechempo sini nga Domingo. So sila nato siya Domingo aton diri pagkatalagkayon ang topiko naton regarding sining Family Code of the Philippines. Kung may piladi karon ka mga palamagkutanon nga pwede tani guro matagaan karon sa nga pagtamod, no? Kaya tibalan naman ko sa di kita nga Pilipino tong sining pamilya ang pinag-usapan dara gid dyan, no? Mostly sa kita nga mapinoy family bonding naton tribligid, no? So sa idalom sining Family Code of the Philippines, Attorney Marvin, so ano din pila ka mga salient points nga dapat gid may buluan or dapat kibinsidihan sa aton sining mga kabombo kon aton mga tagpalamati, Attorney Marvin? Yes, Bombo Dennis, no? Ang family code amo iniya ang aton yang lahi pagsulundan naton sa aton relasyon sa aton sa sulod sang panimalay. Alin pagsugod pag asawahay, tugtog na may pamilya na. Hasta ang relasyon naton iya sa pamilya kag sa publiko, Bombo Dennis. Okay, no. Sa mga utod na to na amo na aton na topiko subong, no. Ang aton nga mga pagsulundan base sa aton sining kasuguan sa Pilipinas, no. Kay may pila de bla bla attorney kay mga palamangkotanon nga ginapan nagya-text sa aton nagapamangkot. Especially bla attorney ni kunong ginatawag nga kustodiya sa minor, no. Ang isa ka pamilya ang may ang wala na ni sila kwan una nga napatay ang iyang tatay tapos ang nanay niya. So may tatlo ka mga kabataan nga ang duha diri buhat attorney kuno minor, na ang isa biti ara sa legal age. So sino ang pwede nga magkakustodiya sa sining mga minors? Ang grandparents, ang lolo, lola sa side sing nanay o lolo sa side sing tatay, may kinamatarong nga magkustodiya sining mga minor or ang ilang magulang nga na sa legal age ang magkakustodiya sining duha ka mga minor. Attorney Marvin, anong pwede sinadra? Yes, Bombo Dennis, na when it comes sa custody, una-una, kung ang bata below 7 years old, ang kustodiya sinaara gina si Lloyd. Regardless kung ano yung Iloy, pero lang kung ang Iloy is suffering from may mga mabugat nga sa custody siya niya nga bata below 7-year-old. So, for example, bisan na ang siling sabi nga masiling ang Iloy in so far as ang iyang pagbinatasan moral, say for example, nagabiyahe siya o ang iyang palangitanan wala Bombo Dennis, daw hindi makasiling kita nga moral. Pero ang lahiyan nagkasiling hindi ina rason nga ikuwaon mo ang kustodiya sang bata nga below 7-year-old sa Iloy. Pero lang kung there is a very, very serious reason nga kuwaon siya, for example, kung ang Iloy nagasuprer sa isa kablatian nga masyado kamalalaton, kaga ang bata may risgo nga ang bata malatnan, ina sa isa man sa karason nga pwede
kuwaon ang kustodiya sa Iloy Bombodenes. So wala na sila, iya di pa wala na sila attorney ginikanan, na? Una napatay ang tatay, tapos ang nanay nila, ha? Ang ila pamangkot siya di kung ang lolo pwede makakustodiya sining duway ka mamanghod nga mga minor de edad or siya mismo nga siya yab lang nga utod magulang nga legal age naman niya, may rason siya nga ipabili yung kustodiya sa iya kaya wala nang ila parents mo kaya sunod siya nga text gusto sing lola nila nga kwaon ang kustodiya sing duwaya ka mga minor di edad nga mga manghod ti ining magulang ara sa legal age daw gapa kwan wala gapa ngwanabi gapa malabag makiti simple guro do umuuto dya ang banding mga attorney so may rights ining lolo or lola nga magkustodiya sining duwa ka mga minor de edad despite nga ang magulang nila is legal age na nga pwede naman guro yung mga kustodiya anong kinamatarong diri sing kwan sing magulang nga na sa legal age attorney. Usually ang kung hindi absensya sa ginikanan ang may the right of custody sa mga apo niya ini ang maternal grandparents Bobodenes kung wala ang iyang lolo lola sa father side. Pero kung ang bata, ang magulang is already capable yang mag-suporta naman sa iyang kwan ng mga manghod. Iya sa ang magulang kinapagalangan o mga magulang they have also the right of custody sa ilang mga manghod Bobodenes. Okay. So may rights ining magulang nga makustodiya sa iya ning manghod kay dugo sa tinor sa bangkot siya do ginapilit gid kuno nga kwaon sing lula ining duay ka mga manghod no tigaligay insist may ining magulang at hindi ako suportaran niya dili sa akon kay masarangan ko naman ning tiguro may obra naman ning ang magulang kay legal age naman ti gargyo man sa lula dahil na siya pabidensya lang masagot sa duay ka manghod. So with this case kung capable kag mainkan magali ang magulang so pwede gid siya makakustodiya sa iyang mga manghod despite nga bikon insisting lola nga kwaon gid attorney so makapamalabag ang magulang attorney. Yes, pero ang kung naman na dira Bobodenes, kung say for example, ang magulang wala diri sa Pilipinas, sa sagwa siya, so paano siya makadisiplina o maka-oversee sa iyang mga kamanghuran, ang manghod kung wala man siya diri. Correct. Pero meron kastanto nga ari man na diri siya sa Pilipinas, kag may kwan siya, may maka-hands-on siya pag atipan siya yung mga manghod. May yarag siya kinamatarong niya. Ginatagaan siya kinamatarong sa ato niya nga dahil na maging kustodyan sa yung mga manghod Bobodenes. Correct, no? So, matag sa ito ni texter, sa ito ni text sa ating mobile number 1344, muna ang advisory. Kung kaya mo na malang, kung ari ka man ang depresensya mo, pwede gid, no? Galing karote kung ato ko sa insan sabi nga magulang sa gwa tinuturo ko sa atin laban-laban naman na torneo ko kustodiya atod na ang ulo lola or mga katiyaan with the support lang financially sang magulang nila or utod lang ato sa gwa kay of course minor dapat gid may ara gid niya mag kustodiya sa mga minor de edad so sa bahin sa ano tawag kung parental authority so arada so magsiling kita attorney kung sa relasyon sa mag-asawa ko sa dito sa kasal bala like mention mo ning gagovern natin ng family code sa kasal sa legal separation when it comes to legal separation process attorney once nga
may ara sang legal separation ang mag-asawa, ang kabataan rightfully or legally sino dapat ang makustody, attorney, anong proseso sina ginapapili ang minor, like ang maluto kayo dati kung below 70 daw may right sina iyang ang nanay, no? So kung magsiling abiti papilion ta bataan ta kung din sila mo pod sa tatay or sa nanay, pwede lang naman attorney kung may amo na senaryo. Usually bugbo din no? Kung may ang mag-asawa daw hindi na maayong ilang pag-updanay, legal separation or sa annulment or dissolution of marriage, ang korte na nagadesider kung ang edad sang bata, usually after above na 7 years old, ang korte na nagadesider kung sino ang ang paghatagan ng kustudiya sa mga bata. Kung daw mo nang masubo wala nga senaryo sa amo na iya nga nga kahintangan kay ang kabataan kung kaisa ara na sila malapit na sila sa ilay nga isa ka iloy o sa amay. Pagkatapos tapos kuwaon ang custody sa ila daw amo na kamasakit na senaryo kay bisan kisa ang korte daw nabudlayan kani magdesider sa amo na ang mga instances bala babudinis pero the court has to decide kung may mga sitwasyon na kaangay sini. Kung usually sa kustodiya ang panaman lang ang mga mag-asawa ginatagan sila sa ligwaya sa korte nga mag-agree sila kung sino mag-kustodiya sa mga kabataan. Kay ang isa ka amay ginatagaan lang yun sa linas na ginatawag pala nga visitorial rights. So ang masurson ang nagakatabo nga ang mga mag-asawa ginatagaan man sila sing ligwaya kapag agree sa agree ni si Lugo. Pag sila pag-sugtanay nila da kung sino gusto nila. Sugtanay sila. Nga kung sino ang mag-kustodyan sa kabataan bubudines kag kung ano ang ilang agreement gina-aprobahan man lang na niya sa korte if it is not contrary to law, public morals or public policy bubudines. Okay, no? So depende magyapon galing sa mag-asawa, no? Kung ano agreement lahat yung maglabot sa korte, depende mas korte ang pag desisyon tsak nang balmo kay nato ni sa kabudlay, no? Nga masinta bla kaya nabalanta naman nato ni normal naman na sa aton niya nga as human nga sa pagkawatuod mas malapit iya balatyagon sing kabataan sa Iloy, no? Sa tatay abi kaya balan naman siyempre Iloy ang nagdalas na pag muklat sing mata sing isa ka lapsag sa kalibutan ang Iloy gid ang una sa iya nga mga batyagan makitaan abi o mga feelings nila, no? So mga gundo ka close sang tay sang bata sa isa ka Iloy. Tingaling ta mo na bla kung magdesisyon kung maseparar sa iya nga Iloy despite na nga may mga kaso, no? Kaangay sini. So if ang custody sang bata ara sa Iloy ang tatay orang bana still may obligasyon legally to support sa kabataan, di ba? Tornado, aragi man na yan, no? Yes, bubudines. Say, for example, ang mag-asawa, nag-separar sila. Tapos, ang duwa ka minor na kabataan, ara sa Iloy. Kag nagsugot man ang amay, pero ang amay, kapangayo siya tagaan sa visitorial right, magsilita visitorial right na wala makabisita sa kabataan, hindi mahula mga kabataan, pagkatapos, may obligasyon sa gyapon niya nga magsagot sa kabataan bubudines. Kay ang korte, hindi man na magsugot nga silang magbulagay sila nga duha, abing
Kaya pagbulaga yan, depende na iya sa elemento nga ginatugutan sa lahi nga pwede makasiparar ang mag-asawa. Pero insofar as support is concerned, obligado ginaya ang hindi lamang ang amay, kundi pating iloy, kung ang iloy iya mas has that also capacity to support, duwa na sila iya magasuporta sa ilang minor de edad. Di karon kung ang duwa ka minor de edad ara sa iloy, ang amay ginarikuran ginamanduan sa lahi nga suportahan ganiyang duwa niya ka minor de edad nga mga kabataan bubudenes. Okay, no? So dapat makatagin na siya, no? In what sinta like monetary support abi attorney, so kung may as korte, ang korte na maka-decide kung pila, kaya sabi lang ng attorney ng mga kaso nga ang kumong kustudiya ng bata ara sa Iloy, so ang Iloy naga-demand na simple kung nagsagod ka bata mo, may gatas, pagkaon, kung gaskwila natin, banalan sa skulahan, allowances, kag kung ano da, di may anak ko instansya nga ang ginahatag nga suporta sang amay, no? Para sa edo kabataan do hindi bastante abeto ni, no? So isa mo na may demand galapot sa korte. So anong proseso sa the court will determine kung how much ang ihatag sa nga suporta sa amay sa iya kabataan nga to sa kustudiya sa Iloy attorney. Yes, bumbudines, no? Kaya man ang suporta, depende na sa kinanglanon sa ginasuportahan, kag sa ikasarang sa nagahatag sa suporta bumbudines. So ang korte mo na ang korte mo na siya ang nagadesider kung pida ang nagakaigo ang ihatag nga suporta sa mga kabataan. Kaya ang korte di man na magsugot nga ang bidog nga sweldo sa nga may ihatag sa kabataan. Di masilay na ang korte sa amay nga ano kaya mapagutom ka kung natag mo na tanan. Kaya ang korte ginabana-bana Manila nga hindi man niya masilay nga mabudlayan, ma-improvise ang amay tungo sa paghatag suporta sa kabataan. Kinanglan nga ginabana-bana na yan sa korte nga paghatag sa suporta sa kabataan, although siguro hindi enough nga sufficiente gid nga maka-meet sa ilang nga kinanglanon, pero at least masuportahan sila kaya hindi man pwede na nga ubuson sa korte ang suporta ang kwan sa kinakita sa amay pakadto sa kabataan. Say for example mo Budines, ang kinakita sa amay 20,000 lang kada bulan. Karon ang kinanglan niya sa mga kabataan niya gani 25,000 kada bulan kay nag-eskwela sila sa privado ng eskwelahan, may mga tutor sila. Ang korte hindi magsiling ikaw may 20,000 mo na hatag mo na tanan kay kulang na kinanglanon sa imong kabataan. Ang korte hindi magsugot sila. May siya ka instance nga amay gusto ya tagtanan ng nakita ya sila sa korte hindi na pwede kaya mapagutom. So ang korte na to niya, mayayara na sila, they have that sound discretion nga paghatag isang nagakaigo nga suporta sa ginasuportahan para ang naghatag sa suporta, hindi man niya magutman mo Dennis. Okay, correct, no? Sora, no? Tsakto ka kay mawutsin pa ba si magutong itong bala itong gatag suporta, dako pagid nga problema. So the court will decide how much, no? Sa mga Iloy, no? Guro ti babalaan na regulator ni sing mga asawa kung pila gid ang income sa ilaman banabe makasuporta man sa kabataan especially nga ara sa ilang kustodiya, no? Tayo kasi kita ano may lagi man tod mga Iloy blang daw sobra-sobra naman ang ginapangayo kasi ang tatay sino kwan man libog man ulo kundi mongwa sang inog suporta sa kabataan niya. Pero ang tatay may aragid kamoy obligasyon, no? Sa pagsuporta sa inyong kabataan, ang ara sa kustodiya sa inyong sa ilang nanay, kung bulagay gimang kamoya. So muna matag na to, no? You have the obligation, no? Legal obligation, of course, moral obligation mo naman to support sa imong bata, nga ato na sa kustodiya sa niya nga gilikan. How about kung
ang attorney nagbulagay ang mag-asawa, no? Ang kustudiya ato sa kabataan na sa nanay, kustudiya sa kabataan ato sa nanay. Later on, attorney, kuno ang nanay naglakat sa abroad, so sino ang may right nga magkustudi sa mga bata? Balik to kustudiya sa amay or sa ginikanan or sa lolo kag lola sa kabataan, attorney? For example, ang imong example, ang kabataan wala ka kustudiya sa Iloy. Ara sa kustudiya si Iloy. Tapos ang Iloy naglakat sa abroad. Oo. Ang kabataan ara sa Iloy. Oo. Ara sa Iloy. Hindi ko makuha ang kwan. Din ang Iloy, ang sitwasyon din ang Iloy. Ang Iloy naglakat sa abroad, attorney, nagtrabaho. So sino ang ang tatay pwede makakuha sa kustudiya liwat sa kabataan or ang kustudiya mahatag sa mga lola kag lolo, especially sa ginikanan sing nanay, sing duwa ka mga kabataan, attorney? Sige. Ang amay, ari sa Pilipinas, wala. Ari man sa Pilipinas. Okay. Ang Iloy, atoy sa abroad. Ang custody na ara makato sa amay. Unless ang amay hindi man siya nga sa dingi is not worthy nga mag-exercise ang parental authority sa iya nga mga kabataan, sa mga minor de edad. For example, ang asawa ato sa abroad, nagapangabudlay. Pero ang amay naman, ari diri sa Pilipinas nabilin, ginawalda siya man niyang kinitaan sa iya nga asawa dito sa kwan. Dito sa sa ginawalda siya man, para sa puto sa kabataan. Pero ginawalda siyang ginakikinitaan sa iya nga asawa. Insasawing ang kaya nga kabataan niya daw nagkagusman. Kaya nga kwarta nga ginasuporta sa asawa, makadto sa droga, makadto sa kinamatarong na siya nga magpetisyon sa korte na kwaon niya kustodis kabataan gagatag sa iya nga panimalay ko na muna ang panimuot sa iya nga bana Bobodenes. Okay, so pwede sa although ang lahi nagamando nga ang priority sa nga kustodi ara sa kwan sa ginikanan. Pero kung ang isa ka ginikanan hindi naman niya kwan wording nga mag-exercise ang parental authority over sa kabataan, pwede man na ikwaon sa lahi ina at kinamatarong kagahatag kung sino ang dapat nga pag-atagan sa kustodiya sa kabataan Bobodenes. Correct, no? Kanina nga senaryo. Galing ang daw bot sinong attorney dito sing pamangkot yung before pa man gali, daw nagseparar na ini mag-asawa. Na? Tapos ang kabataan nga minor ara sa asawa. O galing, after a few years, guro, ang asawa, ang nanay, sininduha ka mga minor, nagkadto sa abroad. No? So, kumo kay before pa man, ining bana kay nga asawa, nagseparar na. So, ang nabiling ang duwag ka minor, nga kabataan, kay ang nanay, sining duwa nagkadto sa abroad, gusto nga kwaon, kustodiya, liwat, balik sang bana, pwede lang na, or ang may right ang mga lola nga magkustodi, or pwede lang nga ibalik to ang kustodiya sa mga, sa tatay, sining duwa ka bata, kay ting nanay nila, nagpa-abroad mo, daw mo na galing senaryo, attorney. Ang pumirop lang nagbulagay na yung nanay kang tatay kung mag-asawa. Bobodenes, ang pamangkot, may pangita bala ang kwan, ang amay. Tatay, may ikasarang ba sa magsagod sa iya nga kabataan Bobodenes. Kay kung wala man lang siya sing ikasarang nga magsagod, ano pa ang pulos nga magkustodiya sa kay magusman ang iyang kabataan. Kaya sa for example, ang Iloy, gina-require, ginamandahan sa lahi nga sagod sa iya mga minor de edad nga kabataan. Pero kung ang amay iya magpili tungod kay isang
wala pa nakalakat ina nga babae sa abroad, wala man ginkuwasang amay ang amo nga kustudiya sa kabataan. Karon kay may nakakaigo na yung kinitaan ang babae, kag ang kabataan ara na nagdako naman upod sa iya nga nanay kay sa iya nga lula, ang korte na yung magbana-bana, pero ang ginatan-aw permis ang korte, babodines, amo gini ang ginatan-aw permis ang aton iya nga layig sa aton nga gobyerno, the best interest of the child. Yes. Sakto na. Kung ang pag-kustudiya sa amay would not give the best interest, would not serve the best interest of the child, kaya ang korte ginabana-bata man nila nga dapat ang kustudiya ready ko ng personality development at pagdako sa kabataan mas favorably kung diri siya sa ginikanan sa babae. Kaya muna ang hatagan sa korte kung ang una-una kung ang amay wala man sa nagkakaigo nga pangita nga para isuporta sa kabataan, ano pa ang iyang matarong nga maging custodian sa iyang kabataan bubudinis. Okay, so una sinsakto ng balma, the best interest kid permi no sa nga mga kabataan, welfare sa mga kabataan na mga tagaan priority no sa atong korte. Sakto kung wala man sa capacity nga sa guron kuanabi sakto ni kustudiya sa guron iya kabataan ti nga da pa si abi butang tara kon wala man sa obra, wala sa kapasita magpagkaon ti sakto na no kaluluoy ang mga kabataan. So ti pwede gid na sa gatek pwede gid mo kung gusto niya si lola kay lolo pwede niyo mahatag da matugyan sing nanay kustudiya sa iya kabataan no. Prote kung magreklamo ginang amay bigla sa korte, let's the court decide no kung pwede siya magkakustudiya sa iya mga kabataan kay kadamo na attorney kakatabo ka nga sila no makitaan na lang do to na si mama nila sa abroad nga ba si damo tumani nga ti dalan di kabataan na ako nang masagod da kay arim na ko di puti way maglubrang amay masalig man lang gapon sa allotment sang gikan sa Iloy sa duha ka bata, so duha ka budlive na. Sa kagabot pa tiyempo, sakto na turne, no? Instead sa kabataan makadto, ang suporta sa Iloy at Sagwa ay ginawalda siya sang responsable man amay, no? Tigo sa muna ang naglalain ang Iloy Sagwa, kung mag-amos na pwede gid ka petisyon ng attorney ang kuno ang nanay nga ihatag ako sa diya sa lola or sa iya ginikana kung may mamon sa senaryo attorney. Yes, kaya actually ang kustudiya na dapat ang Iloy ara gina siya kung mag-kustudiya sa kabataan. Pero may mga circumstansya nga kaangay sina nga daw ginaka naman ng blood o ginatulirar naman lang naton. Pero dapat naton naman bubudinis nga mintras tanto nga wala sang judicial decree nga pagbulagay sa mag-asawa sa mata sang laya mag-asawa man na sila gyapon. No? Kag ang siling sang aton niya nga layi nga ang the husband and wife are bound to support each other. Kaya mo na galing kay sa ila sa sitwasyon di are separated in fact. Kag wala sila iyama si pararabi, wala sa judicial decree la pagbulagay, ang ginatanaw naman lang sa korte kung ihatag bala ang kustudiya sa iya nga amay despite the fact na wala sa sang pangita will it serve the best interest of the children sa ilang nga pag-develop sa ilang nga personality development sa Bobo Dennis. Amo na ang ginatanaw kay mateng kabataan, they have to be ang ang parental authority nagkakinanglan nga you have to support them not only financially, not only monetarily, pero emotionally, psychologically. Tanan nila nga kuan kinanglan nga pagdako sila so that they will be a useful citizen of the community. Kaya mo na ang amo na yang trust ang aton iyang estado nga ang kabataan magadalag ko ini nga mapuslanon niya sa nasyon, mapuslanon sa panimalay, mapuslanon sa community, mapuslanon sa nasyon, kag ababol mapuslanon sa Ginoo Bobo Dennis. Okay, no. Okay, yung mobile number 31
48, no? May pangkot sa attorney. Sige nagbulagay na kami sang bana ko, tapos may ara naman sa ginaupod, no? Kag may bata man sila. Pero may bata sa sakon gapon nga minor age. So pwede pa ako magkapangayo gapon sang financial support sa iya para sa amon nga bata, attorney? Ay, ang damer pa kaya nga may na to yan, may pamimalay, may pamilya na to yung lalaki. Ano pa yan, di beriya mga yan, simply because na wala legally dissolve nila nga marriage for Pilipinas. Di wala naman na siguro ginamatarong kaya ano na siya, ginabandonar yan ang ilang pamilya, panimalay. Sige isa na karason, hindi mo paghanap sa pagsuportahan ang imong asawa kung imong bana, kung ginabandonar yung inyo yung nga conjugal home. Kung ang panimalay ay yan ang ginabandonar, na merpa kaya nga nangita sa kadua yung panimalay, meaning to say nga ginabandonar yan ang una yung panimalay, so wala siya sa kinamatarong, mga yung susuporta sa iyang asawa po mo din. Okay, so muning gwa, no? Kaluoy ning minor de edad ang supposed to be dapat kita na makangko pa sang financial support sa iya sining Iloy kasi doon di man sila guro silang attorney nga legally bala nga nagsiparar ang gwa singa do ng ibang bahay yang iyabana biyaan sa may bata sila nga minor man gusto kung pwede pa sa kuno maka pangayo to sang suporta sa banayang ito naman sa piyak balay ng ibang bahay nga may other family naman attorney kaluloy ko sa mga senaryo do sintabla ang ko sa attorney masingit kita naton ang epekto ya hindi mismo sa mag-asawa nga nagbulagay kundi ara mismo sa kabataan no attorney no. Okay, bumbudinis let me clarify the situation no. Ang sitwasyon, ang legal nga asawa binayaan. Yes, ang banaya. Tapos, ang iya nga bana, may kadua nga pamilya. Yes, correct. Ang kadua nga pamilya, hindi kasado. Hindi. Daw mo ning tinorder sin pamangkot. Kasado, ini ang unang asawa ni kasado ni. Kasado sila nga duwaya. Ang pamangkot, inibala ang legal nga asawa makapangayo suporta sa iya nga bana ang sabat sang lain na yaw ugid. Okay. Obligasyon gid na isang lalaki nga sang bana nga suportahan ang iya panimalay. Kung nagimo siya sang kuan sang iya na nga problema. Pero sang sinisang lain suporta hindi niya pagpapayi ang imo nga pamilya nga legal. Suportahan mo ni siya. Kubisa nga may pamilya na siya nga kuan, may common law relationship na siya, hindi na nagani common law, kundi that is illegitimate na illicit relationship. Suportahan niya gini iyang asawa kag iyang anak mo Budinis. Kumo kasado sila to sang una yang asawa, attorney. Yes, tungod kasado sila, kung kasado yan ang unang asawa, may kinamatarong ginayan din dalo nga magayo sang suporta. Kung mag-refuse ang iyang bana, hindi pagsuporta, makakadto iya sa korte ang asawa kang mangayo sang bulig sa korte, nga manduan ang iyang bana nga suportahan sila Bubudenes. How about kung hindi sila kasado? Abe, may senaryo nga hindi siya kasado sa itong babae sa una yung asawa, ding ibayaan niya, di nangasawa naman siya, hindi masigapong kasado. So ano ang itong una nga babae pwede makademand sa suporta para sa ila bata despite hindi siya kasado, attorney? Yes, Bubudinis, yes, kid. Kayo bisan nga imo nga bata, legitimate or illegitimate, basta minor de edad, you are bound under the law na suportahan din na siya Bubudinis. Okay, mataga, kasado kumain kung hindi, basta may bata ikaw nga minor, no? So may obligasyon gud ang bana nga suportahan financially ang bata, no? So sa mga nanay, pwede ka mo ka-demand
sa financial support no sa amay sa inyo sini bata no kay ti sa layita no kasado mo kung hindi kay may ibang na ko sa attorney nga nagambal nga hindi mo kami nakasado way na obligasyon siya yung supportaran bata namo hindi mo kami kasado ari na ko di may bag-o na pamilya no ara matag ang paig nga attorney nga pwede gid na obliged gid kamo nga supportaran ninyo sini nga bata as long as ara pa siya sa minor age attorney so after nga legal age na so pwede na hindi na pwede na hindi makatag suporta ang amay attorney. Ay, yes, Bobo Dinis, makita mo man na may mga amay nga anak nila, sobrang sinta kabilog. Lain-lain ang nanay. Pero, ang amay tanan nga mga anak niya, kinasuportahan niya na tanan yung Bobo Dennis. So, kaya mo ina ang ginamando ng lahi, Bobo Dennis. Okay, no, so muna duwa ka senaryo kasado kung man hindi. So obligado gid gyapon tataya na nga maghatag sa nga suporta na sa ila sila nga mga kabataan no. Minor age nga mga kabataan kay dapat to di way may pangitan-an mo. No? So dapat may ara gid sa nga suporta no. May pagit sa tiga pamangko to. Attorney ang akon nga ako do ano guro lalaki ni pamangkot kay mobile number T413 no nag-abot ako o ato sa abroad ga operator ni bilang do nagbulagay sa gilasing asawa niya kuting agya ko nung kabataan as kusdiyo sa asawa niya dugay sa obra sa abroad no nagbulisiparan sila sing asawa niya ining texter aton nga lalaki pagpuli ya dire gusto yang kwaon ang kustodiya sang kabataan para sa iyabe kwaon yung kustodiya sa kabataan niya gikan sa iya asawa pwede ni may mahimo attorney ang gapamangkot sa aton lalaki oo nagbulagay sila sa asawa niya tapos nagpatay ang asawa niya. So nagpuli di sa Pilipinas, no? So pagbalik kay dire, gusto niya kwaon ng kustodiya sang bata niya sa iya asawa kay nagbulagay naman sila mo. May mo yan attorney o no? Kung ang kung ang iya nga asawa kapabol man lang magpangita nga magsuporta sa kabataan kan siya kapabol man magsuporta sa kabataan sa kanina korte ginabubuli niya sa madisider korte na sa magdesider sa custody sa kabataan base nga pagkidahon naman lang na nila kabataan siguro later on o depende niya sa korte kung how will the court decide no kaya we cannot also decide sa korte pero ang makadesider lang sa isang kustodya sa kabataan ang korte kung ang mag-asawa nag-agaway sila dahil nagbulagay na sila bumbuday na. Okay, ara kay sa texter na to na so imo ni guro kung gusto ko insist mo kiti despite nagbulagay na kamo sa asawa mo legally mo guro bulag na ni or nanong gastiway mo debutan kon legally separated di man sila so kung gusto mo kwaon ako sa diya sang kabataan mo sa asawa so korte no galing kay kasama mo na guro do madugay-dugay guro may mga amo sila kaso attorney guro do kadugay no madali mo lang yan mag-decide ng korte kung may mga amo sila nga senaryo attorney ang ang duration ina isang sa korte depende man lang na sa ilang duwa mag-asawa kaya ang korte na masiling man lang na primero nga dito ka muna eriglanay sa Philippine Mediation Center. Na muna eriglanay kung ano kung paano nila dibidihon ang kustodiya sa ila kabataan. Kasi kung hindi sila maka-decider sa compromise agreement nila, then the court will decide for them. Kasi madugay-dugay na Pero kung pag sa kaso sa korte,
kung mag-arglanay man lang sila dayon sang kuan, ano ni sang iyang asawa, wala na problema. Gali problema naman na sa Olivo Bodines ang mga kabataan. Kung ang kabataan nila magsugot, na magbiya na sa iyang iloy, kag magsaylo sa ila nga may Bodines. Yes, mo naman na kasana kaluluo ito ang kabataan, no? May mga senaryo nga kaangay siniya. Ito depende naman sa mga asawa kung agreement nila, kung pwede man hindi madalas korte, suryanan mo da, para at least why ba na inaibuot kag siya itong tiig. Siyempre ko na kaskorte, magulugasto naman na, kaya siyempre makamalbugado mo na. So, kag madugay, no? Kasi kabudlay man nga mga senaryo kaangay sini. Daw lang alam na chimpo, ako dasig lang sing inuras na to, no? Attorney Leslie, mo panagyan or mayroon pa idugang nga mga mensahe para sa aton nga mga listeners and viewers sining hapon sa aton patutunan do Lex and Lex. Attorney Marvin Tanyada, sir. Sa aton mga tagpalamete, ang pag partiday sa kabataan masyado nga sakit nga senaryo para sa kabataan. That's why ang mga mag-asawa kinahanglan nga ilagid nga pagatingwaon nga nila nga pag-asaway, pag-inupdanay iya, hindi mag-abot nga magpanartidahe sa kabataan Bodines. So sa ato nagpalamati, madamo nga salamat sa inyo pag-igupod sa amon ni Bodines. Ang aton mga followers sa Facebook, ang aton mga followers sa radio, si Sir Felipe Pacifico, si Sir Josie Pacifico, si Sir Joseph Sabido, kanan nga nag-upod sa aton sa Facebook nag-upod doon sa aton karon nga pon Bodines sa pagpamangkot sa ilang mga palamangkutanon tungod sa ilang pagkustudya sa kabataan. Madamo niyo salamat kay Pastor Orquista, Pastor Aros. Ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada Nagaseleng. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat kay Attorney Marvin Tanyada, inyo sa abogado sa Kanginan diri sa Domingo. Sa inyo patutunan Doralex and Lex Hopa, nakatag naman kita sa inyo sa impormasyon ni Dia, na sa atong ginhambalan sa mga topiko, no? Sining hapon, di sa atong patutunan Doralex and Lex. So may ara ka mo sa mga palamangkutanon, kaya gusto i-clarify, no? Pwede ka mo magkakuha, no? Magka-text diri sa aton, para matagaan ta sing legal nga sabat, no? Ang inyong nga palamangkutanon. Kay ini nga atong patutunan dito, libre na nga maghatag sing legal advice nga atong abogado sa Kanginan, si Atty. Marvin Tanyada. Nga mo natin, pwede ka mo dili kadto, tag sa Domingo, para makapaginon sa atong abogado sa paghatag sing sabat sa inyo palamangkutanon, sa inyong mga legal advices, sa inyong mga problema. Diri sa atong patutunan Doralex and Lex. So, na panahon, diri pagpanagan siya patutunan kita na makita sa edisyon sa ito atong patutunan sa Domingo, edisyon patutunan Doralex and Lex. Nabayan na kamo sa masunod nga programa, Dr. Bombo po siya kay Bombo Glory Faith El Shario. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon
alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress.
Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! 5 minutos na nakaligad sa atak na 3:00 ng hapon. Maayong hapon, Negros Occidental, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas, kag kung sa diin man, malabutan sang aton nga pagwaragwag. Welcome sa aton programa kada Domingo ang Dr. Bombo. Inyo mabatian sa 630 kHz. Sa lilisuan sa inyong mga radyo, mahimo man ninyo malantaw sa FB page sa Bombo Radio Bacolod kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod.
Subong nga Domingo, petsa 2 na kita. Sa bulan sang Pebrero, tuig 2025. Subong nga hapon, ato naman istoryahan. Kaisang nagliligad, mayara nga mga na-report nga na biktima sang love scam. So subong aton istoryahan, ano bala ang negatibo nga epekto kag paano malikawan nga ikaw ang mascam sa ginatawag nga paghigugma, since nga this is a pre-Valentine nga episode naton diri sa Dr. Bombo. Kay kung ikaw ang may negative nga eksperyensya sa natawag nga sa patag sang paghigugma, mayara man ina nga negatibo nga epekto sa imong mental health. So subong aton ina istoryahan. Ano ba lang mga tips para ikaw malikawan nga mascam? Kag ano ang ginatawag nga love bug. So subong ang aton nga guest speaker, isa siya sa mayara siya sang Master of Arts in Psychology sa Manuel L. Quezon University, Manila, Doctor of Philosophy in Psychology sa University of St. LaSalle, Bacolod. Siya ang affiliated karon bilang member sa Psychological Association of the Philippines, Quezon City, Metro Manila. Member man siya sa Philippine Mental Health Association, Quezon City, Metro Manila, PCGA and OCGCA. Siya ang isa man ka-licensed professional teacher, kag connected siya karon sa Colegio de Santa Ana de Victorias sa BS Psychology bilang program head. So aton nga i-welcome sa piyak nga linya si Sir Chris, ang isa ka-educator diri sa Negros Occidental. Good nga siya ang maghahatag man sa aton sang mga ihibalo sa kaangot sa aton nga topic nga love bug bilang pre-Valentine episode diri sa aton nga programa sa Dr. Bombo. Sir Chris, mayong hapon, welcome diri sa aton programa sa Dr. Bombo. Okay, good afternoon. Bombo Faith, no? So it's time for us, no, to nagturihanin naman kita uli again, no? This is a pre-Valentine because this is the second day of the month of February. So ang aton diri nga gina-discussan subong is ano bala ang love bug, no? So nga we will discuss about this ang love bug this afternoon. So, let me first have a definition of the love bug. Ano ba lang love? What is love? Let's say first, we have to discuss about ano ba lang ang love, no? Yes, sir. Yan mga kabomba, medyo may ano lang kita sa aton nga signal. Sir Chris? Hello, sir. Lalagid mga kabomba kay kayuhon na naton ang aton nga connection kay Sir Chris, kay subong aton nga istoryahan ang ano bala ang love bug. Kag subong gina i-define anay kung ano bala ang paghigugma or ang love. Kay subong this is Hearts Month, tapos bulan ni isang higugma. Pero although nga ang bulan sa paghigugma hindi lang na siya Pebrero ha, dapat adlaw-adlaw makabatsyag kita kag ginapabatsyag naton ang ginatawag nga paghigugma sa aton nga mga kauturan. So para nga kay kung mayara nga paghigugma, mayara nga kindness. Kay kung mayara nga kindness, mayara kita sang peace sa aton nga palibot. Kag sa aton nga society, kag sa aton mga komunidad, kay kung may paghigugma ka sa inyong workplace, kung may love, kag kindness, wala sang hisaay, wala sang paindis-indisanay, wala sang kumbaga bala, wala sang bida-bida kung baga may peace kamo sa inyong workplace, kag makaobra kamo sa insakto isang matawhay, matalunsay lang ang inyong pag-obra, kag ang inyong mga deliverables, ang inyong mga outputs ma-deliver ninyo sang insakto sang matawhay nga pamaagi. Kag wala bala kamo ga isipay bala sang inyong hello.
Sir Chris? I'm here. I'm back. Sorry, there's a problem, a technical problem with the Okay, internet. Sir Chris. Yes. Yes, sir. Okay. Now let's go back now with discussions now about the definitions that we discussed. Just wait for a while. Yes, sir. So, aton lang hulat-hulaton ang connection kay Sir Chris. Ang kung anon gali ang love bug gali no, kung imo nga i-define sa layman's term nga ano, it's species sang march fly o kung ano siya ng ano siya ng double-headed bug siya o kung ang ginatawag nilang honeymoon fly. Pero may ara man nagali nga term ka gina. Okay, I'm back now. Sir Chris. Okay now. Now we have now the love, no? The definitions that we discuss about love. And then, let's have first also discuss the types of love. So, damo klase ang types of love, no? First is we have the affection. Affection of fondness for someone or something. So, like for example, no, kita, no, if we are love someone, regardless of the sex, no, Bombo Faith, no, regardless of the sex, same sex, no, or opposite sex, no, we have this attachment. May affectionate kita, no, we are affected when we hear something, okay? When we hear, nami siya klase nga pagka-boyfriend, nami siya klase pagka-relasyon, and husband or nami siya nga wife, no? You are being affectionate. Duwa na siya na lang niya. It's either it's negative or a positive. Now, passion, no? A passion is a strong, tender, of affection of someone, no? May ara ka, may kinabatsyag, no? Sa iba, no? You have the feeling, no? You have this feeling, tender feeling, sexual feeling. So, ang munigani, there are so many questions that subong, no, we have now understand na intindi ko naton, may ginabatsyag man ang mga even the same sex, no? Yakadabatsyag sila, no sexual discrimination diri, pero normal kita na may mga feeling na. Now, the second is commitment. A feeling of dedication to someone or something. So, kung committed ka, Bombo Faith, di ba tanan-tanan, ginahatag mo 100%. Commitment ka, ginahatag mo ang imong 100%. Now, care. O concern of the well-being of someone. Muna, may pagkabalaka kita, no? May pagkabalaka kita sa iba, no? Nga tao, lalo na gidna may mga siya, no? May mga concern about their health, no? About their family, etc., etc. So tanan ina na concern na sa care. We are this type of love. Kung you have this pagmamahal, nakaangkla ang care dira. Sexual attraction. This is a desire, no? It's normal that we are attracted, no, to another persons because of physical, no? We are much look into that, no? On the physical, and later on, makadto na kita sa inner na, no? Inner self na sang tao. Then, let's now go kung ano naman ang namin sang bug. Remember, no, this is an insect, no? Insekto ini sila, di ba? You see
ang mga insects sinitsura nila. Siyempre, is an insect and other creeping or crawling invertebrate animals, no? And then, remember kita sa una, no, may mga computer, no, sa software, ito lang mga computer nga bug, no? So, unexpected problem with software or hardware, it can destroy, no, makaguba, no, sang tinatawag nga computer. Makagubakan ang insect, lalo na ginakisa, no, mga pagkabutang na naton, pwede nila maguba. So, if we mix this one, ano na means ang what is love bug, no? Love bug is refers to someone who is extremely affectionate, overly clingy, or demonstrate or extreme level of devotion to their partner. Often to the point of being something or overly dependent. Similar to how real love bugs are often seen physically attached to each other during mating, no? So ini, no, may mga kaakibat ini Bombo Faith nga nagaka-problema gali, no, when it comes to the relationship na, lalo na you are in a relationship. So, love bug in a relationship, no? So, na-means na, no, excess affection. They might shower their partner with constant compliment, their gift attentions, often appearing overly eager to please, no? Tanan na bala Bombo. Maliyag ka kuno, ginahatag ang tanan nga regalo to halos palang guro nga bituon sa babaw sang langit, ihatag sa imo. You agree? It gave it to you. It's compliment. Tanan ihatag, tanan palang guro nga mga galaxy dito, Pluto ihatag sa imo. That is the gift, no? Now, we have clinginess. They may have a difficulty with person space, wants to be together almost all the time, and the feeling anxious when separated. Amuning masakit, Bombo Faith, no? Clinginess, no? May ma-feel ka nga kalain nga almost how many years ka mo, then all the while, tungod lang na sa nagka-problema nga love bug na ninyo, nagsipar ka mo nga duwa. So it might be affected also your mental, no? Mental and emotional. Madala may epekto ka, no? So I understand those people nga nagakatabo nga nagakabulagay, no? They have reason sometimes, no? Kung ginabayaan ka kuno, ang nagabaya they cannot really feel about that. Kasi siya ang nag-separate sa imo. Pero ang gingbayaan, amo na siya Bombo Faith ang nagasuffer because still they want the relationship of hope. Nag-aasa pa. Pero galing, it ends to that. Amo lang kid na, syempre iban ga, react pangakig, do amo na blano, after all, no? Fear abundant, no? This behavior stems from, no? From a fear of losing their partner, lending to this jealousy and possessiveness. Nahadlok sila na abandona, no? They have feeling of the jealousy, very possessive. Pero Bombo, in relationship siguro hindi man kita tama maging possessive. Kay ang you are being controlling. You control everything. Kung possessive ka, kabalo ka bala mag-control. Ang manipulative ka, ang motivated ka. Gina-motivate mo ang tanan. Potential, no? Downside, no? When initially endeared being as love bug can become overwhelming from the partner, causing feeling of suffocation, lack of independence, and resentment. Nan, dogi naksakal ka na bala Bombo
Faith, do ginakuga ka na, do hindi ka nakahulag, kay tanan-tanan mga hulag, iya tanan control. Sa akal ka na, no? This is love bug, no? Amo ni siya ang reason nga ang iban, the relationship is not working. They are not working for how many years, no? Even a year lang, even a month, no? Now, how to rekindle love in relationship? First is spend quality time in your relationship. Mahatag kagidya bombo faith ya sa quality nga time sa iya. And then, surprising your partner every time, no? Hindi lang Valentine's Day, hindi lang Love Month, bombo faith. Yeah. Dapat ihatag mo subong every day your partner. Number 3 is share your new experiences, get physical experiences, no? Part of the relationship dapat nagaintindihanay, no? You have to share your experiences with kung ano ang natabo sa imo. Normal, you have to be open, no? Pero amo ni bombo faith, ang relasyon ko ang relationship, it end up because kadamo sang infidelity, nagataksil sila. So we don't know, the reason is siguro ang marriage is not successful because there's something wrong in the relationship. Man nakisalantawon, no? Or sino bala may problema sa ilang nga duwa, sa inyo nga duwa? Siya bala or ikaw? Or masyado ka kanager? We could talk about later. Make time for just of two of you, correct? Dapat may time gig ka mo despite nung si Lola, no? Kasi may edad na, mga 70s, 60s na, give time to them, no? Because dira na, I salute for the mga old na bala, naka-golden ang mga grandmother natin, grandfathers, ang iba na outside nga, nakalabot sila 50th anniversary. Still, we are very much happy. Kahit because sa ilang relationship, syempre, nobody in the relationship can experience on the rocks. Tanan nga gaagi ni bala. Yes. Hindi ni pwede na wala niya exemption to the rule. Tanan gaagi ni and no one knows when is that happen, no? Show appreciation, appreciate man. Kung nakita mo subong ang transformation sang wife mo nga sang una, perti sa iya ka sexy in 20 years ago. Now, subong nakita mo nga something, oh my God, doon naglain ng lawas siya na. But still, you have to appreciate it because remember, physiologically, may mga changes magid kita even when we're getting older. Bombo faith. Last is communicate openly in your relationship. Correct. How to rekindle this? Dapat with constant openly in your relationship. Okay, like for example, for those family nga ara sa gwa, no, ginika na ang iyang wife or ang iyang husband, this is the common problem that we encounter, bombo faith, ang nagakatabo subong sa community naton. Nagabaka-baka sang ubra, kadamo balaga katabo diri sa aton, they have another relationship here sa Pilipinas. Kadamo sina, no? Ang gakatabo sina. So amo ni gani that even in a long miles away of distance, we have now connections. No, we can really talk about what's going on to their life. Normal na maayo na subong kalapit ng technology, you just only see, no, makita mo na siya to video conferencing, video call, tanan-tanan makita mo na. So hindi na siya longing for you. Yes. But may kakatabo gigaling, no? May mga certain situations, no? Before I end this, no, I just leave the quote, no? Fall in love with someone who is both your safe place and your bigger adventure. So I think sa akong bombo faith, no? Yes. When you fall in love to someone, this is, I just want to add this one. It's a package deal. Why? I said it's a package deal. Because kung na in love ka kuno sa tao,
you have just regardless of his past, hindi mo na kuno pag-count ang past because package deal kung ano man tong iya to sa naligad, you try to accept it in the present time. Nga kamo. Yes. Nga amo. So para ang relationship, it will be both and goes flourish kay tungod nga ang inyong nga relationship nami nga duwa. Mhm. Yes, sir. So, bali, sir, sa diri, sakto gid na, fall in love with someone who is your both sang safe place mo kag ang adventure. Kay nami, gid man niya, sir, kun ang safe ka sa iya, tapos na ba lang gusto mo mag-grow. Ang ikaw, gusto mo mag-adventure, kay gusto mo para sa future ninyo, manami ang inyong future mag-adventure, ka-supportive, bala ang inyong partner. Kay gid na iya nami, gid na iya sa inyo nga relasyon nga naistoryahan ninyo kag pag nagambay ka sa iya nga langga gusto ko bala nga ang aton bala nga future mangin maayo, so gusto ko mag-adventure, gusto ko magkadto sa amon nga place para nga mag-take risk kay para man ni sa aton kag ara lang sa bala, sir, wala siya daga nga mano ka naman to nga didto gid nga ari ka man lang di nga may opportunity, nga may opportunity man di, so which is nga pwede mo siya makonsider nga love bug, sir, no? Kung mga amo na bala nga mindset sa imong partner nga nag-communicate ka sa iya, pero siya mismo ang nagapamugong bala, sir, how? Okay. Bombrate, no, kung nantawon nato, no, nga ang nagtawag sa love bug because there is certain virus enters in relationship. Na virusan siya. Okay. So, muna na virusan siya, excuse me, because of another party, no, magpakatotoo ta, no. Another party is, so amo na iba nag sa kabilang bakod, nag-over the bakod. Excuse me. Now, na to makita, Bombo Faith, na it's up to us, no, ang fidelity, not infidelity. Ang faithfulness ng isa ka tawo is measured, no? It's measured for me. When you are there is a song, di ba nga ginawa kabati ka mo na gano'n, how deep is your love, di ba? Yeah. Ano ang siya bala kadalom-dalom? May mga tao, Bombo Faith, nga, when it comes to their love, no, madalom sila magpalangga. May mga tao man nga dumalabnaw magpalangga, but are actions that they show. Pero ano gid bala, you have to ask with your partner or your boyfriend nga, ano gid bala ang ginapangita mo? It's a communication, ato balik sa rekindle of love. Suryahanay ka mo nga party sina, no? It's normal na mamangkot ka sa iya nga party sina, okay. Oh, hindi ka pwede ka, ay tiop da nila kami, di ka mamnahuya ka mamangkot. No, you have to ask it, no? Ang pamangkot, no? How deep is your love, no? So, ano kit ba kadalom-dalom ang imo pagpalangga sa isa ka tawo? Not only when you ask other, ano kit ba kapalangga mo ang imo ginikanan? Di ba there are some partner nga, hindi sila gusto nga, when they have their family, ang ilang pamilya, di nila mabayaan. That shows that how the deep of their love sa ilang mga pamilya. Kay damo klase nga kita, no, we just only human being. We have these types of love, no? Very passionate, very compassionate kita when it comes to love. Affected kita kung may batian na tagani sa aton nga mga pamilya. You agree that? Yung batian kita, Bombo Faith, di ba? Mabatian na against, lalo na gid, how much more this story, no, nga mabatian mo party sa imo nga partner. It's kasakit mabatian, no, nga amo na, pero everything there's a reason, no. You just ask ko anong rason bala nga, teka lang nga hindi na to siya sa magkipagbalikan ako, ha, Bombo Faith, just to be realistic na lang. Miara kita bala nga hindi naton pwede ipilit nga
malikay ka mga duwa. Remember, for those I'm not really against, no, kung may mga tao dira, no, they are now in the filing of their annulment, so let's respect because the case was in the court already. Pero may ara kita nga hindi kita na naka-intra, nobody can intervene with their decisions, no? There's so many celebrities here local nga naga file their annulment na parang hindi sila pwede. Even in the normal being like us, no? Hindi kita pwede nga ipilit naton nga to reconnect again because this is the feeling that you have inside, no? Hindi mo na kaya makipagbalikan. Hindi mo na kaya makipagbalikan. We have true to ourselves because ang imo da kalaban, Bombo Faith, ang imo na nga feelings and your thoughts, ang imo na kontra. So, dira na nada, I understand that, ginaintindi nato kung kisa nga, hindi na sila pwede. Nga hindi na siya pwedeng makipagbalikan. So, ang love bag, ara nada. So, meaning, what will you do? Ano ang himuon naton para sina? Ano ang himuon naton nga para nga to save their relationship? Paano? Sin o diin magasugod? It should start from them. No, kung ano gibala, kung may ara sila nga hindi pag-unawaan, no? Kay may mga relationship, Bombo, partner, Bombo, Faith, no? May ara nga, diba, kita, kung ang you forgive, no, a person, isa, okay na. Dua, pwede pa na. Pangatlo, pwede na. Pero ang apat, lima, that's a big question. Do hindi mo na pwede nga okay ka lang. Kaya we have now come to this, no, angwa, martir ka. Yes. Which is Oo, not good. Okay lang nga mangin intindido ka, sir, no? Pero mangin emotional, kumbaga, nag-aabot na sa punto, nga, gina-question na ang worth mo, hindi na na-insyakto, sir. So muna siya damo takla pag-intindi, no? Kahit because we are celebrating of the love month. And we have love for our parents, love for our work, love for companion. So damo ta klase ta form. But the intent of this is how our love showed or feel by someone else, no? Di bala kay kita mo na gani subong, no, kita it's regardless of the sexuality, it's regardless of the opposite, regardless of the color, because this is genuine, no, amo ninging hatag sang Ginoo because of the word God is love. So amo na gani wala tayo ginaano nga uy tika lang naluyag man to siya sa ina nga tawo. Pero nga do kalain tong itsura, something you look at that weird, no, sometimes, Bombo, Faith, no, nga, puti ka lang, do kalain, pero that's it, that's the form of love. Hindi mo ma-expect, hindi mo kaysa makabalok, that sometimes you feel only nga, puti ka lang, do na fall in love, makuhaw, do amo na abala, no, na amo na nakuna, pero, darling, we have to be careful nowadays, Bombo. Yes. Ang love nga scam subong gagwa na ni subong sa online. It's online. Kinatirate ni nila ang mga low self-esteem people. Ang mga nubo nga ilang mga paglanda sa bulingon. Lalo na gid na you do dating app, again. Dating app, may mga millennials nga mga subong grabe sa mga dating app because I think if you don't go in the trend kisa mga kabataan subong nagakadto sila sa mga dating app kasi ay ala nakita ila nakilala ila na bala sa ni sa site nga amo sini but remember hindi mo na sila nakita in reality. Possible malabag kagid diya. Malabag lalo na wala mo sa makita, no, it just only show to this, no, pero lalo na gina Bombo Faith, no, there is involvement of money. Nagpadala ka kwarta, kay Kuso amo sina. But nakita mo ko siya, kung naamo na siya. Diba, kinahanglan? May answer online nga matamis ang tanan nila nga ginapanghambal.
Pero mayara ginaya nga time nga magambal. Hamba ko gani kagabi. Hamba ko kung may magambal sa imong I love you tapos kinahanglan ko kwarta sa nga mo ni nga emergency ay dalagan ka na kay hindi na ina insakto. Okay. So, Bombo, Faith, it's easy to tell. Pwede ko kambal sa in public. I love you. Tanan. Pero, ang tao nga makita mo nga may sincerity, di ba? Itong ginabat, type of love, commitment, dra mo makita nga may care, commitment, passion, atong lima ginayhatag ko sa imo, which is types of love, passion, affection, amo na siyang tawag nga love. So, ang tao nga may love sa he or she committed. Pinakabudlay, mag-commit ka. Kay nakalak ka na. You have Kung mag-commit ka, kinahanglan mo, Sir Chris, nga ihatag ang imo nga care, ang imo nga time, kag ang imo nga effort. Kinahanglan gid na. Paano mo mahambal karon nga gagugma sa imo kung online naman na siya nga nakilala? Amo na siya damo na dagani ang mga nakakabiktima. Oo. Biktima. So, please, again, hindi lang natin siguro, that's not a venue, an avenue ang social media or dating app to find someone. Again, di ba, kapatid, Kuya Bombo, Faith, your partner is given by God. Inghatag sa imo, nga para gidna sa imo. Di ba, Seb said again, if there is problem in your relationship in the past, ang imo ng partner na, package deal. Regardless na siya kung ano na siya sang una, pero since na nagustuhan mo siya, gingluyagan mo na siya, it's a package deal. You have to accept. Accept mo gid na iya. Package deal ang love eh. Di karon, halimbawa, there is a certain situation, no? Halimbawa, ang past niya, may ara na siya, family in the past, pero annulled siya. Pero amuning iya nga, ano ni na causes, amo na. Since nga, he met you, or she met you, it's a package deal. Regardless, madak, ano natabo isang una. Kay since amo na we're talking here of love, ginistoryahan tayabi ang subong, ang present eh. Where we are talking about ang present, subong katabo. Hindi tiya pagpaminsaron, tuyaan eh, ang sang past. Pero since package deal, ibutang mo gid siya gyapon sa present time. Kung buffet, katamaran sa balay, kung ano siya, hindi siya, wala siya kapanghimos. Kita na lang let's do the household chores, no? Na, wala siya kapanghimos, wala siya kamusta na, my dear, package deal na balay. So I've said again with my student, Miss, Mr. Package deal. Di sa una, yung bala, sir, kaya siya, Miss, nobyahanay palang kamuto ya. Subong yan, since asawahay kamoy now, in the marriage, no, you will be experienced from first year to 10th year mo kuno, Bombo Faith, you can experience on the rocks. Mga ara na nga do nagakaso familiarization, sir, nagkakatakada. Pwede ka mo donay, pwede mo naman siya makita, amo na. To, di ba, balik na naman to. Since ang gustuhan mo na, it's a package deal. So wala kang may mahimo. Di amo gina siya partner mo na siya, hindi mo na siya silinga. Ay ara na naman sa amo ni permis siya. Galing isabala Bombo Faith ng aton bala nang lalo nang sa mga mag-asawa nga, or sabi mag-asawa nagainom. Pag-abot, amo na something about, syempre, hindi pa kisa ma-blame, kisa mga wife pala nag-rin about that. Kiti, do wala na sila time, ang ilan ng asawa, ang ilimnon. Ang ilang asawa, na ilimnon. So, come to the kinalan, we have time. Balik na naman to sa rekindle, kinalan openly, and you have your time, no? You have your time for bonding, no? Kinahanglan may time ka mo sa isa ka semana ka isabi o isa ka bulan bi kaduwa.
O, di ba? Since nga tanay ka ma-permisa balay, but it's time for you to be, no? So, amo na. So, limit again, no, to those kung ano makita natin sa online dating app, ang mga millennials, no? Mga Gen Z, hindi anay magpati, ha? Lalo na because sometimes Bombo Faith, kakadala ni sila kung may money involved. Lalo na gida, because very powerful ang money, lalo sa mga bata. Siyempre, pagpapal ko na tagaan niya, kung ma-date kami, tagaan niya ko kung nasang iPhone. Di siyempre, bata. So, madalas siya sa again, parents, no, very watchful, no, sa inyong kabataan, kung sino gina-dating app nila sa online, basi malabag na sila. Oo. That's Later, it. mabalaan na lang nga ang bata nila gali. May nagkaka-experience na, sir, depression. Kay naluyag na to siya. Tapos, nabalaan niya sa ulihi, hindi niya mabaton. Nga, hindi to siya gali tuod ang pagpalangga nga nakuha niya. Which is, hindi siya insakto kay online niya lang nakita through dating app abi kag ang later na found out niya nga ang iya galito nga ka-chat sa online pamilyado na, and it turns out nga hindi niya mabaton sa iya kaugalingon nga amo naapektuhan ng iyang mental health. Yes, because amo na gani nga ambal ko kis if you need someone to seek in your school, you can go to your guidance office to seek for this, no? Or you can go to the psychologist or psychiatrist if you need. Lalo po yung nagka-cause of the depression. Kasi mo na, bala natin last time, no, depression, it takes only 2 weeks, 2 weeks to up to 6 months, no, can cause to that. Pero, at the end of that, bala, ikaw yung balagyapon ang maka-open sinisang imo nga mata, ang imo nga pangunahuna, na kung anong gibala ang realidad. Ang realidad, ang imo lang tawon always. Remember, kung nag-dysfunction ka, amo na magka-problema kagid eventually your social. Pero, butang mo gid sa imo nga paminsaron cookies that you have your self-worth, no? You have to love yourself over the other. Amo na rin mo. Parang mo na yung kagalingon, kilalanan mo imo kagalingon before others, no? Amo na sang pinakauna. Pangalawa na nimo na nga is siguro you have now searching for love. Kay may kakulangan kung kisaguro nga basi kulang ang pagpalangga sa ilang ginikanan or there's something lacking figure. Kisa may mga father figure lacking kay since na separated ang ilang parents. Isa man naka-factor nga amo na separated ilang parents, no, may mga figure sina. May ginapangita sila nga figure sa ilang family. Kung hindi masyado may ara kung kisabi Bombo Faith nga hindi masyado affectionate or makita sa ilang mga bata. So since may mga bata nga gusto yung gina-feel ang amo sina, it's siguro kinahanglan guro family na gid lang na mag-inistoryahan. Pero dapat gid ang ginikanan maging sensitive enough no sa ilang mga kabataan nga kung ano ang mga whereabouts nila, kung sino ang mga friends nila outside. And now, mabalaan mo na subong kay just tip of the finger, maka-date na sila through online. So, amo nang kadiriangan talang, no, cookies, hindi talang kabalo, let's be watchful also kung ano ang mga ginapangkatuan ng mga dating apps ang ilang mga bata. Oo, good sir. Kay gid ni ang role gid sang mga sang mga guardians kag mga parents kay ang mga kabataan subong especially mostly sa society naton subong sa community ang kalabanan nga parents nila they go abroad para nga magtrabaho para sa ila pamilya. Ang nabilin nila nga ginaupod is ang ila nga tiya ang kamagulangan nila abing utod. So kinahanglan man nga iyanon man sibaw-sibawon man ti ano na daang imo nga ginalantaw, ano na dang imo nga ginasudlan nga makapamaayo na sa imo or open gid nga communicate kamusta ka. Ang word bala sir nga kamusta kadako gid na iya bala nga bagay para nga at least mabalaan mo kung ano nagakalanabo sa kabuhi sa aton nga mga pamatanon, sa aton nga mga estudyante para nga hindi ni sila mabiktima sang love scam kag sang hindi maayo nga kay subong ba sir mga mapusok ang mga kabataan. Of course.
That's true, Bombo Faith, no? So, amo na siya gani that we have discussed about here. This is an eye-opener for everyone nga dapat bala maging maging sensitibo kita. Sensitibo sa palibot nato, no? Lalo na gid na when it comes to love, mapusok. Amo na mapusok kasi damin. Pero kinalan maging open-minded ka mo gid Bombo Faith. No? Open kag sa mga no? kabataan na bigay man diri sa aton. Kaya balbalag dis Go ahead. Siya ang nagpamati agalantaw sa aton from Kuwait. Ang banya love grow with understanding, faithful, trusting kag ara gid ang pagtuo sa mahal nga Dios. Of course, never that. Look, it's syempre in every relationship, Bombo Faith, no, that epicenter of love is God. Di mga bakula, God is love. So God reciprocate also to love to others. Pakita naman na sa iban. Pero this time we have to be sensitive of those nga. Syempre, kadamo ba lang mga tao nga ginagamit nila nga they are love. He love you so much, pero at the back of their heads, bigin na hindi sila may interest lang gid sila sa imo. Okay, an interest, no? This one, it happens to other countries. Ina ba lang, I'm not generalized, no, with other religions. I'm not generalized with other, pero it happened to other countries nga may mga male ordered bride, female ordered bride, no? Just their own religion, but we respect to that. So, depende sa culture nato, no? We have to understand that culture to culture are not meant nga nalabbag sila, but this is their relation, there is their belief, no, ilang nga paniniwala. So hindi ta na pwede nga i-divert or something, i-unlock tani nga kilalan amo ni, that's their belief, no. So I respect to that kasi syempre may mga amo na klase nga mga culture and then tradition, so I respect. So that's the form of their love. Ba pa pala there's a many form of love. We have to be open-minded nga dapat ang think before you click na term, and then think before you decide, no? Amo anay paminsaron, never say yes nga wala mo pa makita in the flesh, no, in person. And even if you saw it in person, dapat kilalanon anay. No, based on my personal experience, sir, no, although nga ba ko man nga sa social media digitalized na may ginaman tanan, and ang akon nga partner is nakilala ko man through social media, pero gimpangamuyuan ko na siya, sir. Hambal ko kung amo ni gid man siya ang ginhatag mo, Lord, sige, hamba ko ng ibatunon ko ni, pero ang ako dang ginapangamuyo is insakto lang ang iyang nga intention sa akon, kag ang iya bala nga motive hindi ang malain ang motibo niya sa akon kay from piyak nga isla siya, ako alin man sa may piyak nga isla, so nang haba ko kung amugin man ni siya, Lord, ti asi nga ginpangamuyuan ko, sir, for hamba ko hindi ko danay magsapak ni sa iya kay nagchat siya una, then hamba ko sige paminsaran ko anay pangamuyuan ko, and the power of prayer is gid yaga sa gid na bisan tanan mo nga desisyon ipangamuyo bala hindi kay nagambal sa nga ti nakita ko picture mo bala kay kagwapa sa imo, gusto ta naka red flag. Paano niya kamambay gusto ya ka kay wala niya man ka nakilala, itsura mo lang man to nakita niya nga sigurado siya nga ang itsura nga ginbutang mo dira ang nawo nga dira sa ang litrato nga dira sa social media mo imo. Okay, wala gani sa damo klase nga pwede nila mga antisocial personality, damo na da klase. We have to be, we want to meet, no, in person if you really want to know it, no. So dapat hindi magpadali-dali, no. Paminsan 100 times. Minsan 100 times. Oo. Kag gid nang istorya ka sa mga
ano sa imo, mga may edad or may mas experience sa imo, sir, because maka-help siya para nga hindi ka bala sa ulihi nga mabiktima kag mangin maapektuhan ng imo nga mental health kay damo gid sang tao nga nagakaloka de amor ang hambal sa mga katigulangan bala because of love kay hindi nila mabaton nga ang ila nga ginpalangga may ara na nga later na balaan nila nga may asawa gali later may balaan nga pamilyado kay sa online niya lang nakita na online niya lang nakilala. So, para nga malikawan, sir, sa aton yung mga kauturan, especially sa mga pamatanon, hindi nga mga medyo mapusok, gid subong, is, sakto ginahambal mo, sir, nga, think before you click, tapos, paminsaron mo, gid, kag pangamuyuan mo, ang tanan mo nga desisyon. Kay man nga, kay kung gapati, gid kuya, nga, what's meant for you, is meant for you. Bisan ano pa kalikaw basta para na sa imo makadto mabalik na sa imo ya Sir Chris and kinahanglan mo gid nga hindi magdali. Kay nga ang tanan man di nga bagay wala man ginadalian. It goes with the process sa aton kag may ara gid na iyang kinahanglan mo gid na siya nga i-undergo ang process nga na para nga hindi ka bala tawag bala sa amon bala nga sa karaya or gagamit man kamo sang term nga tabis para nga hindi ka matabis sa imo nga mga desisyon, hindi ka mag-go wrong with your decision, sir. Kinahanglan mo nga paminsaran, kinahanglan mo nga pangamuyuan kay with the guidance sa ato nga kahitaasan. Maayo gid imo nga dangatan and with your guidance man sa imo nga parents kay ang mga nanay bala ang ilang nga instinct in sakto gid. Correct, that's true. Oo. So, amo na sir no. So ang aton lang for kay lipot manog tapos naton nga time sir. Ang mangayo lang kami sir sa ang imong advice sa mga pamatanon naton nga muna nang uso na subong ang social media, uso na subong ang dating app. And kinahanglan naton nga amo to hamba mga think before you click. Kung ano pag ang mga nananta search sa mga red flag abi para nga mga kabataan nga nagapamati sa aton nga may alaman sila bala idea nga okay, hindi ni siya gali maayo, red flag. So cancel. Okay. First is siguro Bombo Faith before going to lalo sa mga bata o mga adolescent stage, very young when it comes to love because this is the first time nga gina-feel nila bala nga naka-in love sila sa isa ka opposite sex or then the same sex, no? So syempre normal physiological reactions, no, emotional reactions naga-change ina. So the feeling naga-change. Pero ang aton lagi dalantawon da Bombo Faith is una siguro lalo na gid na basi malabag sila eventually, no? Is please refrain always to go to the dating app. Hindi sila magkato dating app kay nga hindi mo da kilala ang mga tawo nga ara dira, ang mga pictures ang tsura sa mga tawo nga ara dira. So number 2, you have to value ang imong pagpalangga sa ginikanan mo. Hindi tanay mag-hurry, magdali nga kinahanglan nga wala pa kuya ang mo sina, it's not meant to be pa. Not meant to be pa sa inyo. Hulat lang gid sang time, proper timing. Kaya hindi siya pwede nga order lang ni sa McDonald's, Jollibee, hindi siya amo niya. So it comes, it is unexpected, di kabalo kung sa san una. And the third is if it is kung nakilala mo na siya and then if it's the one that you got away, amo na siya siguro ang imo nga partner in the future. So kinahanglan sa ina sa mga adolescents, no? Sa mga marriage na naman, no, sa marriage siguro understand both parties, no, kung gatrabaho ang pamilya, ang asawa kag ang bana, mag-intindihan and there is time for them for
istoryahanay, no? May time gid sila mag-bonding moment, may time sila sa amo sina. Not all the time nga tuda kamo sa trabaho. Paminsa ron nyo gid nga at the end of the day ninyo, mabalik magkamo gyapon sa balay kag magit-anay kamo nga duwa. Both nga obra. Kung ang amay or father nagatrabaho, ang asawa kinahanglan mag-intindi sang ginaobra sang bana niya. Normal kinahanglan mga wife, no, housewife, no, you have to serve your husband because sila ang nagapangita trabaho. Amuning tawag na symbiotic love, no. Kinahanglan mo kamo ni pag-intindihan. Ang pangatlo is the epicenter is God, no. Kinahanglan amo ara sa sentro because you are guided by heaven, no, ang inyo pag-ugdanay nga duwa. And also from other the third sex, no, respect also when they are having this kind of relationship. So wala ni taga discriminate of their gender preferences. We are part of the society. Pag kinahanglan respetuon taman kung nag-updanay sila. So ato na sila ginarespeto since we are talking here of love. Nga pag mga talamyawon mo sa sir, go ahead. Okay, so again, thank you very much, no, Bombo Faith, again for another opportunity, no, that we discuss about, no, the love bug subong, no. I hope that everyone should listen. Ang mga tao, we'd like also to thank, no, our family also watching, no, every time watching also the Bombo Radio and also the listeners, no, and also I would like also to thank, no, my colleagues in school, no, Freddy Santana Victorias, and also I would like also to extend also my classmates, no, classmates sa PhD, no, at University of St. LaSalle, and then mga mentors ko man, no, sa University of St. LaSalle. And of course, no, it would not be meant, no, cookies, since we're talking of the love month, let's spread love to one another. Hindi lang siling for this month, no, but the entire years that we have the love always built inside and outside. So, muna, kinanan, may ara, kita na, ginapossess. So, that's all. Thank you, Bombo Faith. Yes, Sir Chris. Thank you so much sa pagupod diri sa aton sa programa naton sa Dr. Bombo. So, amayad mga kabombo, no, ay basahan ko lang ang ma'am nga Job Guangco Francisco. Hambal niya sa group chat sa Messenger, mayara na ang mga kabataan. That's true. For checking sang kids, kay amugid na ang nahimo ko sa mga anak ko, kay nagapangamustagid ko. Dapat updated siya daw sa mga kay kalayo sa iya. Yes, she is working sa Kuwait. Kagamugin man ni dapat nga nabalang bisan malayo kita. Kinahanglan naton i-check, i-counter check ang aton nga mga young ones kay subong grabe nagidya ang sa social media. Kung magabala, hindi na ni siya kung kaisa makita mo na lang ka makahambal ka na lang nga ang ginatawag bala, ang term bala nga I love you, daw ginabaligya na lang sa merkado, kung magabala, ginapaagawa na lang 3-5. So which is, sa subong, kinahanglan mo gid siya nga mangin vigilant. Hambal, amo to gani, hambal ni Sir Chris, kinahanglan mo mangin vigilant. Kag kinahanglan mo nga nantawon gid ko ano ang intensyon sina nga tao sa imo, ko insakto balang intensyon niya sa imo, kag amo gina nga dapat pangamuyuan mo gid ang tanan nga mga ginadesisyon mo, pangamuyuan mo gid because siya lang na ang makabalo kay siya nang nagatagna sang tanan. And also sa mga relationship nga daw medyo on the rocks, kinahanglan naton niya nga pangamuyuan nga kay ti tuod man ang aton man nga relasyon, hindi na ya adlaw-adlaw bed of roses. Hindi na kung ara ka sa relasyon, hindi tanan adlaw-adlaw happy lang kamo, may ara gid kamo na yang i-agyan nga daw negative. Pero pangamuyo kag communicate lang. Kay once nga pero mag-communicate kamo kinahanglan kalmado kamo both. Para nga ang inyo nga wala balasang may malain kag masakit nga tinaga kamo nga ihaboy sa isa kag isa.
So, para nga hindi man maapektuhan ang mental health sa isa ka tao. Kaya nga, kay kung sa sobra man naton bala kung kaisa ka-clingy, sobra man naton bala kung kaisa ka sa pagpalangga bala sobra man nga nagakakuga ka na, hindi man maayo. So, kinahanglan dapat hindi man kita mangin manipulative, hindi kita obsessive. Kag kinahanglan naton nga kabalogig kita magpamati para nga maayo lang ang mental health sa aton nga isig ka pareho. Kay kinahanglan gid na naton i-consider ang mental health ng isa ka tawo, hindi lang physical health. So amo yan do ang aton nga mabilin nga sa tanan naton nga desisyon pangamuyui. Kag spread love, hindi lang subong nga bulan sang Pebrero kundi sa adlaw-adlaw nga tanan, especially kung ara kamo sa workplace para nga kung may ara nga kamo nga gugma sa isa kag isa, there is kindness. Once nga there is kindness, there is peace. Kag kung amo na ang inyong workplace, manaya-naya, kag maayo ang inyong pag-ubra, kag ang inyong deliverables ma-deliver nyo maayo, ang inyong output mahimo nyo sang maayo. So 5 minutos na nakaligad sa takna sang alas 4 sang hapon. So ini ang inyong naging kaupod subong nga Domingo sa Dr. Bombo, ini si Bombo Glory Face Auchario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, partikular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalabay, stock na nga alas 4 sa hapon. Welcome mga kabombo, magpalagin sa Platuntunan Bombo Report Sunday edition. Petsa 2 na kita karoon sa bulan sang Pebrero. Unang Domingo sa ikaduwa bulan sa tuig 2025. Kamusta na? Welcome. Mayong hapon sa ating masukay sa ating matagbalati sa ating sining kabombo. Sa kapasahan nga sunod sa Bacolod, subugman sa mga banwa kasunod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karoon live sa ating sining Facebook kag YouTube channel. Mga Ilonggo, Negros na Bacolod noon, di masamahan sa Pilipinas, ibabaan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatian. Atong papalagad dyan sining hapon sa Platuntunan Bombo Report sa Sunday edition. Mainit-init gawa atong temperatura sining sa Domingo, conducive din sa mga auto nato nga nag-outing, nagpulapabugdaw, nagpadulong sa pilaya ka mga destinasyon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mag-relax sa siniyadlaw sa Domingo, kahit ibuwaso, balik naman kita sa aton normal nga bulaton, balik naman eskwela, balik naman trabaho, no? Sa adlaw iya sang Lunes. Opo, dito tagsa dari Domingo sang hapon, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita naman niyo ba tayo? Balita at Tribalon, balita ang aton gaan Igda Talopangod, sa aton si mga nagapangunang mga balita lokal, magkuata karon sa pila ka statement kag pagpatagikan sa PBOK sining ginaligar nga Critter Glow nga nakuhaan sang pictures ng isa iya ka photographer kung vlogger kay nakuno sa kagahon dito iya sa may Bulkan Canlaon. Patuod gimablahan nga may ara sang Critter Glow kung pag saka sa magmaw laba sa Bulkan Canlaon. Ayun ko po natin karon ang Science Research Specialist 1 sa PBOX, no? Research on PBOX Monitoring Center raya sa Mayla Granja, La Carlota. Samtang kapag nato niya ang mga balita lokal, asawa patay, bana pilason, matapos nga may bubar sa isa kasilente sa may banwa sang Binalbagan. Kagisa ka 21 anyos nga lalaki patay man matapos nga maigo sang bulang. Bulang.
ng bulang mga inabutang sa manok tagsa ka bulang. Dito iya sa may banwa sa Calatrava. Sa balita na to naman niya sa palibot sang Pungsod Balita National, duwa ka mga Chinese Coast Guard vessel ang nakitaan sa Philippine Coast Guard nga nagautaw-utaw dito iya sa baybayon, malapit iya sa may area sa Pangasinan. Kag kapina 600 ang manakaladakpan sa pagbaylar sa Kablikan Band humalin nga gin-implementar sa tilikdan nga Enero 11 tob siniya nga adlaw sa bugos nga Pungsod Pilipinas. Kag sa balita iya sa luwas ang Pungsod Balita International, ang militarya sa Amerika nagpatagayon sang airstrike dito iya sa lugar nga ginakupar sa mga membro sa ISIS o kon Islamic State o kon IS Islamic State dito iya sa Pungsod Somalia. Ining unang pagpangatake sang militar sang Amerika dito sa African country sa administrasyon ni US President Donald Trump. Sa muna mga balita nga ito ni Himay-Mayon, balita nga itong kapatamot, balita Tribalon. Sini nga po palagad sa iyo platungtunan Bombo Report sa afternoon edition. 19 minutos na nakalabay, stock na alas 4 sa hapon. This time ganoon na anta na ito sa mga PWOX. Ini bilang gin-aligar na. Kaya nakitaan nila sa social media kinagin post ng isang photographer ko sa vlogger nga may ara sa nakitaan nga crater glow. Daw ara bala do ka ngay nga may kalayo o nagagwa sa crater sang bulkan kanlaon, no? Napicturan ini kay nasing kagahon mga alas 3 pasado. Kay kamasinta ka may crater glow, but silingon may pagsaka na gidya sa baba sang bulkan kanlaon sang laba. Ipa-explica tani karon sa ato siling personal sang PBOX, no? Kay Ma'am Pearly Shanson, ang aton science research specialist 1 sa aton PBOX monitoring center sa may Lagran Halakay Luta, no? Anong kamatuod din kay tingin magsiling ka kung may crater glow na ko sa bulkan ka lang mo ko kadelikado nagaapaw-apaw na ang laba sa baba sang kanaon. Mo ni aton nga ipa-explicar kung ano kamatuod, no? Sa pagkatong linya karon si Ma'am Pearly Shanson, ang Science Research Specialist 1 sa PBOX Monitoring Center sa may Lakay Luta. Kung anong pag-monitor nila, may ara gay man tuod nga crater glow kay natabo sa bulkan Kalaon. Sa pagkatong niya, Ma'am Pearly Shanson, mayong hapon ma'am, live kita sa Bombo Radio Bacolod, upod mo din si Bombo Dennis. Mayong hapon sir, mayong hapon. Yes, ma'am. Salamat kay ma'am sa imo sa tiyempo. So, gusto ginaton kwaon ng paig sang PBOX. Ano ini ang pag-explicar, no? Ining nakita ginaligar nga crater glow sa baba o sa crater sa kanlaon kay inas kagahon nga daw nagtrending ni social media matapos gin posting sa iya ka photographer or vlogger. So, anong monitoring sa ang PBOX sa ma'am to? Ginman nga may aras ang crater glow sa bulkan kanlaon, Ma'am Pearly? Sir, wala pa kita may nakita na crater glow sa Pandaang Butino. Based sa post sa ating netizens, sir, no? Ini ay superheated glow ang iyang na-capture, sir, no? Base na sa iyang post, hindi makita ang naked eye. So, na-capture lang niya using sa camera, sir, no? Pwede na siya ma-adjust para makapapture sa heat, sir. So, or para sa mga IR cameras natin, para makapapture na sa may mainit na effect. So, ato, sir, hindi ka sana pa makonsider ang crater glow kay crater glow, sir, no, is can be seen by naked eye, sir, no? So, ato, sir, capture lang isang ating na camera. So, anong tawag ato, sir, superheated glow. Okay.
superheated flume, no? Magsiling ka superheated flume, anong but silingon sinimo masungaw nga tuman ka init daw, anong explanation, technical explanation? Mainit-init ng mga botanic gases na nagsalita nagwa sa cratering of ang volcano. Okay. So, daw init nga sungaw, abi, daw mo na, ang daw concentrated, nga mo, kitaan mo kung daw magamit ka sa mga sophisticated camera, makitaan mo nga daw kalayo, daw gapulas, daw mo na mga explanation. Yes, sir. Okay. Upo din siya sa natabo nga as emission, kaya sa kagahon, o lain man si Ma'am separate isa nga, kaya daw MTV makita, gani nga asoho, Ma'am Perley? Yes, sir, no, wala man kita kung ano exactly na oras siya na-capture. So, hindi natin siya na-take sa attention. Kaya kung magsiling kita may maara sa Peter Glow sa kanlaon, but siling may nagagwa or lapit na lang niya ang lava sa babasang crater, daw mo na mama, daw pinaka-common nga pa itsindiratun kung may crater glow kita nga makita. Yes, sir, no? Kung may Peter Glow, it happens, sir, no? When ang magma natin, sir, already close sa na crater, sir, no? Kalang ang mga volcanic gases sir, nag-light up sa atmosphere sa above ninyo, sir, no? Kung hindi makita natin sa ating mga naked eye, kasi, sir, wala na siya nag-alin, wala siya nag-disappear, sir. So, ining superheated flume, no? Sa inyo da monitoring, Ma'am Perley, since pa man after June 3 or December 9, may mga kaangay na sining ga-emit o gagawa sa crater sa Bulkan Kalaon, Ma'am Perley? Yes, sir. May mga na-observe na-emit sa mga for our past months, sir, no? So, hindi siya bago sa kahit anong. Okay. Amo ni gusto ta klarom na kay base maghatag naman ising kakugmat no sa mga utod naton dira. Kay tidang mo ning ginabantayan tanga daan sumo mo ang ginalauman naton nga another eruption no from Bulkan Kanlaon no. So ginaklaro karon sang Phobox mga kabumbo nga hindi ini siling crater glow no kundi gina-consider isang Phobox technical term heated superheated foam nga nagwa sa Kanlaon no. So ano mga advices so far sa buong Ma'am sing aton nga Phobox sa mga kultura naton kay do naglaptan sa social media kaya ba sa bala makahatag ini sing wrong information magkahatag sang kabalaka sa mga pumuloy naton, Ma'am Perley? Nasa late level po hindi ako sila na undertaking, sir, no? And in development, sir, really natin ang isip sa public natin. And advice na natin sa public, sir, to stay vigilant alert. And ngayon na sir mga kayo na niya lang ang mag-post, yung share niya lang yan na-observe sa laon. Pero sir, i-confirm natin sa mga agencies, sir, na related. Sir, no, before kita post ang information ay hindi pwedeng sa makatugat ng panic, sir, sa public, especially sa mga sir mga alert. As of today, since kaina sing kagahon until a moment ago, daw kadamo na sa mga ash emission naman. So far as of today, as of this hour, mga pila na ka-ash emission naman si Bulkan Kanlaon? So, sa 24 hours natin yung monitoring, sir, may ara kita nga sa gahapon duwa, sir, no? Kasi nga adlaw, sir, may ara kita nga apat, sir, sa ash emissions niya na-observe. Kainasan sa agahon, sa siningan niya hapon, sir. Okay, kahapon duwa sa buong apat na ash emission. So, ang sulfur dioxide emission sa Kalaon ara magyapon magluwas siling ash emission ng sulfur sige gyapon ni ma'am no.
Yes, sir, no, taas ka pa natin sulfur dioxide na measure, nag-abot sa 4,328 tons per day na measure kada hapon. Okay, no? Para klaro sa aton sining nga mga kotor still ara level 3 gyapon, implemented gyapon ang ari naman nag-alarm naman implemented gyapon ang 6 kilometer radius danger zone, Ma'am Pearly. Yes, sir. Okay. Ma'am, apoy dito makakuha lang kami makakuha ng a portion of Tagalog, abi ma'am, para atis na magamit namon. So Ma'am Pearly Shanson, kamusta yung ano yung explanation ng P-Box itong allegedly glitter glow na nakuna ng picture diyan sa bunganga ng Kanlaon kanina madaling araw, ma'am. Ano ang explanation nito ng P-Box? Yun po ay ang tinatawag natin superheated bloom. And associated po ito sa mainit na volcanic gases na nilalabas ng Earth. And ito ay hindi isang crater glow. Dahil kapag ang crater glow ay ito ay nakikita ng ating naked eye. O yung ito ay nakapture lamang po iyon using isang camera, sir, no? So ay ang camera settings, pwede itong ma-adjust to capture the heat, sir, no? So ito ay hindi natin kinoconsider na isang crater. So walang pagsaka ng lava sa crater ng Kanlaon at walang dapat ikabahala sa ngayon ang mga residente, Ma'am Pearly. Sa ngayon po, wala po tayong observer na nakikita na ang magma ay nasa bungangan ng bulkan. Okay. Ma'am Pearly Shanson, salamat kid ma'am sa tiyempo. Salamat sa impormasyon kag mayong hapon. Thank you, sir, and mayong hapon. Nabatay niyo mga kabombo, si Ma'am Pearly Shanson, ang Science Research Specialist 1 no, sa P-Box Monitoring Center, no, iya sa may Barangay La Granja, syudad sa Nakailota. So sa mga gapamati sa aton kabombo, nagatanaw subong sa Facebook, no, ining nagagwa nga picture kiina, no, sa social media nga ginaligar is crater glow. So hindi niya, no, technically kag officially ginatag sa P-Box, ha, nga hindi ini ma-considered nga crater glow. No, kunti heated o kung superheated foam, ha, nga ginapagwa sang bulkan. Na kay mo siling kita crater glow, kuan niya katama mo visible sa matata, makitaan ta niya. So ini siya nakuha lang pagi sa gingamit nga super sophisticated camera sang nagpost nga vlogger o photographer, na kun kuan niya kay kun ang original o sing magsiling ka original gyang crater glow, makit-an ni visible ya sa naked eye, makit-an ta niya matata, no? So ini nakuha lang bangod sa paggamit sa isa ka super panabi nga camera, no, nga nakuha ya sing do gakalayo, do may kalayo nga nagwa sa babas sing Kanlaon. Actually ini sungaw gisa, no? Init, sungaw nga init gikan man mismo sa Kanlaon. Sa babas sing Kanlaon sa crater. Pero hindi na siya siling nga kay kun mag crater glow, makita mo na daya ang makita mo nagakalayo da nga nagabaga o gasiga sa baba amon ng lava nga nagagwa. So bisang layo ya makita mo na bisan mas lalo na gid kung gabi, kay madlo ang palibot sina isa mas makitaan mo. So visible sa mata ang matudtuod, o kon ang ginakabig nga crater glow. Siniya kung way siya nagamit sa sophisticated ni camera, hindi siya makita. Hindi ni visible sa naked eye. So, pagklaro sang P-Box, wala sa pagsaka sang magma sa crater sing Kanlaon, sa bulkan Kanlaon, no, kay ining nakitaan kung ining ginpost nga picture sa social media, hindi ini siling matudtod or original nga crater glow. Kundi superheated foam.
kung tuman kainit nga sungaw. Gikan man mismo sa kanlaon sa bulkan kanlaon. Kay damor mo na siya nga bakla man sa bunti mga kamera sa bong sophisticated na. Makazoom ka na ya tagpila ka kilometro. Kag ang mga small hit na iya ma-detect na nila, makita na nila. So kung gamit sa sophisticated ng camera, bako siguro tawag nga super heated film, init-init ni siya mo. Kay lumabay ka na siguro, masunog, lawas mo na kung itungtong ka dira, maigo kasi yung superheated foam. So, bako sa concentration sang init, kung grabing kamera mo, makitaan mo na sang heat, wala? Mga like ba sa mga infrared, bla? Di makitaan mo na sa ma-capture na sang kamera, nga daw gapula ang kolor niya, bangon sing grabe nga init, nga nagagwa. Di makitaan mo sa picture, sing mo daw kalayo, do may kalayo nga nag-igwa gikan sa crater sang bulkan kanlaon. Po sa mga ton, hindi niya original nga crater glow. Kay kung may crater glow, visible na iya sa mata, kag masiling ta, kung may crater glow, masiling ta ang lava or magma, ara na iya sa ibabaw sang crater, malapit na magwa. Kita mo na magbugab lang bulkan, nga nag-aawas ang laba sa babas ng crater, nag-iilig pidalom. Pagkagabi, makitaan mo na, nga sing mo doga kung sa layo, doga bagas, doga kalayo, doga pula. Amo ng laba, amo ng original nga gitawag nga crater glow. Ang do kalayo o do pulang kulor, nga baga mo na sang lava, nga nagagwa sa bulkan. Nga kung gabi, sa layo ka makitaan na visible ginaya. So, ining picture, gamit ini ang sophisticated camera. Nga na-detect ya ang init. Bago sa concentrated nga init, bago sing grabe pag ang sophisticated camera, so ma-detect na kita mo daw change ang color, bago sing init, daw gapula na siya. So kung tanawon mo sa picture ta sa aton nga Facebook, na asin mo daw may gagwa nga kalayo. Sa crater sa bulkan kanlaon. So, why dapat kabalakan ang mga pumuluyo kay why pa sing laba nga nagwa. Why pa sing pagsaka sang laba, sang magma, pakadto sa crater sang bulkan kanlaon. So, ining nakita nyo nga picture social media, paano saya? Sila itong superheated foam. Init, tuman kainit nga sungaw. Gikan sa bulkan kanlaon. Kasi siling ko mga mas manami gani nga man, kaya kung sige-sige sungaw siya, mas ang puwersa, bala hindi magsupot. Kaya kung magsupot ang puwersa, dira mo ng balantangid. Kaya like brasing mga, kung grabing pressure sa sulod, Pasabla sa isa ka butilya sang soft drinks, gusto linuon mo na sa, butig mag-pressure sa sulod, tapos abriham gulping tansan, gulpil na siya makuan, mabura, maawas. Kaya grabe yung pressure mo. Pero kung why pressure, pag abri mo sing battle, wala na iya. Tisig kumayo gani kung ang bulkan ka naon, sige-sige ang gwa, sige hindi gasing, sige ang gwa sa sulfur, o sige man ang ias emisyon, kag sige man sungo sa init, mas mayo na nga man, kahit sila ito ng pressure ay gasupot. Ang kwan bala, ang tsansa, ko ang tendency sang masinta explosive eruption, magamay-gamay. No? Kaya ang pressure, sige gwa mo. Munang manami lang ko, sige-sige sa sungaw. Sige-sige rin sa buga. Sige rin sa paburhot na. From time to time. Amo ni subong ang daw nangin normal nga activities ni Bulkan kano. But despite sini, aton nga mga authorities, aton nga FIBOC, aton nga Office of Civil Defense, aton nga local government units, nagakuan ginagapon ga monitor, nagabantay gyapon, ga preparar gyapon sa ginatawag na worst case scenario.
Pero tigabay pa ining worst case scenario, di ni matabo. Kay kabudlay. Nabalaan nyo naman kung ano mangin kaimtangan sa mga apektadong mga pumuluyo. Kung masiling ta nga kwan, masiling ta nga mag-abot ang worst case scenario. Thousands of people naman natin i-evacuate. Butang ta naman sa aton na parang evacuation center o sa 10 city. Pakauno naman sa aton sining gobyerno. Sipab lang huol sa mismo na tungdan nga mga pumuluyo kag problema gyapon sa aton gobyerno. Muning problema mo ng rason kay why may mamimo kay it's natural mo, natural calamity ni force majeure, why na may makapugong kung si Gobyerno Lacson pati divine intervention lang gid ang makapakalma sa kay Bulkan Kanlaon, ang makapugong sa kay Bulkan Kanlaon. Why sinuman hindi man na pwede masungsungan ng baba ni Kanlaon, paano sila mag-irap, hindi niya pwede. So muna ang preparasyon sige gyapon, implemented gyapon ang 6 km radius danger zone, kag of course ang mga pumuluyo nga gin-evacuate since December 9, mga residente nga nagi sa sulod sang 6 km radius danger zone, ara pa nagyapon sa mga evacuation centers. Agi pabalik lang ito, ginatag naton ang mga nag-start outside 6 km radius danger zone. Sila na ito yung nagbalik, pero nag-start within, wala pa na sila gyapon niya nagkabalik. Sa mga kabuso. Kwan gyapon, aligma gyapon, bantay gyapon, monitor gyapon sa mga kwan legitimate nga mga ahensya sing gobyerno nga naghatag sa husto, accurate nga impormasyon. Kag kumate sa bumbo, para makwan ka mo, ma-update ka mo. Kaya din nga ito ginahatag ang mga balita, of course niya, halin ni mismo sa mga legitimate sources like sa PHIVOX, like sa Office of Civil Defense. Kung nag-interview kita para maklaro, so mga ginang purpose ato kung ano nawag kita sa PHIVOX to clear sining senaryo. So wala sang magma, nga pagsaka sang magma sa Bulkan Kanlaon, kag wala sang asing naton nakitaan nga crater glow sa Kanlaon volcano, kunti ini tugas nga tawag nga superheated flume nga nakuha na picturean sa isa ka photographer kung vlogger gamit ang highly sophisticated niya nga camera. Nabangod sing init balang sungaw tuman ka init, pilayan ka degree Celsius ang kwan niyo, ang init nga ang sungaw nga init. Nga kung makonsentrate mo na sa gamit ang camera, tayo mo na simo daw kalayo, daw nagapula na siya, kasi mo daw nagabuga na yung kalayo, malapit na lang ang magma sa mag-awas sa Bulkan Kanlaon. So wala dapat so far kabalakan ang mga pumuluyo, pero sa gyapon pabilin lang nga mag-alerto. Orasan nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 41 minutos na naklabay start na alas 4 sa hapon yung Pratutunan Bombo Report Sunday edition. Maga pa nabalik makaligid lamang pilag mga importante nga mga pahanumdom. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress.
Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Balik na rin mga palagay sa Platuntunan Bombo report sa Sunday edition ng 48 minutos ng nakalabay stock na alas 4 sa hapon. Kwento report ni Bombo Denver Cano. Mga balita iya sa patrol. No? May isa ka hindi bilang kwan ining aksidente no? Sa may banwasang Binalbagan. Mag-asawa ang involved sina Dre. Napatay gid ang asawa matapos nga may buba sa isa ka vehicular accident. Dito naman sa may banwa sa Calatrava, isa iya ka lalaki ang patay man. Matapos nga aksidente. Nga maigo sang bulang. Ning bulang ina takod na sa manok magbulang ka. Naigo sa mismo sa dughan. Sang bulang, bati kablo na bulang talom-talom, kag kalabas ni kita mo manok kani kon pataligo sa manok isa lang kigo untay tuhod din sa manok. So ining lalaki naigo man sang bulang tip ano sa paano na plastar nga naigo sa nga bulang ay ining nasambit yang biktima no kay daw gatakod sa kuno sang kwan sang bulang sa damo ng aksidente bla. Nga magkakaigo ka sa bulang, ibang nga niti, ilalagid manok, no? Nga ginabulang, aksidente pa, nga sila pa yung mapilasan, no? Kag nagakalamatay. Okay ka, hindi ko kataliwis, kalaba, katalom, sini nga mga bulang sa manok, sabot anong plastada ng ining isa kalalaki yan, naigo sa sing bulang, sa dughan pa, nagintunaan sa iya sini nga kamatayon dito niya sa may kuan sa may banwa sang Calatrava kag may kwanto to smuggle ng sigarilyo nga smuggle cigarettes natigayon man nga mga prender sa ato sini nga mga kapulisan. So hari na mga balita sa patrol unahon tining aksidentes Binalbagan, patay ang asawa sa maraw ng bana matapos nga man sa inbuba sa aksidente. Akaundan sila sa mga balita sa report ni Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, mayong hapon, Kevin. Patayong isa ka ang kasini nga babayi o ako na ginakilala nga asawa sini nga dala sang motorsiklo no iningging kilala kay Jenny Berta Libuon 45 anyos kagang driver sini amo si Joel Libuon mag-asawa ni Bombo Dennis mga kabombo no natabo ining ang pagka-aksidente sa may sakop sang Hacienda Garazon, Barangay San Jose, Banwa, sang Binalbagan, kaagahon sa Pebrero 1. Ini sa pag-imbestigar sang Binalbagan Municipal Police Station nga ini ang mag-asawa nagadala ini sa motorsiklo. Kaginali lang ini na do nabungguan sang isa ka pickup truck nga puti or isa ka pickup truck kapag abunggo sini amo din natabo ang pagka-outbalance sini sang mag-asawa apag ini sila gindala pa sa pinakamalapit nga ospital kag ini ang asawa nga backrider ginabawian sang kabuhi samtang ang ini siya ang iya nga bana nga si Joer ang padayon pa nga ginabulong sa ospital agud nga makuhaan man sang statement kag ini matagan sang hustisya kay para base bila na ibaluan Manila kung sino adto ang sa likod nila sang pickup truck kaya mo ila ginatudlo kung sila na aksidente Bombo Dennis. Pamatian na lang pahayag ni Police Major John Ray Batadlan ng Chief of Police ng Binalbagan PNP. Around 3:30 a.m. February 1, Binalbagan to Isabela. Ginanan po sa kanila. So, allegedly may white pick-up na nag-hit and run sa ila. Amununod ko sa ila injury and untimely death sa asawa. Bali mag-asawa ito pala, asawa kita ang puruhan, death on arrival, tapos ang bana na mag-drive sang motor, man critical ng subang hospital. Allegedly, kasi tato ila, unang nagdunggo, motor, yung kabangdaman, yung na-discuss, wala na specify kung ano ang injury, wala na specify kung may helmet. Okay.
Ti ang ang pick up ni na mapalinguan mo na identify na ang driver. Sige nga mga backtracking, forward tracking sa mga CCTV na posible na agyan sa mga suspect. Sa mga balkon lalin, binalbagan or di mo mailan nila. Pag-uwi sila Isabela, papulik sila sa Moises Padilla. at taga Moises Padilla ni sila. Oo. Anong obra nila kuno, sir? Gabalik sila isda. Wala ka na po na informasyon hindi ka nang pumaytorya sa panawagan pa sa involved sa matabo ng insidente. Last February 1, 2025 around 3:30 ipag-angot na lang sa police station idadala sa Isabela o sa Pinagbaga. Ti Bombo Denver dapat ini nakabunggo to no pareser sa pulis masiblan hadlok sa so surrender gid siya kay misalabton di siya sa mag-asawa Bombo Denver. Exactly gida Bombo Dennis no event nga ginatawag nga aksidente man biya kuno abi natamakan bi ang gasolinador o kun ano man la medyo madulom dira nga bahin ang sa naaksidentihan sini isang mag-asawa. So dapat ini nga mga driver kung may nakabalugid may nabungguan sila mo kung nabungguan ini niya ang motorsiklo nga ginadala sini isang mag-asawa isagid ang diri ang napatay samtang critical pasubong ang ini ang iyang nga bana no kagati apay dapat panalabton niya gid ini kay para mahatagan sa hustisya pagkapatay o kun base lang magpasettle man ang pamilya para mahagan-hagan man ang galastuhon ilabi na gid ang iya sini nga bana ara pa sa ospital critical pati ang bill sina kada adlaw ang kada bill sina gataas no. So dapat mugid inang amo man ang sabahin sa nga binalbagan sa police station nga dapat inang pangitaon gid nila i-backtrack kung may mga CCTV ang ilang nga mga ginapang labyan sini sa nga motorsiklo Bombo Dennis. Yes, kay para ma-identify no kay tod aksidente man way man hungod abi hindi man hungod no importante lang Bombo Denver ang pamilya mabuligan no. Kati kaluoy ning nabiling nga pamilya napatay ang Iloy no? Pilason pa karon seriously wounded pa ang amay gara dira gyapon sa may ara sa isang ospital no problema dili nagruin sa ilo sa Bacolod. So basi may mga CCTV sa area along the highway posible bla makataglid Bombo Denver sa mga pulis sa pag-identify no. Wala gid mabalaan kung private vehicle or na klase nga vehicle na nakabunggo sa mag-asawa na motor mo din ba? Sunod sa kay Police Major John Ray Batadlan nga ang nakabunggo sin kuno sa isa ka pickup truck no kay tiga ang pickup truck daan nga sunod ini o kumbaga nauna ini ang motorsiklo ang motor kag nagasunod din yung pickup truck kag ginali lang ini nagpadasig dalagan bla kag na bungguan ini ang motorsiklo mo gani nga natabuan nga pagka-aksidente sini Bombo Dennis. Okay, no? So, gabay pa, makagaani kasulbaran or na sino man tong driver, kapanag-iyas ang pick-up truck, magpa-reserve ka to sa kapulisan sa may banor sa Bulabagan para at least bilang paano mabuligan mo to ang pamilya sa biktima, Bombo Denver. Exactly, gid Bombo Dennis, kay inida ng mag-asawa, halin pa ini sila sa syudad sang Himamaylan, kung sa diin, ini sila nangumpra sa nga isda, kagamo gani nga papauli na kuntani ini sila, amo natabuan ang aksidente kay ini sila nga daan ang ila sininegosyo isa manugbaligya isda. So pagpangumpra nila sa syudad sang Himamaylan paglabay nila papauli na ni sila mo paglabay nila sa Banwa sang binalbagan dito natabuan ang aksidente no kagti sa labton gid ini sa nga nagadala sa nga pickup truck para gud na ang hustisya dabla matag kag maganagan man ang gasto sa ospital kag sa pagpalubong nga Bombo Dennis. Taga Moises Padilla ni mag-asawa ko no. Yes, Bombo Dennis no mga residente sa nga barangay Quintina Rimo Banwa sa nga Moises Padilla. Kung narin sa Himamaylan, pabalik sa Moises Padilla, at papanagog sa Binalbagan, pwede sa kalapo sa kwano sa may Isabela. Yes. Pakadto sa may Isabela, pabukid ka, pakadto ka to sa kwan, sa Moises Padilla, Bombo Denver. Ang mga gurong ruta niya, kung nga da sa aksidente sa may area sa Binalbagan.
ga-shortcut ba si Blaga pa ang ita lang sang lusot or mas madasig nga way sa ruta mo na gani nga di na kalabay dra sa may sila sa banwa sa Binalbagan na Bombo Dennis. Bobo Dennis, lito na magita dito sa may bahin sa nga banwa sa nga Calatrava kung sa din ini ang ginkilala nga bilang isa ka habal-habal driver nga manog gabulang. No? Kaga ini siya 22 anyos nga ginkilala kay alias JB kag residente sa nga Barangay San Isidro Banwa sa nga Calatrava. Suno sa kay Sir Binoman ang hepe sa Calatrava PNP nga ini si alias JB siya gid ini ang nagkapot sang inugbulang nga manok samtang ang manok sini nagwaras iya ini gin hakos pagakos sini dito niguan sa may bahin sang iya nga dugan kag sa iya nga kamot ang ini nga daan ang manok nga ginabulang is mayari pa ni sila do kutsilyo blang nga ginabulang sa ilang nga tail no kag matalom ina nga daan kag amo man to ang rason kung nga ini siya ginabawian sang kabuhi kay gindala pa ini siya sa malapit nga ospital apang gindeklarar ini nga dead on arrival no antes ini kag natabo sini antes padan bugian sa nga biktima ang manok ginaligar nga ini nagpalak amo gani nga pagkuha yan ni liwat ara bala manugitsa na bala manok pag nagpalak amo gani nga ginkuha yan ni liwat kag ginahapay-hapay bala kun para magakalma apang ini sa taman kapalak sang manok na iguan iya nga dugan kag sa bahin sang iya nga kamot Bombo Dennis kag ti madalom gid ang igo sini kay kalaban si bulang ni Bombo Denver kag taliwes kag talumpa. Yes, Bombo Dennis malaba taliwis matalom kay hindi kay do kadadlaw ila ini ginahanas mo ila bala ginapa talom ginabaid kay para mas madasig or fasiskil may ara na daan sa bulang mo nga mga fasiskil kaya para mas madasig patay apang inisi alias JB 22 anyos isa ka balabal driver na aksidente gid nga nabunan or na iguan sa nga bulang sang iya nga manok ti ini daan sa alias JB kay siya ginatun-an pa sa nga Calatrava PNP kung ini siya iya gid bala tag iya manok kung iya gid bala sinagod nga manok o kung iya siya lang ang nagkapot kati siya nagbuhi abi siya nagbuhi sa pag ini nga daan sa SGP sunod sa mga kapulisan nga pagpalupamangkot nila nga kuan inang swerte ini siya kuno siyang magkapot sa manok siya magbuhi sa manok abi siya magbuhi sa bulangan apang siya naubusan gid siguro sang swerte kiti pagkapyot ini rason man sang iyang kamatayon kamatayan ta bala ang pahayag ni ang Chief of Police ang Calatrava PNP nga si Police Major Wilfredo Binuman Jr. Last Friday, mga on or about 2:30 p.m. May incident kita wherein sa isa ka samtang ang nabukas ang iya inugbulang manok kaga naigo siya sa pagkaigo niya paiga warik-warik ginhakos niya kag naigo motong apang nadala pa siya sa Calatrava Municipal Hospital. Naigo siya ang iya right forearm ang una-una and then paghakos sa manok naigo siya sa iya chest then on arrival na. Previously daw siya ginikuno ang nag-volunteer ba nga nagbuya kay according sa mga naistorya to namon daw kaswerte ni kuno siya magbuya gadaw gid ginakasubo man naton nga insidente no kag maragani hindi naton maibitar sa mga fiesta although nga permisuhan sila sang banwa but yet i-remind ta sila sa mga precautionary sang sining nga mga itabo. May municipal permit ni sila in relation sa ila fiesta. Daw January 31 probably kay amo na siyang kusang sang iya kamatayon. Amo pa lang wala ko na confirm kung siya ginibalaan tagiya ka manok or ginpabuyan lang siya. Amo na ang mga accounts sang aton 22 years old. Delikado kung di abla ko pero di abla sagad way kay diya. Di kini parlo tugar kay kuan ganan simbulang ni damo ng insidente. Nga mismo gani sila tagiya sing manok. Sila yung ginabalbal si manok.
may nagakapilasan, may nagakapatay, matapos maigo sang bulang mismo sang ila sini nga manok kay si Pablo pila na yung kapulgada ining laba sang bulang guro may pila ka 4 inches kalaba sina mo. Kag tapos kataliwis yung punta sina kay katalom-talom kita mong iban gani nga manok ka kontra na kun mapatal igo e bumuden. Pero tig isa lang kigo mo untay din tuhod. Yes, exactly gida Baba Dennis kay taliwis pangadaan ina kagati ga curve na mo ang bulang no sang manok dira di pila man ini na kapila naman ini nga kabeses sa nambal mo man nga ginunay sang ilang nga manok ano kati sa pagpalak sinisang manok nga daan kay gamay lang kuhit dira sang bulang mapilasan gid kay sa tuman ka taliwis sa Bomodenis. Kagad rin naman kita sa syudad sang Kabangkalan kung sa diin na tigayon ang bypass operation na batok sini kay alias Mario kung sa din siya ini nakuhaan sang mga smuggled nga sigarilyo no sa may bahin sang New Kabangkalan City Public Market sa Barangay Uwan, syudad sang Kabangkalan no kag ini siya ginkilala kay alias Mario 20 anyos kag laborer kag residente sang Barangay Carulan syudad sa Kabangkalan. Nakuhaan ini siya ka masobra 50,000 nga baloros sang smuggled nga sigaret o kon nga smuggled nga sigarilyo no kag may pipila padayon no kay ging padalagan or ging gamit ini ang bypass operation bla pa mabaklan kag mapamatud-an nga ini siya nga nagabaligya sang sinisa mga smuggled nga sigarilyo apang sa pagkatabo nga pag-confirm nga nagbayad na ang poster buyers ang 500 pesos dito naging gihambal nga bypass ini kag ini siya napila nakuhaan sa mga pipila ka mga rim sang sigarilyo Bomba Dennis. Mapila ni worth tanan? Worth 50,000 nga smuggled cigarette ang iya sini nga nakuha sa posisyon na Bomba Dennis. So nano ito ay nga brand. Yes, ito nga brand nga mga lain-lain nga mga sigarilyo no ang napangkuha siya ang anong karim nga Ligon cigarette, isa ka rim sa nga Platinum cigarette, isa ka rim nga New Mega cigarette, pulo ka rim sa nga Casablanca cigarette, 8 kabilog nga Canon Deluxe cigarette, kag 8 kabilog nga Brave cigarette, kag siyam karim nga Pure cigarette, siyam man karim sa New Berlin cigarette, 8 kabilog nga Fort cigarette, 7 kabilog nga Champion cigarette kag siyam ka Dunston cigarette. Kung may baluan ini nga gipanglawag na kon nga mga sigarilyo, ini ang mga imported na. Way man sa aton nga wala na diri sa ban o kon sa pungsod sa Pilipinas. Di na mga brands sing sigarilyo ginagamit sa Pinoy mo. Basi basi din ko nalin na Boba Dennis, padayon pa man ang ilang investigasyon sinisang Kabangkalan PNP agad nga matuho may baluan kung din nilagin pang kuwati kayo mabalaan ta ang ligad nga mga smuggled cigarette gakadakpan sa may bahin sang syudad sang Escalante kag Sagay. Subong naman nalabot naman sila sa syudad sang Kabangkalan gati ang pila gid ni kabilog nga mga rims ang napangkuha siya nga nagabalor sang 50,000 no madamo naman sinidaan nga nagatangkilik iti amo ni do bulo barato no nga pwede nila yang amuanay ila sila sigarilyo kaya nga ang mga sigarilyo diri sa pungsod sa Pilipinas o diri labi sa Negros Occidental is ang stick siningadaan nag-range na sa pulo tubtub 12 pesos. Ini naman ining mga sa imported nga sigarilyo ga-presyo lang ni isang 5 ka pesos tubtub 7 pesos mo. Ang pula or ang puti man ini nga sigarilyo amo na nga bakal ini no labi na gid sa mga nabukid bilang nga bain kay ang ilan lang makapaaso lang mo kag barato ang kada kahas siniti ang kung gani nga kilala nakabakal pa ini do pila lang do 50 pesos ang kaha ba tunga gid ba 1/4 gid kung actually mong isipon kunin ko para mo sa branded gid dabeng atong sigarilyo kaling gid mo din pero mo na bilang brand sigarilyo hindi kilala din sa aton wide abis Pilipinas posible ba si himo na sagwa sa halin sa mga Asian country man ang aton din nga punto basi pala kun ang unod sining dahon lawas hindi man original nga dahon sing tabako basi kun ano ni mga dahon-dahon lagi butan dra Bombo Denver kag sa mga iti ang sigarilyo laig man sa lawas mo bisan original mga tabako
How about pagay kung lain pagay diya, being nga mga dahon-dahon na ibutang mo, ay no pagay nga halit kuro sa lawas mo din ber. Exactly, gida bomba Dennis, no? Te wala ta din ebaluan kung ano sini ang contain nga mga chemicals sa manang ginpabutang sini sa mga sigarilyo. Kaga te wala man naglabay ini sa DTI, te wala bala permit or tax nga ti makita no magwa sini do kinawat lang gyapon ini nga mga imported nga sigarilyo. Wala ta kay balo kung ano naman ang mga masakit ang makuha ta sini sa imported nga sigarilyo bomba Dennis. May payag diri si Police Captain Judices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office aton bala pamatian. Ang giniwa sa aton na lamang gikan sa nga police operation sa aton nga Provincial Intelligence Unit Banwa Asosyedad sa Kabangkalan. Implementation ini man sa ginatawag ang Section Republic Act 10863 amo ni ma'am ang or amo ning custom ng tariff act. Ali nagdandak ang aton nga Provincial Intelligence Unit to a bypass operation ang against sa suspitsado o sa pagbaligid sa sining mga gina-consider natin na illegal nga mga sigarilyo dito sa syudad ng Kabangkalan o po sining nga mga partner naton sa maritime group Kabangkalan Corporate City Police Station o po ginadika mga aton nga ma'am Bureau of Customs of Region 6 nakupo sa bypass operation naging conduct naton dito sa Kabangkalan public market. Ini nga mga assorted nga mga tawag sining nga mga sigarilyo gina-identify ni sa nga Bureau of Customs upod man again verify naton man sa nila later on maganda i-file natin ng kaso and eventually sa kumapang natin ng kaso one of the requirements ining mga requirement natin ng mga nag-upod din ang Bureau of Customs natin nga counterpart natin sa national government natin. So nakuha natin ni ma'am kado nakabaligal sa merkado worth of 50,700 pesos ang nakuha natin mga contraband ang imposition ng contraband na nakabaliga atong suspitado. So gina-star ini siya ma'am. Eventually when gininpo masasangiyam ako sa constitutional rights subuman ng anti-poaching natin ito isa gina-requirement. Presently, ang ato nga nadakpan niya suspitsado aray na detained temporarily sa Kabangkalan Component City Police Station for proper disposition of the time na file natin ng kaso sining violations ng 10860 o modernization of the Philippines. Ang isa lang ato na dakpan ini ang sining conduct natin ng operation, isa lang naman kung nadakpan natin. Oo. Ito suspitado 21 anos single, wala sang asawa taga tuman mismo sa Kabangkalan taga isa ka barangay dito sa Kabangkalan City ang ato nadakpan sa suspitado. Ang pagkanda nato sa operation is muna mga isa lang ito suspitado kasi at isa once ka maka-implement kita sa isang police operation kung sino naman ang aton na makita in natawag nitong in atan violation of the law or possible nga itong i-implementar sa atong operation tingin kada operation isa na tao na identify natin industry pa ang hindi nakilala nakita natin nga amo ni ang nagaliga mismo sa public market so amo naging bakla natin sa ikadakan sa operation natin nga makapulisan diri sa provincial office and then po sa iba nga and then nag-successful ining itong operation pinadakpan ito natong suspitado. Ang ato nga nakuha nga mga rim na sinisari ini nga rims sa different nato na mga sigarilyo nga ini nga mga sigarilyo do laman kita ini kakita may ara kita may isa, duha, pulo, walo. Walo ka sigarilyo siyam, walo, pito, another siyam. Ini nga mga doon sa kung hindi nato ni nakita sa public but yet mo ini ang atong subject sa atong operation dito sa Kabangkalan ma'am nga nagresulta sa pag-discar sa 50,000 citizens nga balor sining mga contraband nga sigarilyo ma'am. Wala pa man ma'am right after pa ini damo pakita ini ang mga proseso nga kinahanglan because ang file ini kasos nga 10863 may mga provisions kung may mga requirement ini nga
pinakumplyan na sa nga kapulisan. Tapos i-file na ito ng kaso. Damo pa din ang malid na gusto na ito ni involved rin mga siniha na pagkakandak natin sa operation. Yung mga requirement na korte na kabay pa na makomply na ito at mag-file na ito ng kaso as early as possible. Kaso mga violation Republic Act 10-60 atong implementar sa syudad sa Kabanglan. Yes, exactly. Kita ba, Dennis? Maning to, matong pahayag ni Police Captain Judices Catalogong, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, natuhoy sa pagdakop sini sa pagbaliga sini sa mga imported or smuggled nga mga sigarilyo, Bombo Dennis. Ano to Bombo din, ang silinteda gina sa may dalawang tao? Dari kita, Bombo Dennis, no, kung sa diin, may natabuan lang gid kagaina nga ang magtiya sini nga nabungguan sang isa ka Roscong Kerry. Kung sa diin initi ang magtiya sini, Bombo Dennis, halin ini sila sa simbahan diri sa may bahin sang Tupad-tade sa may diri sa may Iktos. Halin ini sila sa may Iktos, ang simbahan sa Iktos halin na alas 13 ni sang hapon tubdo alas 4 sini. So pagwa na nila ini ang babayi nga dala niyang hinablos nga lapsag at nagapangidaron siguro sa to 1 to 2 years old ang babayi. Samtang ang iya naman sini ang driver naman sini sang Roscoe Kerry ang ginkilala kay isa ka call center agent kag ginkilala kay Nesto Pinida 51 anyos kag halin ini siya sa may bahid sang north paadto sa tani sa sur kayo iti papauli na niya rason mo sa nginali lang sa pagtabok sini nga nabungguan aksidente ini ang tiya kag suno sa iya sa atong pagmamangkot na nga wala yan na diparhan kung preno o kung gasolinador ang iya nga natabakan o Basta tuyo pa tong aton nga driver kay ti call center agent pas magulong tugwa sa trabaho. May posibilidad gid Bombo Dennis no kag ti suno sa iya nga hindi man ini pagdalaganan kag nagahulat man ato siya sang kapulisan para agod nga atubangon ang aksidente nga iya nga nahimo kag luckily ini ang na minor injury lamang ang nakuha sini sang tiya kag ang lapsag ini gin check up man kay ti basibla na umpok o na kuan gid ang iya ulo sa dalan no kag paglantaw wala man sinisang pilas kay pagkabunggo do gin safety gid ini sang tiya ining lapsag ging hakos kag para wala na hindi na makapilasan bla or malampos ini ang bata sa dalan na Bombo Dennis. So minor injury man ni magtiya. Yes, no, gamay man lang ato nga bagras nga nato nakikita nga ara sa magtiya sini ang sini nga babae pipila lang nga kabagras sa tiil no hindi magid gani siling nga dagko kay gamay lang nga pilas ti kay syempre spalto padaan nga dalan sa dalom kag pag kaya yaman ini maglakad kag pero dito sila nagpa check up no para may baluan bla or base may fracture ini ang bata o kun ang tiya man Bombo Dennis kag ara man ang driver sini sang Kerry nga makipag istorya man no kag ginaulat man ang desisyon sini nila Bombo Dennis kag nadala naman sila sa malapit nga ospital para agad nga mahatagan sa first aid man Bombo Dennis. Yes, importante wala lang palagyuan sang responsibilidad sang driver no ang iyang sa Labton Bombo Denver. Salamat, kid. Yes, Bombo Dennis, mga kabombo, ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Salamat, kid. Bombo Denver Quijano. Mga balita nga na tipo ni Bombo Denver Singapore panagan siya tuntunan Bombo Report sa afternoon o Bombo Report sa Sunday edition. Dalang kid kay ini bala ini mga aksidente ka ngay sini no ang aton ginapangabay na sa mga driver alert lang no kondisyon bala no kung maniho ka mo sa any kind of vehicle kapat physically mentally alert no physically mentally kondisyon ka mo no kay kung ginatuyo ka kapoy ka ay mo reflexes na mahinay or base magsala ka imbes nga tapak ka preno, tapakan mo gasolinador, no? Imbes nga pataka preno, basta tapakan mo to ang clutch, no? Muna bala, igahinay mo reflexes kung kapoy ka o tuyo ka mo.
No? Tama nga pangabay sa mga driver naton kung kapoy ka kay tuyo ka, nakainom ka ba ti kung pwede pala hindi lang madala sa mga salakyan, ini kay ng motor vehicle, no? Kay kadelikado. Makabunggo ka o mabungguan ikaw. Amo man lang resulta na dira. Mahalitan ka o kumakalit ka sa iban, ti kaluoy mo kumahalitan tong iban ton, way ta magila pa aksidente puti. Mostly human error or mechanical error abi ang ginatulaan sa aksidente. Kag of course sa mga driver naton bala nga kung nakita nyo gani may arasing pedestrian lane, magbahar na kamo. May ara damo kita sa mas magalang driver, driver sing pampubliko nga salakyan, mga private cars, private vehicle, nga kita na sa unahan, may pedestrian lane. Ang una sa ilang mga vehicle gani nagahinay, nagapundo na. Sila nga to sa punta sa buli, ma-overtake pa na kay maharurot. Di ko may nagatabok to sa pedestrian lane, tilaban-laban, sungkit Malabasin natin la. Kung nagapundo ka nagahinay, gani ang vehicle una sa imo, hinay ka man. Kaya posible ito ba? Ito may obstacle, may matabok, or may salakyan nga ginasundan niya nga maliko o nagpundo man. Amo na naghinay, minsan nagbahar, minsan nagpundo man siya. Pero iba niya nga pagkita nagpundo, ito ba ngayon naghinay, ma-overtake na siya. Siyempre kung overtake, katuduhan mo, accelerate si mo nga kuha ni kasunador para madasi kayo overtake. Kung may katabok to, sa timingan, pag tabok sing tawo sa pedestrian lane, malabot din siya. Sang salakyan. So, careful ka. Kaya kadamo, paggapong kita, si mga driver nga nabsebaran sa lawayon. Sa lawayon gudya. Abot kung kagin sa seminar pag kuha nila sa ila driver's license. Or base uway nila sila mga driver's license. Kabalo lang mag-drive. Why driver's license? Why ka hindi ka balo magbasa bala sing road signs? Hindi ka balo magbasa sing traffic signs? Kung ano ang dapat himuon mo? Basta ka balo lang magmaniho Kabalo lang mag-drive Kabalo lang magtapak sing preno, gasolinador, kabalo lang magkambya. Basta mo na, driver na. Puti dapat kumplito ka man, kabalo ka sa mga precautionary measures kung nakakasdalan. Nga hindi ka maka-create sang halit sa iban nga tao. Damo na. Biskan mga public utility vehicle na to, no? Kamulogtasan ng iba na to, mga driver. Matabok ka naging lang, ara ka nagatungtong sa pedestrian lane, mahara-harap na igapo niya. Ba't anong ginadalian nila? Maharap na gapon. So muna yung mga huros-huros ng mga driver. Tigaro kung makasidente ka na, mabalik mo pa na. Kung may patay mo tabi na bungguan, bawod sa imo nga pagkaharas-haras. Mabalik mo pa na. Hindi na. Muna sinaton, dapat defensive driving, observe sa proper nga measures, because measures kung nagadala kita sa lakyan. Kung kadali ka puli, hindi na pagbira-birahigid, kay hindi mo na murot dala na. Hindi ka mo na murutan dala, ka puli ka mo na gyapon, labot ka mo na gyapon sa imo nga destinasyon. Kiba niya ti, pag-gusto lang ka overtake. Ba't ang ginalian na lang magpuli? Sa liwat, pangabay ito sa mga driver na ton, nga maghalong sa pagmaneho sa anuman nga sang salakyan. 21 minutos ang nakaligil-stock na alas 5 sa hapon yung Pratutunan Bombo Report sa Andy Edition magapanambalik. Makaligil lamang pinaka-importante nga mga pahibalo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name,
Sambong sa Tagalog, Gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto anangin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga Balik na rin po pala si Platutulan Bombo Report Sunday edition. 27 minutos na naglabay. Start na nga alas 5 sapon no, sa katapusan mga kabombo. Inibala nga ginatawag ng medical allowance sa aton mga empleyado sa gobyerno kundi isang naligad nga bulan sa Disyembre ginmando na ini no sa national government nga ang tagsa natin kung empleyado sa gobyerno magkabaton sang 7,000 pesos nga medical allowance. No? So diri sa probinsya sa Negros Occidental ginaplano no sa aton nga provincial government actually with consultation sa aton nga mga opisyalis sang kag membro sang PACE no provincial ng kwadabla ng grupo union sa aton mga provincial capital employees worker na ton nga do ibutang ini sa ginatawag nga health insurance no kay mas dako ang coverage no dako nga amount ang makuha mo kung maibutang ini imoon nga premiums sa isa ka health insurance sabi para sa sining mga capital workers na ton subong may mga araan na ginagitanaw nga mga kwanabi nga mga policy kung nanod ang plastada kung magsulod sa monika nga sining health insurance anong mga benefits nga mahatag pero ginklaro diri ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga voluntary lang niya no kung ikaw magpasugot ka nga ang imo 7,000 di mo pagkuhaon bayad to as premium sa health insurance nimo kung sakit ka diabetes may mga coverage ka kung ano nga size ng balatian okay lang. Pero kung gusto mo yung kwaon ng imo siling 7,000 medical insurance, wala man problema. Na? Kaya sa Attorney Diaz is voluntary lang niya. Kung gusto mo ikaw nga mag-intra ka na sila nga program sa health insurance, pwede gid. No? So hindi mo na makuha mo 7,000, ibayad mo na nga premium sa health insurance company. Pero kung gusto mo yung ati, hindi kuya, kuhaan ko na yan. Pwede gid, hindi mo makuha ang imo siniya nga kwarta. Arib lang pamatayanta ang pagpahig ni Provincial Administrator, si Atty. Refrando Diaz. We received already several offers, presentations, no, nga ang 7,000 sang aton empleyado will receive money 60,000 worth of hospital services, no. So gin-examine ko na ang ila mga proposals. And then, of course, this will be voluntary. No? Kung gusto sang empleyado, kwaon ang 7,000, Gob already agreed niya, tagtagid. No? Pero those who want to join the group insurance, no? Me including, no? Iamot ko man ng 7,000 po for the group insurance. No? Muna, ng may ara, may suggestion ko, no? Tani instead of 60,000, i-brown lang 70. No? So nag-approve, no? So 70,000 package. So ano na siyang unod sa package? May hara itong
gamay nga hospital room, to dako ya budget sa anesthesia, anesthesiologist, surgeon, tipang ano nimo, siguro do catered niya pang CS or pang those who think nga may ara sila need for the OR or operating room, no? But for those naman hindi kinahanglan, siguro titani dakuon ang room, no? So they will devise now a package, no? Package A, package B. For those who want this package A, laban ka sa doctors, kung gusto package B, laban ka sa rooms or other medicines, no? So gina fine tune naton, and then later on, once we get the best offer, we will tackle this with our employees representatives, no? And then once naka-agree, we will submit it to Gov and Vice Gov for their consent and approval also. Pwede gid, no? Kung gusto mo yan di kati, kuha mo tayo mo 7,000 nga medical allowance mo. Kasi kung hospital ka, ano mo lang si Timil man, pero kung nara kaya sa group insurance, no? Dako ang coverage, nga imo makuha. In kaso, ma-hospital ka, ma-admit ka, magbalatian ka. Natapanahon din po palagad si Tunad Bombo Report sa Sunday edition. Standby na kamo sa masunod natin nga programa, ang Pamilya Karon, kabkor sa lasas karon sa mga balita ng atipon sa Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon, kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon?
Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan. Sa gihapon, iniinyo uto de gabiyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa ang Pamilya Karon. Ginatamyaw man naton sa isa kamayong hapon, kag malipan nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan, ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar, kag subong man ang mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon, sa paghulat sa sining atong programa ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat, nga siguro nagahulat na gid sang sabat sang ila mga palamangkotanon. Sa mga nagpaabot sa aton sang ilang mga mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages, kag sa mga kauturan nato nagasunod via live streaming, kabay pa nga yara kamatanan sa mayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa buga ng agrasya sa aton mahal nga Diyos. Sa gihapon, makaupod naton diri sa aton programa, ang aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan, nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Coro Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Maayong hapon, Father Francis. Maayong hapon, Sister Mercy. Kag ang tanan naton nga stop sa sining estasyon. Yari naman kita sa aton nga programa subong ang Pamilya Karon. Kag sa gihapon, si Father Francis Perez. Nagapasalamat kita sa Dios, kag nagapasalamat kita sa inyo tanan nga mga tagpalamati sang inyo nga pagsuportar sa aton nga programa, kag sa tanan nga nagapadala sang ilang nga mga sulat kag nga tagaan sang jutay nga paatahag o kun laygay para diri sa aton nga programa ang Pamilya Karon. Father Francis, ang atong tagsulat sa bunga hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Tarsila. Si Tarsila magasaysay sa aton sa nga problema sa kabuhi. Gani ampun naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Tarsila, mga muyo kita. O Diyos nga may gugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tag sa kapamilya. Amon ginatugyan sa imo mga intention sa amon utod nga si Tarsila. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakanahanglan sa sining nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tag sa kapamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya. Agod maeksperiensyahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tag sa kapamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kapag higugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Kaupod sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Tarsila sang iya nga palaligban, nahanungod sa iya bata nga nangin kirida man katulad niya. Pagkatapos ang pagsaysay ni Tarsila sang iya problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgal ako sa ngalan nga Tarsila, nagapanoigon sang 50 anyos. Balo, kag may 3 kakabataan. 40 anyos pala ako sa nabalo.
Kag manugtapos na sadto sa college ang akon anak nga si Marie. Kag sinunoy naman, ma-first year college man. Naaksidente sa motor ang bana ko. Kag tungod dako ang damage sa iya nga lawas, wala gi siya matabangi. Naguntat sang hingalit si Marie sa pag-eskwela. Pagligat sang isa ka tuig, gintinguhaan ko nga mapa-eskwela liwat si Marie. Paagi sa akon pagbaligya sang beauty product, kag kun ano pa nga pwede ko nga makwartahan. Kag diri ko nakilala si Mario. Nanginsuki ko ang iya nga asawa. Siya ang nagakwa sang order sang iya asawa sa akon. Siman si Mario, gani maayo ang ilaw nga pagpangabuhi. Sa dalayo namon nga pagkitaay, nahulog ang akon buot sa iya. Tubtob nga nakaangkon kami sang relasyon. Agud mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Marie, ari ho, inagbayad mo ini sa eskwelahan mo. Ibayad mo dayon ha, para nga hindi mo na ina magasto. Hindi na lang may kwarta ako diri. Ha? Bay, sa diin ka magkuha? Kwan ma, naga-sideline ako Nagabuli ko sa store sang friend ko. Kag, ginasalduhan man niya ako. Gani amoy na, may nagbayad na ako sa tuition ko. Ihatag na kay Nunoy, ma. Ate, sige maayo man gani ina. Ay, di na si Nunoy? Nonoy! Dali di anay! Nga, ma? Are gali ho. Bayad ini sa tuition mo. Kasi manang mo, may ara na. Hindi na, ma. Iuli na lang na sa lalaki mo. Nunoy? Ano ba lang ginapanghampal mo? Hindi na bala magpakuno-kuno pa, ma. Kirido mong siman nga nagakadto diri, no? Abi mo wala kami makaibalo? Hindi bala nang? Hindi bala nang? Malayan siya nang. Mahigko siya. Nunoy? Nunoy, ginhimo ko ini para sa inyo. Para nga makapadayon kamo sa pag-eskwela ninyo. Kag makakaon kamo sang maayo. Hindi na ya rason, ma. Hindi. Nunoy, husto na ina. Husto na. Nang? Marie, salamat kay nahangpan mo ako. Marie, sorry ha. Hindi ko kamo mabasol kung ikahuya ninyo ako. Hindi. Ma, sorry man. Nga nagapanghayo ka sang sorry sa ako na. May nahimo ka ba lang nga sala? Pareho sa imo. Kirida man ako, ma. Ano? Anong siling mo? Gusto ba lang nabatian ko, Marie? Ha? Kirida ka man? Oo, ma. Nga ahaw, sala ko bala. Kung maghigugma ako sa isa nga may asawa. Diyos ko! Nga, Marie! Nga! Kirida na ako! Nagpakirida ka man! Para sa akon, wala sang malain bilang kirida, ma. Sala ko bala kung higugmaon ako sa may asawa. Wala sing kinalain sa aton, ma. Wala. May ara! Dalaga ka! Bata ka pa! May busdamlag ka pa! Tama na nga ako lang ang kirida! Ako lang ang mahigko! Hindi ka lang anak. Palihog. Utda ng relasyon mo sa iya. Tapusan na ang anuman nga nagapatunga sa inyo. Palihog, anak!
Daw gintakluban ako sang langit sa nabatian ko kay Marie Padre. Naluoy ako sa iya nga nainit. Daw hindi ako makapati nga kon matabo, duha kami o kon mag-iloy ang mahimo nga makaguba sang pamilya. Ginutod kong relasyon ko kay Mario para nga maingganyo ko si Marie nga otdon man niyang iya pagpakigrelasyon sa tawo nga may asawa. Apang nagapadayon man siya gihapon. Anong himuon ko, Padre? Para makatulupangod si Marie nga sala man ang iya ginahimo. Laygay ako, Padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Tarsila. Arin man kita sa aton nga programa subong ang pamilya karon. Kag sa gihapon nagapili kita sa aton nga sulat nga gintagaan naton sang kabuhi subong. Kag ginpili naton ang sulat ni Tarsila, balo, 3 kabilog ang iya nga bata, no? Kag sa suno sa iya nga panugiron sa aton, na aksidente ang iya nga bana sa motor kag amo ni kabangdanan sa iyang kamatayon. Gani, Tarsila, ang siling nimo, ang problema nimo karon ang imo nga kaugalingon bilang balo kag subong man nang imo anak nga sa diin pareho kamo nga duha nga mga number 2. Te sa imo nga sulat Tarsila, imo diri nga gin say-say sa aton nga te nagapamaligya ikaw sang beauty products, no? Kag te ano bala ang beauty products ha? Alang-alang ikaw karon iya nga ma-demonstrate karon sang beauty products kung hindi ikaw magpagwapa, no? Hindi bala nga kalabanan sang mga balo, labi na gid sa mga babae. Anong ila permi nga ginahimo, no? Take beauty products, pambutsing anon. To demonstrate sang imo nga beauty products nga ginabaligya, natural kung lipstick, kundi mang lipstick ka man, hindi bala Tarsila, ginahimo na imo na. Ti kung beauty products, ang butsing ganon nga, may mga nagkalain-lain ka man nga mga pulbos no? O kung may mga ara ka man nga ginakurit sa imo nga kilay, hindi bala, no? Tarsila, ginahimo man imo ne. Ti kung way ka ni naga-usar sa imo kaugalingon balo ka pa, ay ti hindi ka pwede magbaligya sang beauty products. Antes ko kadayon Tarsila, abi mo, sang una na-assign ako sa katedral. Te, samtang nagamisa ko, ang akon sakristan nagautoy-utoy kadlaw sa akon likod. Ti daw na insulto ko bala Tarsila haw, kag sa inyo bala nga mga nagapalamati subong. Pinsar ko lang samtang nagamisa ko, urasan mo lang sa akon karon ha. Ti, pero sige man ko gyapon misa, pero hindi ginakon niya makunan, ang kadlaw niya bation gid sa akon, ibisan nga ara sa akon likod. Sus nag-abot gid iya Tarsila nga paghatagay sang pagidait, natural paghatagay sang pagidait yaya, kundi atubangon mo gid yaya nga sa palibot mo hindi bala. Sus ang akon nga panguna-una urasan mo gid karon sa akon, no? Abi mo Tarsila, inang paghatagay pagidait ginatubang ko akon sa Kristan. Ano ginakadlaw mo? Siling sa akon sa Kristan. Tarsila, siling niya pads, tanawa bala ang babae sa tubangan, sang napungko sa tubangan, no? Siling ko nga ahaw, nag-interes man ko ako niya nga tunto man nga pare ni, osos asore. Nag-interes man ko Tarsila, kung ano ang siling niya nga tanawon, ang babae nga nagapungko sa may primero nga pulungkuan. Sus, gintulo ko man matuod Tarsila. Sus, pagkakita ko siya, utoy-utoy man ko kadlaw, kaya abi mo Tarsila, may edad na to, balo man to nga babae. Ti, kadaaga gasimba gina siya, sobra niya nga dali-dali Tarsila, nga masimba, nalipat sa iya magkurit sang kapiyak niya nga kilay. Ang kapiyak lang ang may kurit, ang kapiyak wala. Ti, kung niya mo tanaw-utoy-utoy sa kadlaw, nagkadlaw man ko. Ti, beauty product imo baligya, kag soke mo, ang kilala mo, kag ang iyabana siman, si Mario paangalan, no? Grabe Tarsila, no? Te, ang imo to kilala iya,
Ang iya nga bana iya nga siman amo nagakuha sang beauty products para sa iya nga asawa, no? Adjusta, siling mutar sila, nakarelasyon kamo. Sa pirmi ninyo nga kitanay, pirmi nga kuha niya sang beauty products sa iya nga asawa, ay te, may produkto man ang ilang nga pagkitanay adlaw-adlaw. Ti amo na guro pag basi bala tar sila maamtos nga love at first sight o kon love at first bite. No? Kag siling nimo nagrelasyon kamo nga duha. Ti amo ina nga siling nimo naga-eskwela ang imo nga mga kabataan. Kag ginapa-eskwela mo sila. Ti ano yang imo nga obra ang pilagid ang ganansya mo tar sila sa imo nga beauty products nga inahaw. Kundi nagalibog man ikaw kung paano padayonon ang imong kabataan sa ila pag-eskwela ilang tuition fees, ila pagid subo nga panahon, no? Ti amo to nga gintawag mo ang imo bata nga si Mary, kagintagaan mo sang kwarta nga ibayad sa iya nga tuition fees sa eskwelahan. Ang sabat niya, may kwarta ako. Sideline sa tuition. Ti natural way kapaya ka-insindi kung ano ining kwarta kag sideline nga ini. So kag amo man ang siling nimo iyetar sila nga ti nagpalapit man sa imo ang bata mo nga lalaki sinuinoy kag amo to gintagaan man nimo sang kwarta bayad sa iya nga tuition. Kag didto nagsugod ang enkwentro. Nahibaluan gali tar sila sang bata mo gali nga mo na galing imo nga obra. Tiyamak mo tong kasakit sang tinaga ni Noy-Noy. Sang gintagaan mo siya kwarta nga ibayad sa tuition nga iuli ang kwarta sa lalaki mo kay kirido ka sang siman. Masami na ginausar naton bala ang tinaga nga kirido, no? Espanyol man ini, hindi bala? Ti kon kirido, kundi lalaki. Kung kirida ya, kung babae, ti ambot sing ganon sa kirido, di yan lover. Ti kirido mo siya, lover mo siya. Na, kita mo tar sila. Galing ginausar ta niya, permi ay kaya nangin ekspresyon tayo ni kung may babae gani nga may bana, kag dason may number to, kirido. Kung babae nga may bana, kag may lalaki siya, kirida sang lain nga lalaki. Ti kag amo ina, nga ti kabati kagid sang nami nga istorya. Kaya mahigko ka. Grabe man, no? Sa mga kabataan bala sa subong sini nga panahon. Kalaway, may mga tinion nga ginahipos lang sa mga kabataan ang inyo ginahimo nga mga ginikanan. Kag ang ginsiling dire, ti iuli sa lalaki mo ang kwarta. Kay hindi siya kay mahigko ka. Ti, kag amo ina, ang siling nimo nga ginahimo ko ini para sa inyo. Ti, amo na ang siling nimo iya sa kay Maria nga ti salamat gid kay nahangpan mo ako. Ti way ka man imo yatar sila ga paabot man sang siling sang bata mo nga ti sorry mang kirida man ako. Sino abi sinangayloy ang hindi makibot iya? Hindi siya magbaton sang kwarta kay siya man gali iya number 2 man sang isa ka tawo. Kag ang kita niya bilang number 2 sang sina nga tao, sorry mang kay ti kirida man ako, human mang sala ko bala ini. Tar sila, kasakit sang kamatuuran bala kun aton hambalon, kag sa subong nga panahon, bangod sang kaimulon, kag bangod man sang pagkinahanglan. Antes ko nagsulod, tar sila sa seminaryo, hayagin na iya, kagway ko ni mahuya, iya magpanugid sa kahanginan. Sang una nakaobraman ko sa isa ka lugar, hindi ko lang pagmensyonar ang ngalan sang lugar. Nakaagi ko sang una pigiri boy, sa isa ka pigiri sa diri sa syudad. Antes ko nagsulod sa seminaryo, kag nakaagi man ko sa una pamaligya sang utan free martial dira sa Libertad sang una. Kag ang dira sina nga lugar sa pigiri nga ina, may ara dira nga mga cottages sa palibot sina. Kag abi mo tar sila, pariyo man sining siling nimo kag sang bata mo nga si Marie, nga ti kirida siya. Hindi na siya magbaton sang kwarta kay may income man siya. Extra nga kwarta. Di niya nagin ko ang extra nga kwarta. Sa lugar nga akon sang una ginaobrahan,
siling nakon may mga ara nga mga cottages. Kag abi mo tarsila, pareho man sang bata mo nga ini, no? Dugay na to, pero ay na subong. Dugay na to nga sa diin, ako gid mismo iya nakasaksi sa mga hitabo nga pareho sini. Nga may mga tinion nga dira mismo sina nga lugar, ginadala ang iban nga mga estudyante. May mga iban pa to gani ga uniforme pa to mo. Before sang ilang nga examinations, kag nadumduman ko initar sila, ang tinaga nga ginusar sang imo nga bata nga si Mary, ang sideline kag tuition nga sa diin. Iya nga makuha bangod sang pagbaligya sang iya ko galingon nga lawas. Kag agod lang nga makapadayon sa iya nga pag-eskwela, kay kabudlay kay kaimulon, kag luyag siya nga makatapos, amo na nga ti way sa sang mahimo, kay ti may mga iban man siya nga classmate nga gapariyo man sina, kag nagsunod man siya, kag pariyo sini kay Mary nga ini ang bata mo tarsila, nangin number 2 siya. Kalain pa wala tarsila, kay ang kalabanan pa iya nga ila kaupod, hindi lang iya kay pariyo nila classmates, kundi may mga edad na, nga ang iban pa daw mga amay na nila. Nga amo ang mahatag sa ila sang bayad sa ila hingalit nga kalipay, kag amo man ini ang ila ginabaton, agod nga ila ibayad sa ila nga tuition fees. Ti amo ina nagpasalamat ikaw tarsila kay naintindihan ikaw sa imo nga bata nga si Mary, pero ikaw kabalo nga ti siya gali man iya kabit man sang isa ka lalaki. Ti amo nang siling nimo tarsila nga ginsabdong mo ang imo nga bata nga ti untaton na niya ina. Kag sa amo man nga bagay, ikaw iya ang una nga naguntat kag nagutod sang imo relasyon sa sinangsiman nga ina kay Mario nga ina. Nga mo nagahatag sa imo nga kwarta sa hingalit nga kalipay, agud nga maibayad ikaw sa tuition fees ang imo nga mga kabataan nga nagaeskwela. Ti amo ano na karon niya tarsila. Kay ti ang kabataan mo sinoy-noy gani subog ya akik nagidya sa imo ya kay nahuya siya. Nahuya siya sa iya mga kilala, nahuya siya sa iya guro nga mga classmates kag iban pagid. Luwas pagid kon makabati siya nga siling mabatian niya sa iban nga ginabuli ang nanay niya. Ay si nanay niya ho kwan ina siya. Amo na siya, no? Abi mo tarsila sa akon nga pastoral ministry, kadamo gid ako sa mga eksperyensya iya nga hindi nga ako iyang biktima ha. Eksperyensya sa mga akon nga pastoral ministry sa iban nga mga tao. Isa man gani kabe sang seminarista man ko to nagasutanan ako to ti in his happy memory si Monsignor Manuel Dormedo, no? Nagamisa to siya sang una dira sa sa may provincial jail. Kag among tundaan nga provincial jail. So nakibot ako isa ka bes nga pagmisa na akong dito may nakita ako nga bata. Singko nga ang hari may bata na di man tani sa boys protectory ato siya siguro bago pala siya nakasulod. Ti amo to singko to nga ari ka de ano sala mo? Sila niya kay nakapatay ko father singko hindi pa ko pare seminarista pa lang ko nagasutanan ako pero hindi ko pare no? Singko nga ano natabo nyati nagalabay gid ko sa mga nagailinom to kag nagahantog ang hantog na panahor ina sang una no kag nabatian ko gid nga ginakadlawan nila ang nanay ko kay si nanay ko kuno prostitute ti kalain sang akon nga pamatiyag singko ti ano dayon nya nagpuli ko singko kag nagbalik ko to sa mga tao to nagaininom kag atong tao nga nagsiling nga si nanay ko babae nga manubo sang lupad naga gid siya nagapanahor sila sang hantog ginbuno ko siya ti napatay siya ti ari ko din na priso tinadumduman ko initar sila bangod sa kay noy-noy ang bata mo ho nga akigid siya kay ti nahibaluan niya nga ti number 2 ikaw ka ang kwarta nga ilagi na eskwela ginabayad sang imo nga kabit. Ti kag hindi nila ini mabaton. Ti amoy na karon nga ang laygay mutar sila sa sa imo nga bata nga untaton na bilang isa ka iloy.
Imo ginaya nga mabatyagan ikig naluoy ikaw sa imo nga bata Tarsila, kay hubin pa siya. Ugaling kay ti, amo ining iya nga sideline agud makapadayon siya sa pag-eskwela. Labing hinigugma nga mga kauturan kag tagpalamati naton sa aton nga programa bala ang pamilya karon. Realidad nga nagakatabo ini sa aton. Kag-realidad man ini nga nagakatabo ka mga biktima, mga pamatanon, labi na gid ang mga babae. Kung kisa hindi lang mga babae, mga lalaki man, nga mga estudyante, nga nagapausar sang ilang alawas, agud nga makaeskwela, agud nga makakwarta. Kag ina realidad sa aton sosyedad, subong. So, kabay pa labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, nga ining sulat nga ginpadala sa aton ni Tarsila, may dako gid ini nga leksyon para sa aton sosyedad, subong. Kag subong man sa mga ginikanan subong, nga sa piyak sang kaimulon, madamo sa mga imoralidad nga nagakatabo, madamo sa mga kriminalidad man nga nagakatabo, agud nga masulbar ang problema kag kinahanglanon, bisan kontra pa sa ila nga pangunahuna kag balatyagon, apang ginaopdan lamang ini, basta lang nga maabot nilang ilahandom sa ilang nga pagpangabuhi. So sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan, sa inyo tagpalamati, kabay pa nga binagbinagon ginaton inisang maayo, kag ang isagid ka bagay posible nga dapat naton nga himuon, sino kita nga maghusgar kung may mga tao nga pareho sini sa aton sosyedad. Bisan pa ang aton Ginoo, bisan si Pope Francis gani nagasiling siya siya kagalingon nga sa iya nga sabat sa madamo nga mga pamangkot nga pareho sini, why ako nagakondenar? Who am I to judge? Ti amo man ina ang isiling ko sa inyo tanan, labing hinugugma nga mga kauturan. How, paano, sino kita nga maghusgar sa kapaslawan sa pangabuhi sa iban? Inbis nga aton sila nga husgaran, tagaan naton sila sang inspirasyon, paghangop kag pagbulig, agud nga makabangon sila sa pagkadagpa, kag bangod sila nga sala, ila makita nga sa uluunhan sa gihapon, siling sang madamo nga hurubaton, may adlaw nga magasiga sa likod sang kadulom. Tarsila, salamat gid sang imo nga sulat, kagkabay pa nga ang Dios upod sa imo, magabantay sa imo, kag subong man ang imo nga bata makapamalandong sini, kag mauntatanan niya ini, kagkabay pa sinoy-noy, magabalik ang iya nga respeto sa imo bilang imo, iya iloy, sa piyak sang imo nga inagihan nga kapaslawan sa pangabuhi, kag subong man sang imo nga pagkadagpa sa pagpakasala, bangod sang imo nga handom, apang ang iyang resulta hindi maayo para sa ila. So sa gihapon, salamat Tarsila, kag ginaagda ko man sa gihapon ang iban pagid sa pagpadala sang ilang nga mga sulat agud matagaan naton, sang aton man nga panugdaon, agud nga mangin mahagan-hagan ang aton palaligban. Si Father Francis Perez sa gihapon ang inyong kaupod sa aton programa, ang Pamilya Karon, nagatamyaw sa inyo, kag nagapaalam sa inyo, nga nagasiling, may God bless us all. Madamo nga salamat Father Francis sa imong panugyan sa aton utod nga si Tarsila. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man sa imo Tarsila, sa imong sulat, kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imo pangunahuna, kag katawhayan sa imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangop gid kita sa iya, ilabi ni gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo sa aton programa, ang Pamilya Karon.
Sa amo man gihapon nga takna ag sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kanginan. Ilabi na gid sa aton mga Poland cooperators, collaborators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sining istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka membro sang aton pamilya. Inigihapon ninyo abyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940.
Ladies, for your information, ukon FYI, ang hiligay non-song nga dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Mayong gabi, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, Petsa 2 sa bulan sang Pebrero, subugat 2024.
Karon ato naman katuan ang aton nga mga headlines para sa balita lokal. Science Research Specialist sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Canlaon Observatory may pathag sa naglapta sa social media nga orange glow sa crater sa bulkan Canlaon. Masobra biyente gun ban violators dakop sa Western Visayas. Negrense daog sa food competition sa France. Choreographers ng Bailes de Luz sa Singalipay ang kadalagan sa Illumination Festival of Light sa Diragyang 2025. Bacolod daog sa Emirates Film Festival sa 11th edition Awards Night. Para sa aton nga balita nasyonal, analyst nagapati nga nagatugas sang alarma sa China ang presensya sang United States Typhoon missile system. Senatorial aspirants pabor sa pagbasanyog sang sektor sang agrikultura. Philippine Coast Guard na detect ang duha ka China Coast Guard vessels sa kadagatan sang Pangasinan. Para sa aton nga balita international, anong kamiksikan patay sa plane crash sa Philadelphia, USA. Estados Unidos sa paligayan sang airstrike batok sa Islamic State sa Somalia. Para sa balita sa hinampang Nesti Peticio, nakahanda sa paghampang sa 2028 Los Angeles Olympics. Balita sa entertainment, 2015 Miss Universe P Awards ba ginbeltahan ang netizen nga may hindi maayo ang komento batok sa iya. Amoy adto mga kabombo ang aton nga mga headlines karon kadto naman kita sa detalye sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Denver Kiano kagkaron kadto na kita sa detalye sa aton nagapangunang nga balita lokal. Nagpanawagan ng Science Research Specialist 1 sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Canlaon Observatory nga maghatag sang impormasyon angon sa aktibidad sang bulkan Canlaon nga makahatag sang kakugmat sa publiko ini sa tunga sang litrato nga nakuha sang social media personality. Nahibaluan nga nakuhaan sang litrato ang crater glow sa bulkan Canlaon kaina kapin alas 3 sang kaagahon tubtub alas 5 sang kaagahon. Ang laragway ang kuha sang photographer kag digital creator nga si John Kemwal Laluma. Sunod diri, luyag lamang niya makuhaan ang laragway sang Milky Way Galactic Core sa bahin sa Mount Canlaon apang nakita sini ang orange glow sa crater sa bulkan. Gamit ang telephoto lens, na-capture sini ang crater glow nga hindi makitaan sa naked eye. Nakita man sa pictures ang star trails. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Perlis Yanson na ginatag sini nga super heated plume kag hindi crater glow ang nakuhaan sa litrato sang kaagahon. Suno kay Yanson, ang superheated plume ang hindi makita sang naked eye gani agud makuha ini gingamitan sang high definition camera. Sunod diri, wala sang na-record ang PHIVOLCS sang na-record nga crater glow sa bulkan Canlaon. Panawagan ni Shanson nga magkonsulta sa mga eksperto para nakakaigo nga kag insakto nga impormasyon sa aktibidad sa bulkan Canlaon kag likawan na paghatag sang impormasyon nga makatugas ang kakugmat sa publiko. Sa karon nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan Canlaon. Ang nasambit nga bulkan ang nakarecord sang duha ka ash emission nga nagdugay sang 3.4 ka minutos. 11 ka volcanic earthquakes. 4,328 tons naman ang sulfur dioxide ang napagwa sini sa sulod sa 24 ka oras kag ang volcanic plumes ang nagdangat sa 150 meters samtang may yara man sang ground deformation sa bulkan. Ini ay superheated plume ang iyang na-capture, no? Base na sa iyang post, hindi makita ang naked eye. Na-capture lang niya yung na camera, pero no, mga settings na ng camera, so pwede na siya ma-adjust para makapapture ng heater o kaya sa mga IR cameras natin para makapapture na siya. Ang kabahin sa payag ni Perlis Yanson, Science Research Specialist 1 sa PHIVOLCS Canlaon Observatory, La Carlota City. Bienes na tanan ang nadakpan nga naglapas sa Comelec gun ban sa bahin sang Western Visayas. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, sumalin sa Enero 12 tubtob sa Enero 31, may 23 na ka-violators ang nagkaladakpan. So diri may isa kanadakpan sa Aklan, 4 sa Capiz, 3 sa syudad sa Iloilo, 1 sa Iloilo Province, 6 sa syudad sa Bacolod, 6 man sa Negros Occidental, kag 2 sa Regional Mobile Force Battalion. So kay Solis, iban sa mga nadakpan ang gikan sa police response sa mga report nga may nagakatuga sa alarm and scandal. Nga may mga wanted person nga na-aksidente nga may dala sa armas at hang
Sa bypass operations, kami nakuha nga resultahang kag sa Comelec checkpoint nga nakuhaan man sang pusila. Sa karon isa pa lamang ang nadakpan nga violator sa Comelec gun ban nga nag-agi sa Comelec checkpoint. So far, sa aton ongoing implementation sang Comelec gun ban nga nag-umpisa January 12 hasta 12 midnight ng January 31, 2025, naka-arrest kita no sang 23 persons. All these persons are civilians and na-distribute ini sa mga different offices. Ang kabay sa payag ni Police Regional Office 6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang Pilipinas sa ginpatigayon nga Coupe du Monde de la Pastry competition sa France. Sa interview sa Bombo Radio kay Angeline Dignadais, humalin sang gamay pa lang nagabulig na ini sa iya ginikanan sa ila negosyo sa pagbaliga sang mga cakes. Sunod ri masami siya ang maglisensya sa Iloy nga magtry magluto sang donut, cookies kag cupcakes tubdob nga nahulog nga balatyagon sini sa pagbake. Sunod pa sa iya wala na siya nagkolehiyo pa kag nagdiretso na lang kuha sang advanced diploma sa Culinary Arts and Pastry and Bakery Arts sa Academy of Pastry and Culinary Arts o APCA. Siya ang suportado man sang iya pamilya sa desisyon kag sa karon siya ang nagatudlo naman. Nagpasakop ini sa competition, kaupod ang 4 ka Pilipino ang nga ilang miyembro. Una sila nga nagcompete sa Asian level tubtob sa nakalabot sa world competition. Sa 18 ka pungsod nga nagcompete, nakuha sang team Dignadis o kung Dignadis ang 11 o kung 11th place. To be in a pastry industry, it's also my way na mahatag ko or mapakita ko ang gift na ginhatag ni God sa akon. Kaya I always believe na the reason why aging dala niya ko this far is because He has greater plans for me. So, all along, bisan kakapoy during the competition times, there are really times na pag-give up na, pero I always just go back to the reason why I am doing this. Ang kabayan sa pahayag ni Angeline Dignadis, siya ang Filipino representative sa Coupe du Monde de la Pastry sa France. Tuman ang kalipay sang choreographer sang Bailes de Luces sa naagong nga kadalagaan sa Ililo Dinagyang Festival. Kaya sa karon may ginapreparahan naman nga performance sa pungsod Taiwan. Sa interview sang Bombo Radio kay Jerry Conde, Rica Plaza, sa 2025 Dinagyang Festival Illumination Competition, nakuha sang grupo ang 500,000 pesos nga champion cash prize kag special awards para sa Best in Choreography, Best in Lighted Costume, Best in Lighted Production, kag Best in Light Design, kag iban pa. So diri nag-umpisa ang Bailes de Luces sa istorya nga samtang nagapahuway ang mga tapasero. Nagatipon-tipon sila kag nagasindi sang sulo kag nagasinaot. Una na naging plastar ang Bailes de Luces sang 1999. Kag ang showdown ang ginpatigayon sa 2000. Si Rica Plaza, ang dancer sa Bailes de Luces, sang siya ang bata pa, tubtob nga naging choreographer ini sang tuig 2015. Sadto, sulo lang ang ginagamit, kag sang tuig 2006, nagamit na sang flashlight ang mga tao tubtob nga nag-LED lights na sang tuig 2007. Pahayag sini wala naging upang sa ila ang mga kabudlayan kadungan sang paglupok sa bulkan Kanlaon kag naapektuhan ang ila banwa kon sa diin ang iya pamilya ang yara nagatinira sa gihapon sa evacuation center. Sa karon may palaabuton naman nga kompetisyon ng Bailes de Luces sa Lantern Festival sa Taiwan subong nga bulan. Bali sa mga new generations so, actually kami the old na gid man tigugla like old dancers like kami may ara kami sa pagkatawag nga set be official dancers. So kung wala kami, sila na ang mag-dance. So gina-instill na naman sila ng kaminsaron ang kagami na hambal permi ni Mayor na you are not dancing with yourself. You are dancing with the whole municipality. Kung baga, represent ka mo hindi lang sa inyong kagalingon, kundi pilog na banwa ang representa, especially kung sa outside na ang Philippines gina-representa. Ang kabahin sang pahayag ni Jerry Conde, Rica Plaza, ang choreographer sang Bailes de Luces Dancers. Nagdaog bilang Best Emerging Filmmaker sa Dubai ang overseas Filipino worker nga Bacolod doon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Cyrus Castellano, siya ang director sa pelikula nga Postparto nga nagapakita sang eksperyensya sang isa ka babaye nga may postpartum
depression. Sunod diri siya ang videographer, editor kag director kag kaupod man sini ang sa paghuman sang film ang mga kaangay niya nga OFW. Suno kay Castellano nagupisa lang ini anay sadto sa mga events tubtob nga nagtala na ini sang tig isa ka oras kada adlaw nga pagtuon sa filmmaking. Bangod sa iya pagtuon kag bulig sang mga may eksperyensya sa paghimo sang pelikula, mas nagdalom ang iya ihibalo sa filmmaking. Pahayag ni Castellano nga wala nangin mahapos ang ila journey. Bangod tanan sila may kaniya-kaniya nga trabaho kag mabudlay ang time management sa Emirates Film Festival 11th Edition Awards Night. Nakuha sini ang Best Emerging Filmmaker, Best Actor kag Best Actress ang ila artist kag nangin nominee sa Best Editing. Minsay sini nga mangin consistent lang kag magpadayon sa pagtuon. Ang tips ko lang sa mga bandera no na gusto man mag-ubra pelikula pero nagaduwa-duwa sa ilang mga resources, hindi ka mo magduwa-duwa or magkabalaka kung ano ang may arak pwede na ina, and always find inspiration no kung ano ang nagahatag sa inyo nga desire sa inyo nga tagipusoon. Always keep learning. Agabahin sa payag ni Cyrus Castellano ang Best Emerging Filmmaker sa Emirates of Film Festival 11th Edition. Kag sa katapusan niya balita, Lupay, ang homilya sa buong Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe na ginahulat sa tanan ang liwat nga pagbalik sang Diyos sa kalibutan. Sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzalez para Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, ginasaulog sa mga adlaw ang pista sa Candelaria. So diri ang ini nga kapiyastahan amo ang paghalad kay Hesukristo sa templo kag pagselebrar sang kabataan sini. So padiri ini kaangay nga ginadala ang bata sa simbahan. Apang kadungan sa malipayon nga selebrasyon amo man ang paghulat sa pagbalik sang Ginoo agud nga hatagan sang bugay ang katawhan kag proteksyon. Liwat man nga ginpanumdum sang Ginoo ang napulo kasugo agud nga malimpyuhan ang tawo. Mangumpisar kita sa mga simbahan, mangayo patawad sa aton ng mga kasalanan. Kag maging kaaya-aya kita nga halad sa Dios. Gani kabay Ginoo, ginaako namo ng amon mga kasalanan sa imo. Ikaw ang kalayo nga nagapapuraw sa amon, ang kasanag nga nagatuytoy sa amon dalanon. Giyahi kami, limpyuhi kami, angon nga pareho sa imo kami man mahalad sa Dios. Ang kabayan sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzalez ang Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time na 34 minutos ang nakaligad sa takta nga alas 6 ang gabi. Kag sa ato naman nga detalye sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Nagapati ang analyst nga ang presensya sa United States Typhoon Missile System sa Pilipinas nagapalarma sa China sa pagpati nga mas madamo ang defense system nga makitaan sa western side. Suno kay UPU ASEAN Center Senior Lecturer Richard Haydarian. Kung mabatyagan sa nga China nga mayara na sang kahadlok ang Pilipinas, posible nga hindi lang isa ka Typhoon Missile System ang tingwaan sang pungsod nga maangkon. Ang Typhoon System nga ang mahimo makapalupok sang standard SM-6 Extended Range kag Tomahawk Long Range Missiles. Sulok padri ang plano wala lamang nagauntad sa Northern Philippines, apang ang plano amo ang dalon ang missile defense system sa halin sa Southern Japan padulong sa Guam, Northern Philippines kag Taiwan. Kag kun ini matabo wala sang tsansa ang China nga ma-invade ang Taiwan. Samtang tatlo ka senatorial aspirants ang pabor sa pagpasanyog sang agricultural production sa magpanagtag sang ayuda sa publiko. Ini ang suwestyon nanday re-electionist Ronald Bato de la Rosa, former COA Commissioner Heidi Mendoza, kag kilusang mambubukid ng Pilipinas leader Danilo Ramos. Suno kay De La Rosa ang solusyon sa inflation amo ang pagpasanyog sa produksyon sa sektor sa agrikultura agud nga maagom ang food security kag mapanubo ang presyo sang balaklon. Kasubong man nga gimpahayag sini ang kinahanglan nga magpa-intensify sa pagdakop sa mga smugglers kag hoarders nga nagamanipular sa presyo sa merkado. So naman kay Mendoza, dapat matun-an ang demand kag consumption sang pungsod. So diri dapat lantawon ang sitwasyon sa mga mangunguma, kasubong man nga mga lantawon ang traders, producers kag hoarders. Samtang sunod naman kay Ramos, para masolbar ang problema sa inflation, dapat may matuod nga agrarian reform
pagpalapad sang duta para sa agrikultura kag hindi ang mga commercial establishments kag subsidy sa gobyerno para sa mga mangunguma. Nadidik sa Philippine Coast Guard ang 34 nautical o sa 34 nautical miles of coast ang Pangasinan ang duwa ka China Coast Guard vessel. Sa statement ginpayag sa Philippine Coast Guard nga ang foreign vessel nga malapit sa Pangasinan ang yara sa sulod sang 200 nautical mile exclusive economic zone sa Pilipinas ang nakita pagi sa Dark Vessel Detection Program. Bangod sini ginmanduan ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hilgaban ang Coast Guard BN-2 Islander aircraft agod nga makita ang China Coast Guard vessel kag nag-initiate sang radio challenge. Ginkompirmar sang PCG aircraft ang illegal nga presensya sang China Coast Guard vessel nga may bow number nga 3301 kag 3104 apang wala sila nag-respond sa radio challenge sang PCG. Samtang gin-dispatch ang PCG vessel nga BRP Cabra MRRV 4409 on 09 kag BRP Bagakay MRRV 4410 sa Bolinao, Pangasinan agod nga ma-address ang illegal nga presensya sang China Coast Guard. Samtang sa katapusan ng Balita National, ginpasiguro Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo nga yara sa maayo nga kahimtangan ang mga Filipino nga yara sa Estados Unidos sa piyak sa nagapadayon nga mass deportation nga ginpatigayon sa karon sa nasambit nga pungsod. So nakamanalo bangod sa reputasyon sa ahensya kag sang pungsod sa padayon nga pagpakig-angot nila sa international leaders, mangin maayo naman kag mapaayo kag mapabilin nga maayo ang kahimtangan sa mga Pinoy sa Estados Unidos. So diri dako ang kontribusyon sa mga overseas Filipino workers nga nagatrabaho sa healthcare facilities, banking, hotel services kag management sa nasambit nga pungsod. Samtang ginpasiguro ni Manalo bukas kag handa naman ang mga ini nga magbulig gilayon kung magbulig ang Pilipinas sa Estados Unidos sa tion nga may nagakailan sa bulig gikan sa ila o kung direkta nga bulig gikan sa gobyerno sang pungsod. Madumduman naman nga 24 ka mga Filipino ang nauna nang ginpa-deport sa Estados Unidos bangod involvado ang mga ini sa mga krimen kung sa diin gimpesan na ang pagproseso sa ila deportation sa tupang administrasyon pa ni Biden. Kag para sa nga detalye sa Balita International, kapin sa 7 ang patay matapos mag-crash ang Medevac plane sa Philadelphia, lakip na ang anom ka Mexican nga sakay sa eroplano kag isa ka persona nga yara sa ground. Suno kay Philadelphia Mayor Cheryl Parker, ang tawo nga napatay sa dalom ang yara sa sulod sang salakyan sang natabo ang crash. Sa karon yara na sang 19 ang injured victims. Samtang suno naman sa Mexican President Claudia Sheinbaum, gintigayon o gintugyanan na sini ang consular official nga suportahan ang pamilya sang anom ka Mexican citizen ngara sa eroplano nga napatay matapos ang pag-crash ni. Suno sa Jet Rescue Air Ambulance nga nakabase sa Mexico kag lisensyado nga mag-operate sa US. Ang ila aircraft ang may 4 ka crew members, isa ka pediatric medical patient kag ang iloy sini. Sa katapusan nga Balita International, nagpatigayon sang airstrike ang Estados Unidos batok sa Islamic State sa Somalia. Ini ang ginkompirmar ni President Donald Trump kag Defense Secretary Pete Hegseth sa kag nagpayag nga wala sang may nahalitan nga sibilyan sa nasambit nga pag-atake. So kay Hegseth, ang airstrike ang ginpatigayon sa kasunod sa mando ni Trump kag koordinasyon sa federal government sang Somalia. Ang airstrikes ang gingamitan sang fighter aircraft gikan sa aircraft carrier USS Harry S. Truman nga sa karon yara sa Red Sea. Kasubong man ang Air Force fighter aircraft. So kay Hegseth, ini ang Hegseth ini ang makapanubo sa abilidad sang ISIS sa pagkandak sang terrorist attacks kag nagapahog sa US citizens nga sibilyan kag iban pa. Kag para sa nga balita sa hinampang nakahanda na sa Paris Olympic 2024, bronze medalist Nesty Petesio nga magsabak sa 2028 Los Angeles Olympics. Ginpayag sa 32 anyos nga boksingero nga humalin sang mapaslawan ini nga makuha ang bulawan nga medalya sa Paris Olympics, kaangay nga nadulaan na ini sang gana rason nga nagpahayag ini sadto nga sa nga ulihin na
ang 2024 Olympics sa pasakupan sini. Giinganyo siya sang kaangay nga boksingero nga nakakita sang mga senyales. Dugang pa sini nga maghampang ini sa Olympics sa Los Angeles kag tinguan nga makakuha sang bulawan nga medalya. Nakatuon man ang atensyon sini sa karon sa pagsabak sa 2025 World Boxing Championship sa Liverpool, England sa bulan sang Setyembre. Sang Enero, nag-upod ini sa training camp nila sa Baguio City kung sa diin ginprepara o kung ginapreparahan nila ang pagsabak sa Southeast Asian Games kag World Championship. Samtang sa balita sa entertainment, ginbeltahan ni 2015 Miss Universe Pia Wurzbach ang masakit nga direct message nga iya nabaton nagikan sa isa ka netizen nga naga-wish nga bulagan siya sang iya bana kag mangin isa siya ka single mother. Gin-screenshot ni Pia ang mensahe kung sa diin nabasahan ang mensahe sa netizen nga nagapahayag nga hindi maka-afford sa unique design sa luxury brand nga Hermes ang beauty queen. Gipayag pa sa mensahe sa netizen nga nagalaom siya nga bulagan siya sang iya bana nga si Jeremy Johnsy kag naghirit pa nga mas maayo kung magabusong ini anay antes agod nga siya ang mangin isa ka single mother. So sa beauty queen makakapoy man kag masakit ini nga mensahe nga iya nga mabatod. Nagpanawagan ini sa followers nga hindi pag-normalize ang kaangay nga paminatasan sa social media. Giningganyo man sini ang iban nga magbago na bangod subong ang bagong tuig na. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sang gabi. Ang mga mga kamobong amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, Petsa 2, sa bulan sa Pebrero subong nga tuig 2025. Hantis kita magtakop aton dali pa ng balikan ang aton nga mga headlines para sa aton nga balita lokal. Science Research Specialist sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Kanlaon Observatory may pahatag nga naglapta sa social media nga orange glow sa crater sa bulkan. Masobra biyente ka gun ban violators dakop sa Western Visayas. Negrense daog sa food competition sa France. Choreographers ang Bailes de Luces gingalipay ang kadalagan sa Illumination Festival of Lights sa Dinagyang 2025. Bacolod daog sa Emirates Film Festival 11th Edition Awards Night. Kag para sa aton nga balita national, analyst nagapati nga nagatugas ang alarma sa China ang presensya sa United States Typhoon Missile System. Senatorial aspirants pabor sa pagbasanyog sang sektor sang agrikultura. Philippine Coast Guard naka-detect ang duha ka China Coast Guard vessels sa kadagatan sang Pangasinan. Para sa aton nga balita national o kon international, anom ka Mexican patay sa plane crash sa Philadelphia, USA. Sa Estados Unidos sa patigayon sa airstrike batok sa Islamic State sa Somalia. Para sa balita sa hinampang, Nesty Petition nakahanda sa paghampang sa 2028 Los Angeles Olympics. Balita sa entertainment, 2015 Miss Universe Pia Wurzbach ginbeltahan ang netizen nga may hindi maayong ang komento batok sa iya. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Tugito guys, standby na kita sa akon nga pagbalik para sa aton masunod nga programa, ang Bombo Harana kag iban pa. Sa katapusan, kami ang inyo nangintag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Denver Quijano para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News Analysis, ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati nga pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, vote buying. Vote buying kag illegal nga droga halos palariho. Nabudlayan magtap na ang gobyerno. Madugay na nga ini ang nagakatabo, gobyerno wala sang may mahimo. Buto mo hindi pagbaklon. Kung ang pagbaligya hindi mo himuon. Kaangay man sang nagabaligya sang droga, nagapadayon kay may nagabakal man sa ila. Ang pagtap na sini mapus ang solusyon. Kung ang katawhan magaugyon, wala sang lideres nga makatap na kung kita ang magapawala. Sining karon lang may kagawad kag kapitan gimpasakaan sang diskwalifikasyon. Bangod na pamatud-an vote buying ilagin patigayon sang 2023 nga synchronized elections. Pero bisan pa man, hindi ni makahatag sang leksyon. Kay kung mag-abot ang tagsa ka eleksyon, ikaw sa mga politiko ang pagkakamangon, agud ang hamili mo nga buto iya pagabaklon. Ang ini pauna-una pananawan ang ginpadala ni Nestor Ramirez sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang alibhon, bao,
Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon, kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto aningin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat
ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag maninis ang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve maninis ang balance, nagapakusog sang core kag nagabuli kag gud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami maninis ang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit ay gising at magkano sa pagkakupili, sa pagkakatulong na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagsanto mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time in punto alas 7 na sang gabi. Welcome na sa atong nga pagpangalagad diri sa Bombo Harana kag iban pa ako sa diin. Ako inyong aming kaupod, ini si Bombo Denver Kiano kag diri man ato maging kaupod ng mga magwapo nga mga gitarista kag mga matahong magwapa kag gwapo nga mga haranista naton. Kamusta? Kamusta naman ang inyong bilog nga semana? Madiri kita mga manugod sa ato mga magwapo nga haranista, gitarista, no? Kamusta? Taibing, kamusta ka? Okay lang yan. Ayos, at least may lawas, may kondisyon. Uy. Ready to fight na eh. Fight sa ano? Fight sa kantahan na. Fight sa kantahan na igali asos. So, abi ko ano nga fight gina. Ikaw na tayo, kamusta ka? Ayos ka, Amog yapon. kaluyan lang sa Ginoo. Kaluyan no. Mas mayo gid kag syempre ang sa bilog naman nga semana ti nangin madinlalagon kag nangin kwan man balayan ano na productive. No? Ti kung wala lapot sa kada Dominggoan, ano nyo kalingawan niya ang every weekdays? Ako ya, damo ko ya kalingawan. Pareho sa pag-garden ko. Uy. Garden ko ya. Miyara, ano ang mga tanong mo, Taibing? Saging. Sabaw. Linghoy. Okra. Okra. Di ba ang okra magbunga do sige-sige na no? Budlay galing sila madugayan kay gagulang maggaganit siya no. Pero ang ikaw yata ano man nimo yung kalingawan? Kung mayo lawas may lagberta man ko. Tanong ko mga kugabang, Swiss, okra, alam mo lang tanan ng tanong mga lugbati. Lugbat. Nami gidya sa magkalingalinga sa pananom no kung sampo wala gida labi na gid may mga bakante blang ugsaran.
No? Aluti, Aga sa amon pati wala bakante bumidente kay tingnan daw mga pamalay mo. Wala bila lugar ka. Oo. So, din ka man nagatanom, hanging garden lang ang style? Sa punong tabla sa unang ada sa amon kasi ako lagi yung tuyanan sang tagiya ako maglubantay sa may lugar rada ko nang lagi. Abo, maayo gid. Yun do dala naman na exercise no? Ang pag ano. So, diri kita sa aton nga Facebook live viewers. So, good evening Bombo Den. Aga patamyaw si Nanay Elsa Arsinas sa Talisay City. Mayong gabi dira Nanay Arsinas, so nga maayo dira ang imong nga pagpamati sa aton nga mga ambahanon karon na kiti madamo man sang mga nag-prepare diri nga mga haranista naton sing ilang nga mga ambahanon, no? Good evening Bombo Denver. May request tukso from Maria Dolores Candones kag kay good evening Bombo Denver. Ma-request lang ko sang kahoy nga lawaan kag ginatamyaw ko lang sa Barangay Araal, La Carlota City ang Bulakha family kag kay Choy Dan Bulakha, Nining Bulakha, Jesus Bulakha kag sa Minlo Heights Talisay ang Juaniza family kag kay Choy Tuni Tuni Juaniza kay Chay Fe Juaniza kag ang Sigador family. Thanks gid. Mayong gabi dira sa inyo no, labi na gid sa mga Juaniza family kag Bulakha. Kag Bombo Denver request lang ko Falling Leaves balaan nyo na namian ko sa gitarista nyo magkanta kag tamayo lang kay hindi na to siya. Nenet kagaruding sa Rimong Isabela kag Ronaldo Duco William Tibon sa barangay Balaring God bless sa imo no. So aton nga first nga makanta diri si Tatay Bahon no. Ano mo yung kantahon tay? Aligaya ang oras. Aligaya? Mukon maligaya. Aligaya. Sige, atong lang pa yan. Certified world-class quality. Aligaya ang oras. Tiempo nga lang tagong ang langit matinaw kag Pinas ang galong sisig may kasakit nga to'y subok sa atong walay liwang ginapinsay kundi ang kamatayon sa pagkadisgrasyado. Sining akong swerte yatong hinigom ako kay nanindis amatin wala naging simbungan ang sarang pa sa akong mawin oy kiyama gamiyan nga ako pinalabing kahit kung mga laot pa lamang yan ang kahintangin mo Mutya ikaw sa tipay masiga ka sa tananya bato isang diin nga singsing ang pagtatampukan mo baklon ko bisan
man mahal nga magsulo lamang ako dahil narupalinday ang ginaligan mo dahil man silawas edad mo manusto isang pagabidulong lerong tidatis mo kita indoy ang nagagabagay naman kaestado. Salamat kay Michael Gabi sa tanan. Sabi na lang ka Manager Bombo Daniel sa gabi nag-isi mo pamilya da gabay batagaan kamo permis sa may malawas tanan mo pamilya. Labi lagi si Christina, way ka, Ma'am Christina, mayroon na pumati si mo sa Germany. Subong man sa akong utod sa kainye, kag sa kajunay, asaba, kabataan niya, umagat kag apo, mayroon na pumati si niya tol. Subong man sa ibing mga luna, ginatam niya ako sa Sina, Discalsota, nga parente ko, ang si Florinda de los Santos. Mayroon na pumati si niya, tanan niya, Discalsota, pamilya sa ibing mga luna, may gabi si niyo. Subong man di sa katablan, kami niya ako si... Nita, kagaya sabang sa abana sa Totong, labi nagkisakay pae kay Basing, kay Mari Tony, kay si Mari Bilin, kay iya mga kabataan, so bumo kay Pari Pedring Burgos sa Bangga 12, kay si Pari Rodi Prehelda sa Carmila, kay labi lang ako hinablod sa Silay sa Matagoy, Mari na pamati si Mo Junior Cado, kung si mga otoda, labi nagkisakay Junior Pingatil. Ano ka pa na diyaw? Rogelio Bahon sa Bacolod, Basta Radio Bombo number 1 sa Bacolod. Thank you so much kay Tatay o kay Sir Rogelio Bahon, no? Siya man nami nga ambahanon kag sa diri nagpadalaman sa aton nga sulat diri halin sa EB Magalona, Barangay Tabigi. Ginatam niya dira namo no si Roma Bolivar and family, Catherine D. Guzman and family, Dotrina Alcazar and family, Joe and Bibing Botavara and family, Corazon Salavante and family, Ligaya Badoy and family, Mitos and Carlito Velasco. Ang nagapramyaw, Roma Bolivar sa Bombo Radio sa Bacolod. Number 1, Basta Radio Bombo from EB Magalona, Barangay Tabigi. Mayong gabi dira sa inyo kag sa aton man nga Facebook live viewers. Good evening Bombo Denver. Pakitukar sang kanta nga Langit kag Duta aral lang ko din nagapamati kaga nagalantaw from sa Igna Live from Toto. Salamat kit mayong gabi dira si Sir Albert Sibog Dihuan kag sa lumang simbahan dabi no. Depende ni karod Sir Roberto ko nga madala pa no kay may madamo man sinediri nga ginapang preparahan ang aton nga mga aranista. Good evening Bobo Denver. Tamyaw ko lang kay Elvira Dirgos nga nagapamati si Musubo mayong gabi dira kay Ma'am Elvira. Kamusta ka mo dira no? Good evening Bombo Denver. Pag-greet lang ko sa pamilya Lioro sa Purok Sunflower, Barangay Binubuhan, Bago City. Always give kami nagapamati sa inyo kada Domingo o request lang ko kahoy nga lawaan. Salamat kid. Nataon na lang karon Sir Vicente Apuhin Lioro Jr. no. Mama Mia Daniel, good evening. Bono na namin sa naka-yellow ba? Kamusta ka? Maayo gid nga maayo gid ang imong nga panglawason man ano. May lawas. Sexy gyapon no ba ang reklamo ko. Sige ni mo yang taon? Dalawi daw. Aton la pa matiyan. Ikaw kung makambahano, balani ang lukong kung may pinalaybay. Kung ang larawan mo sa dalambuano, diwata sa bukid, kapataw sa baybay.
hangin ay sa imong kaanyang kay nangin sa langing hulas na larawan dewata sa bukid ulap na ilahas kay sa kapalaran kay nagpasipalan alimbang-bang nga labing makahal makiksoyot kayo yung sinagsipan yatong pagabi kong nama mayaon din sa ako sa bayag unoy dito tagin panggas natin Himalaya uling handumanan o mga panganan dewata sa bukid ulap na ilahas kay sa kapalaran ay nagpasipalat alimbang pa nga labing makahal makiksoyos ng kayo yung sinangsipan yatong pagabi kong nama mayaon din sa ako sa bayang unoy dito tagin panggas natin Himalaya puting hanumanan sa kabalaharan ang ginatamya ko dahil sa purok taong sibilin kasi ito na sibilin si Meli Punyado si Garin si Silid Galinero si Galinero pagdasa sa bukbuk do sinang padang Milyo si Bibit Alintana si Lucy Siniga at Nanita sinang Nimpa kag sinang Bundyang ang nagapanamyaw si Mia Daniel Darisa Bombo Basta Radio Bombo number 1 Sang Bacolod. Yes. Yes. Thank you so much kay Mama Mia Daniel siya manami nga ambahado no sa aton diri nga Facebook live viewers Bobo Denver palihog ko dalawi daw ari lang kami sa mansilingan nagapamati salamat gid. Mao na tay minggid Sir Bibot Umbion ang imo nga gina-request amo gid ang nakanta ni Mama Mia Daniel no. Kay mayong gabi sa inyo dira mayong gabi man Sir Jonathan Atire. Kag good evening Bobo Denver liog lang patamyo kay Papa Eliseo Bugot na taga Sindanaga Barangay Bagpixle City kag liog pa request si Papa sa nga guba nga dughan ko. Thank you Bobo Denver. Kag good evening Bobo Den patamyaw liog si Julayo Barba. Si Julay Barba sa nga Barangay Bata Bacolod pa request ay ini ulihing ang uling tubo song no from Travis Airos Barbag. Sir Bing basi may ada ka patamyaw? Mary, good evening lang sa kay Councilor Bing Gulabidis, maning abogado sang baryo. Ma-post lang niya pangitaon siya attorney kay aral sa may plaza ang opisina. So bamang kay Councilor Sinya Astorga sang Zone 12 Italisay Baling Tejano, master sang mga piyaya dira pangitaon niya lang si Baling kag master pagin sa Panggapos kasang si Janet sang sitio mga Pogson 16 Talisay. Mayong gabi tanan sa inyo sa Talisay. Yes, mayong gabi gid sa tanan nga pantamyaw ni Sir Bing no kag sa aton diri padalaga sulat dinatamyaw si Amorito and your family sang closing segundo cheese Cadiz City from Boy Boy kag ginatamyaw man ang MMBC sang Morsha Ride Safe per May kag ginatamyaw si Kagawad David Lampira and Salvacion Lampira. Mayong gabi dira sa inyo tanan no. Sir Bing ano yung naman yung mga kantahon? Ma'am. Teacher. Teacher. Ma'am. Sige. Matiyanda.
ako sa imo, mahal. Ikaw sang dughan ko, apang man. Kung maakon gihoptan, tungod kay ako istud ka tilaman. Oh my gosh, ano ining ginabadyan ko? I love my teacher, yes I do. Kung malupok ang dugan ko. Oh my gosh, why ko homework, why ko liso? Ang ako nga ginapilsa, ang teacher ko na magtaho. Ma'am, kung nara ka sa classroom, I will sit, may tida ko yapo. Wow, liks ma'am, kung magsulat ka sa blackboard, sexy nga tanawon ang balikawang ko. Oh my gosh, ano ining ginabadyan ko? I love my teacher, yes I do. Daw malupok ang dugan ko. Oh my gosh, why ko homework, why ko lison? Ang ako nga ginapinsa, at teacher ko na magtaho. Oh my gosh, ano ining ginabadyan ko? I love my teacher, yes I do. No malupok ang dugan ko. Oh my gosh, why ko homework, why ko lison? Ang ako nga ginapinsa, ang teacher ko na magtaho. Ma'am, may I go out, ma'am? Hanabi, isa nga po. Pwede ka ko naman Hindi, basta may harap ka kami ako. Ada kay Ma'am Rose Villanueva, Bobby Terbias, pareho pa ko tanda, Alan Rojo, si Pedro Burgos, Johnny Adequado, kag kay Amalia Galvandra sa Asun 16, Fortun Almonia, Bawasoke, Ide, Rode Hamantok, Rode Panagsagad, Joe Valenzuela, Julian Sian, Boy Nadine Pabjanya, kag kay Roger Duruilo, taman ka tanan mga katropa ko sa Plaza Talisa. Mayong gabi sa inyo da. Yes, mayong gabi, Gid. Thank you so much, Gid, kay Sir Big, no, sa mag-unaw to ka ba, pero nanamian po ko ba, ma'am? Ado kayo makasaot ka sa inyong ang tingog kag pa, no? And sa aton nga Facebook Live viewers, Bobo Denver, good evening Landa. Leo ko be great sa hinablos ko si Ethan and Astig family by Gar. Bobo Denver, ari kami Iloilo Anchorage area waiting for docking and loading harina para sa dinto, para sa Zamboanga kami export. Madamo gid na salamat Bobo Denver, you're so welcome gid. Halong ra as always Sir Leo by Gar. Ma'am Pacquiao, kamusta ka? Okay lang. Nami ba do may ano sa yellow, tung damo na ka yellow subungang. Dami salt pa yung tela. Musta din man na bakal man malalon siguro na ay. Prato lang, relief. Nami gid masama na sa relief man yan, no? Mga barato agad kag makita nami man balag ano na, bistig or ning mga bayo. Ano mo ya kantahon? Gihandom. Gihandom. Ano yung gihandom ha? Gihandom lang ako. Nga makita ay ni si Manny Pacquiao sa Bacolod. Sige. Base sa dason. Sige, atong pamatian. Gihandom
maukato sa kadugay na pangandoy ko mamalik pa wala nang himaya kanimong mo hadlang kaloy sa bano kanimo nag-antos initon mong gako matamis mong halong maukato sa kadugay na pangandoy ko mamalik pa wala nang himaya kanimong mo hadlang kalooy sang bano kanimo nag-antos sige na manamya ko ni mama nako diha sang trangkaso man ka diha ma pagpakaayo ara ka sa amo ang managbulong namo kay Linlin o manamyaw man ko diha ni Jocelyn Pacquiao o manamya ko kay Mi Gloria diha sa Mansilingan day may gabi day may pamati ni mo day o manamyaw ko kay Manong Dionisio Pacquiao o Tani Pacquiao Jennifer Pacquiao o ako tanan sa tanan lang nako mga utod o sa akong mga bata nako tanan pod sa Barangay 9 o mahingabi na lang ninyo tanan diha man ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Bombo Radio number 1. Thank you so much gid Ma'am Wilgina no. Ayos gid aging nga preparahan gini nga daan ng iya sini nga pagkantaw eh nag-iis gini siya. So makadras sa do si Snow White. Pero ari may napadala man diri sang sulat no. Gapanamyaw no sa Lucia Barangay Iglawan. Namyaw ko kay Kapitan Rooney Espigol, kay Juliet Espigol, kay Kano Hosa o Jusa, kay Gamay Obensa, kay Tikboy Obensa, kay Johnny Diamante, kay Linlin Diamante, kay Rooney Francisco, kay Nini Sito Biliesa, o Biliesa, kay Linda Parcon, Jocelyn Pacquiao, Merla Biliesa, Janiela de la Cruz, Miriam Antiniola, kag Carmelina Balyas, o Biliesa, kag Johnny de la Cruz, nagapanamya Wilgina Diamante mayong gabi sa tanan kag sa aton nga Facebook Live viewers Bombo Denver mayong gabi nagapamati kami diri sa Barangay Binubuha na Bago City from Janelle Horilla kag good eve po watching from Makati magandang gabi po dyan sa inyo Ma'am Maria Teresa Tubong no sino magulos ikaw tay ano nga ang kantahan ni mo yan sir naman sir Bitulo. Ala, bitulo na. Amo ni mo kantahan? Sige be, ito matihan. Ang luha ni mga mata
Maya. Nagadugo ang dughan ko sa kasubo. Kay nawala ang dugma ko og si Maya. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I cry. Come back, it's me where you belong. My love, galoy anan. Balik ning mga bukton ko. Gihandom ka, ihidlaw na in taon ako. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I cry. Come back, it's me where you belong. My love, karoy anan. Balik ning mga bukton ko. Gihandom ka. Ihidlaw na in taon ako. Ihidlaw na in taon ako. Ani tulo na. Tuluan. Lain, abi ko, lain nga tulo na. Ang dughan kong sakit din. Abi ko blono dapat nangakanta aparte man sa tulo. Mayo man sila magpadaga magpasuli-sulit sa lyrics dira bla no. May tulo na. Pero actually dugay naman ko sila nakabati eh. Nakadis pa lang. Okay, sige, sino nga magabulo? Sino nga kanta? Si Ma'am Josephine. Ako no? Villasiran. Lucia. Baka doon ang bahanan ba? No, Lucia. Beng, may ala ka? May patamyaw ka pa nga napilindra? Maayong gabi mo na. Ariya, may nga bilanda kay Moret Clave sa Talisay, kay Bert Miharis, Dodoy Apolinario, Norbing Soto, Nelson Merbelis, Paripunso, Britanya, kay Buyet Ribacoa, Larry Delgado, kag Chris Delgado. May nga sa inyo da. Yes ba? May nga gabi, mga kabatch mo na tayo? Sa plaza. Sabi ko kabatch ang elementary. Grupo sang grupo la partido, pero may partida man da. Partido by partido grada sa Talisay Plaza, no? Oo, ara kami da. Ay, Kamasyar ko lang da kung may time kay may makabulo bakante mapabulubog na tato kay dokat awhay kag ubog no dira sa Talisay, no? Nay, kamusta kaya? Nag-turn no naman ang buhok sa birthday mo, ang pula. Tapos na. Tapos na. Nakamayo gid mapula-pula. Nga iyag nga blouse na? Blouse. Blouse. Ano mo yung taon? Bulong-bulong. Bulong-bulong? Bulong-bulong. Bulong-bulongan. Atong labamatian ang ambahanon nga bulong-bulongan. Huwag kang manalig sa bulong-bulungan na ikaw giliw ay pinagtaksilan pagkat maraming naiinggit lamang sa atin labis na pagmamahalan at kung nais mo
buksan mong tuluyan, malasin ang puso ng pagsintang tunay. Hindi mo lamang batid ang tunay kong damdamin. Iliw, ikaw lamang ang iibigin. Kahit libong dusa ay hamakin, kung ikaw ang natutulot ng ligaya sa akin. At hindi mo lamang batid ang tunay kong damdamin. Giliw, ikaw lamang ang ibigin. Kahit libong dusa ay hamakin, kung ikaw ang natutulot ay ligaya sa akin. Tami ako dira si Dilma Santuwa, wala ka di kakanto. Kura Mare, Karas, si Giri Karas, ara na si mama nyo. Kaya ginatami ako dira si dakutan dako, si Dindin, si Leticia, kagang akon utod nga nagamasakit dira, kabay pa magayo ka, kay dalon ta ka dire. Lilia, Naldo. Mayong gabi sa tanan. Malamog na salamat. Damo gid nga salamat no aguping nga mag-ayo nandira ang imo nga manghod mo to nutod. Ay mo magulang kay para maupod man diri sila naton. Sa nga magkanta-kanta man diri mag-ayos ano. Okay. Oo, welcome. Cute man. Thank you. So, may gabi sa to and padayon kita diri sa inyo nga pagpalagad and sa mga tanan nga nag-request sa inyo sa dira lantaw lang naton kung maigo ka kati madamo pa kita diri sang haranista nga magakanita tanong kati sila ni nga daan nagpreparar sang ilang nga mga ambahanon. Tay kamusta ka? Maayo gid no, may mga nakapulo ni kag kon ano na tawag nga jacket gani sina bomber? Ang mic say. Ano mo yakan tahon? Sumasa inyo po ang palatuntunan. Ito ang payo. Ako po ang kapatid na ang Tuburan. Solano. Sige. Ato na bala pamatian. Ito naman pong pag-uusapan. So'y gati ng bukid, may isa katuluran sa bato na gaili ang matinaw nga tubig sa dako kong kauhaw. Ako ang nagabi kag akong naging badya ang kabog ng sang tubig. Dito ko siya nakita, larawan sang kagayon, umakyat sang kauhaw
mga dalitan daw tubig na kaili nga dili ko mapunggan dito ko siya nakita larawan sang kagayon umatyak sang kauhaw ining dughan akon katulad sang tuburan ang mga dalitan daw tubig na kaili nga dili Ginatamyaw ko nila sa barangay Talutog si Parinine Bilyesa kang isawahon. Pare mailan ang pagpamati. Kag sa Santo Rosario gali ang ako namo to ginapratamyaw ko man si Francisco Grelios. Kap mayang kabilanda kag subong kay Nining kag sa Diana Maria. Mayang kabilanda. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio. Ay kag siglig si Kagali, si Migali sa Gloria, mailan ng gabi, mailan pagkumati Ay nakutang. Boss, ay talaga ako agad. So, palayo kita diri sa lanay, no? Agag sa aton mga Facebook Live viewers. Mayong good evening, Bombo Denver. Liwag lang po great kay Mama Maria Esperta Kimba, kay Papa Moroy, kag kay Lula Maring Dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Salamat gid, God bless. No, halin kay Nini kag good evening Bombo Denver. Monitor lang kami sa Barangay Lagran, Hala, Carlota City. Thank you Bombo Denver. God bless always. Sige, ma'am, kamusta ka? Okay lang. Okay, good. Daw, ano yung mga kantahon? Lucia. Lucia. Baka namin isang Lucia ba? Sige, balato ni Pamatian. Akong Lucia, buotan og maanya, binuhat ka nga sulundon sa tanang panahon. Akong Lucia, bisan ikaw sinakit, antusan lang kining tanan, ikaw mabulahan. Gisad kong tanan, lipayon ko ikaw, panggaon mahalo.
ang aping mo manggaho, mga matang maluluyon, mahal kong Lucia, mahal kong Lucia, mahal kong Lucia. Tamiyaw? To gali nga ambanon gid-request ka to ni Jimmy kag ni Bibing sa barangay Iglawaan mayong gabi lang na sa ila. Kasi sila gali mayong gabi lang sa kay Nunoy sa kay Daytiray sa iamon mga kaupdanan dira tanan mayong gabi sa inyo. Kag sa kay Tidel Martinez sa Manapla mayong gabi man sa iya. Sa kay Manong Rini Esporas kag kay Manang Lilia Esporas. Kag espesyally sa kay Kagawad Jen sang Lambonaw day mayong gabi gid Josephine Villaran. Madamo gid kay salamat kay Ma'am Josephine Villaran no kag sa Villaran. Sorry, Villaran. Kag madamo gid nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran sa iyang manaming ambahan nun nga Lucia no kaya nga ton nga diri madamo pakita diri sa ginpang preparar nga mga ambahan nun diri ang aton nga mga aranista no apang antes kita magkapadayon no aton anay pamatian ang mga importante nga mga pahanumdum. Standby. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa adtong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa atong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini.
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes. Sir, ano gani mo kantaon? May silangan. May silangan. May silangan pa. Sige, aton bala pamatihan. Pag-ibig man natin madaling nagwakas. Di ako naniniwala ito ay kukupas. Kahit wala ka na'y mahal pa rin kita. Alam kong pakiusap ko'y maririnig mo pa. Magbalik ka lamang dito sa piling ko. Tatanggapin kitang muli, wala nang sipayo. Buhay ang pag-asa, may pag-ibig pa rin. Ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran kumubli. Hindi ako naligalig, di ako nangamba, pagkat alam kung habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ang araw upang sa muli ibigin ka. Magbalik ka lamang dito sa piling ko. Tatanggapin kitang muli, wala nang sipayo. Buhay ang pag-asa, may pag-ibig pa rin. Ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran kumubli.
Di ako naligalig, di ako nangamba, pagkat alam kong habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ang araw upang sa muli ibigin ka. Lumubog man ang araw sa kanluran kumubli, hindi ako naligalig, di ako nangamba, pagkat alam kung habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ang araw upang sa muli ibigin ka, upang sa muli ibigin ka. Sige, may pasinara ka patamyaw. Wala nagsakit ang imo nga tuod. Di ko na mawala. Dira sa sila sang silay, ginatamyaw ko dira si Alan Dormal, lan mayong gabi, Doktora Lida Isabel de la Piña, Ruda Pilayo, Julin Taipo, Cirilin Resuma, Kit Solano, Sergid Sangkiis WD, kag Armin David. Ang natapanamyaw, Mr. Ed Solano, kag Rinaldo Duco Jr. Thank you again, Sir Ed, sa imo nga manami nga ambahanon nga ginhatag makita diri sa amon, no? Salamat gid kag mayong gabi sa liwat sa inyo. Labi na gid sa mga ginpang at amyaw ni Sir Ed kag sa aton nga mga Facebook viewers. Ang padayon kita diri no personal. Good evening, Bombo Denver, listening kami diri ni Reverend Father Geoffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores sa Banaco, Sandro Ginsatao, Tatay Abelardo, kag Nanay Angelita sa Ginsatao, kag tanan nga nagapamati diri sa Zone 3 Pulupanda na request ko Beba. Salamat gid no halin sa kay Ma'am Cora Flores Ginsatao mayong gabi dira sa inyo, no. Labi gid dira sa imong mga tag-upod nga nagapamati kag Sir Leo Baygar na pabati na ba sa ako nakagaina. Ngara ka mo sila sa Iloilo ang courage ko mo going sa Zamboanga, no. Tiya halong kagidra permi Sir Leo, have a safe trip, no, sa pagbiyahe ninyo. Kag Sir Albert, good evening Bobo Denver, Pakito Cars, ang kanta nga ako ang namunit by Pirot from Toto. Salamat Sir Albert, no. May madamo pa diri sang mga nag-request kag may gipagpreparar nga ang mga haranista naton. Kag Bombo Denver, please greet my husband, Mario Corteo of Fatima Heights, Talisay City. Thank you and more power you. Thank you again, Ma'am Lislina. Anong kanta ni Mama? Malupit na pag-ibig. Wow! Lupok-lupok. Hindi na malupit. Sige, matiyan ta. Kay lupit mo pag-ibig sa puso kong ito, ang sumpa sa akin nang ibigin ako, na hindi magmamaliw ang isang tulad mo, na tiis mong linlangin ang puso kong ito. Kay lupit ng kapalaran, laging sawi na lamang, kahirap ng umibig kung masasawirin. Luluha ka rin, o giliw, o giliw, o pag-ibig, maawa sa akin. Kay lupit ng kapalaran, laging
masawi na lamang, kahirap ng umibig kung masasawi rin. Manamyaw liwat. Tanang nga taga-dakutan dako sa Purok Munay kag sa Sun 8, Violeta, Bacton, Joriel, Jinke, kag si Nonoy, kag si Ariel. Ari si Lula mo. Amat, ang gabi. Ngayong gabi, Gid, no? Salamat Gid sa imo ha. Ano tong tigulo, malupit na pag-ibig. Tapos ang aton diri gitarista, grabe Gid. Dahil sa aton nga Facebook viewers, good evening po Bodenberg. Greet lang ko Joel Lemroquero, Charis Paul Gamboa, Glory Rolando Danyoso, kag request ko it's hard to forget. Salamat Gid Bombo Denver kag sa Rojas walang ganyan. Ang ano ma'am ang wala sa Rojas kag serving may para kadra. Ay natamyaw Gid may gabi sa Tagasilay no. Kumari ko ini si Dalima, Linda Cayetano, Masakerban Ipinsoron, kag sa kay Flor Pomaris, Augupio kag kay Merly Oxinyola sa Gimaras, Day Merly, monitor lang kadi sa amo na. Ang imo kanta ng kapabilin nito. Yes, good. Sir, bo may gatin no turn no gali diri nga ato no may duwa na nakayelo, may duwa pa kita kapula gal. Ano ang imo kantaon, sir? Ipaglalaban mo. Lalaban mo. Nano ang imo kamot nga damo sinipanaw? Nakabunggo na sa kapisan tabala. Bunggo sa ano? Sa ginobra ko. Kamusta man? Sakit pa? Wala. Ano ginabulong mo? Napadiksyonan ko na. Mas mayo kita. Sige, anong kantaan mo sa liwat? Ipaglalaban mo. Yo, paglalaban mo ginang kapisan mo, sobra. Sige. Ikaw ang pag-asa, nasa iyo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, limot pagdurusa. Madilim ng kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang nangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, giliw ko. Ahin ko ang buhay kung hindi kita kapiling. Mabuti pang pumanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, giliw ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, giliw ko.
dira sa dakwon sang dumalag kapis kinatami ako kay nga akong kamag-anak ta subong man kay Rosani Panel kay di ko Panel kay kumare kuman kay kay ano kay kay Rosing Panel kay Turib Panel kag subong man diri sa may Negros kay natamyaw ko man sa mayong gabi si Joe Becerra, Norte Minis, Alejandro Serbania, Liri Tang Langit, Pidik Lasarte, Mildred Aguilar, kag subong man sa kay Baling Tihano, Ling, mayong gabi da sa imo, kag subong man sa imo tiayon si Flor Tihano. Mayong gabi sa inyo tanan. Ang tigpalamati sa subong man sa plaza, ang tanan ko nga mga grupo da. Mayong gabi gid subong man kay Boy na din. Mayong gabi sa inyo tanan ang paramiyaw Tony Aguilar sa Bumbo Radio. Yes, thank you so much kay Sir Tony Aguilar sa iyang bahano no. Ipaglalaban ko. Thank you so much sir no. Sir Bing, may nabilin ka ba dira? Mga gabi lang no kay Daimisa Gloria, si Raquel Reyes kali kag si kay Sister ya si Raquel kag si alipat ko sa inyo. Ba pa-cleaning ba tani ko po sila? Pa-cleaning sa ano? Sa kamot no. Wow. Sino apelyido? Jessica Reyes Galia. Sokit na sa may food park. Yes, good daw kag sa aton nga Facebook Live viewers sa Rojas walang ganyan no anong sa Rojas. Great lang Lubaton family, province-wide and the Dikinya family sa Kabilugan sa nga Barangay Daga, Cadiz City. Watching live from Granville Subdivision, Cadiz City. Salamat gid. Padayon lang sa maayong buluhaton sa matag adlaw nga tanan. Madamo gid nga salamat Sir Conrado Lubaton no. Maabi-abi lang dira sa mga taga Barangay Daga no, labi gid sa may Granville. May gabi dira sa inyo tanan. Hope nga mayo ang inyo dira nga kahimtang sa subong no. Kaga good evening mo Denver, request ko Tamasak. Shout out sa Sibugan family sa Ayungon, Valladolid. From Gina Sitera, Sibugan. Good evening. Kag shout out lang kay Star sa Tapas, Kapi, salin kay Sir Eliseo Roa Katipunan. Ma'am, ano naman ang next nimo nga kantahon? Bisan maghilayu anay. Grabe no, maghilayu anay. Mag LDR. Sige atong pamatian. Bisan gahilayo ay ang duwata kadughan ang maayong buo. Dili pagalintan sa adlaw kagabi, sa oras nga tanan ang pagpalanggaan ay dapat gid halungan. Bisan pa malapit kung wala gahang panay ang isa kag isa. Permi sa kalipay anon mo ang malapit. Kung wala gahang panay mamungas ang pagsunggut tubtub magabulagay. Bilin ko sa imo dili pagkalimti ang akong larawan. Palihog halong itipigis ang himpi nga dili mapirdi samtang wala pa ko inalang ang sarili. Kung ikaw humigda sa katringa may banik, kuwaon mo ang larawan.
sa ulunan isulit antis ka tumulong. Dumduma ang langit, agud mapahiway ang mga kasakit. Bilin ko sa imo, dili pagkalimti ang akong larawan. Palihog halungit, tipigis ang himpit. Nga dili maperdi, samtang wala pa ako, inalang ang sarili. Kabay pa kuntani ang isa kakahoy na isang gagamot. Sa dota ng gamot pananglit abutan. Hangin nga mabaskog, mabanggilang siya, luminos magabot. Mabanggilang siya, mabanggilang siya, luminos magabot. Dira gali sa Mansilingan, si Misa Gloria, kag si Toto Nestor Abiliar, kag si Felix sa Gloria, kag sa Kabatangan, si Roberto Flores, si Ronald Mendoza, si Nati Mendoza. Kag dira gali sa barangay Alamhilan, si Bina Daniel, si Diding Daniel, kag si Alicia Alintana. Dira sa Sinday Lopez, si Mary Constantino, si Lina Constantino, si Totong, si Kaykay, si Luis, kag si Saysay, si Lisel Saulan, kag si Lini Saulan. Dira sa Bombo Harana, Basta Radio Bombo sang number 1. Thank you so much, gid, Mami Daniel. Si mo naming ambahan, no? Bis ka na, no, pakalayuan ay, basta ginugog maanay. Agilay lapitay lang, gali. Kanami, gali, no? Na. Dahil ba si Mada ka pa, patamyaw? Karoon naman ako. Karoon naman ka. Sige. Aning mo yung kantahon sa Ray, David? Music play. Wow, music play ang ambahan doon nga nakanta. Sige, atong la pamatian. Angry silently where love had been, and in your eyes a love I'd never seen. If I had found the world, you might have stayed, but as I took his hand, the music played. As lover danced the way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a friends of yours suggest to stay, and as I took his hand, the music played. Across the darkened room, the battle said I saw, living something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, you had been waiting, and I drive him to your side. I couldn't see the thing I should have said, refused to let my heart control my head, but I don't mean to see the fire I feel. And as you took his hand,
the music land. Across the darkened room, the battle said I saw. You've been something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, you have been waiting and I drive him to your side. I couldn't see the thing I should have said. Refused to lift my heart, control my head. But I'd admit to see the price I paid. And as you took his hand, the music played. And as you lost your love, the music played. Inapanamya ko dira sa siyudad sang Silay si Jennifer Tianero, Tito Zapatero, Bob Ilot Agolino, Alan Durmal, Mando Habiliana, Dionisio Katubay, Rinaldo Sonia Doko, Daniel Labis, Wibin Dikinya, Danny Dikinya, Piping Siana, and Richard. Ang nagapanamyaw, Ray David, Basta Radio, boom boom! Yes, thank you so much again kay Sir Ray David sa mga madalom nga tingog. Grabe gito, madalom-dalom gito no ang music Clyde kanami gid sang pamatian kag sa aton diri nga Facebook Live viewers. Good evening po mo Denver kag sa aton gitarista sa Bombo Radio Bacolod kag sa tanan nga tagpalamati watching and listening from Kuwait. Mayong gabi dira no sa Kuwait. Di ko sa inyo dira Ma'am Jove Juanco Francisco. Good evening, Bombo Denver. Salamat. You're always welcome, Gida. Sir Diday, o Ma'am Diday Bailon Alpas. Thank you so much. And Ma'am Villaseran? Villaran. Villaseran. Mani ako niya pero may yaman, no? Kaya nanat, dapat tagilala nga Villaseran. Ano mo yung akantahon? Isaad. Gisaad ka. Hindi mo promesa. Mamatiyan ka. Isaad ko ampingan ang rugmang ito giyan mo. Isaad ko imo ragyod ako sukad karon ligonon tang mga panumpa way laing binuhat mo guba og magpasik pala ang dagat mo taog og unya mo hunas apang ang gugmata dili og dili mo lubat
gugmatang way katapusan. Puso ni bathala ang kalibutan dito unya sa langit ang lugmatang way katapusan dito unya sa langit ang gugmatang way katapusan. Amayong gabi na lang sa tanan-tanan nga nagapamati kutob sa malabutan sa among tingog diri sa Bombo Radio ang inyo amiga na lang nga nagapanamyaw Josephine Villaran. Thank you kids imo nga ambahan nun Ma'am Josephine Villaran no imo nga ging hambal or ginsaad mo na siya di ba and sa aton nga Facebook live viewers from Ma'am Jove Bombo Denver pwede kuna ka ma-request ang aton gitarista sa malapit kung pwede kuna ma-request ang aton gitarista sa malapit ko nga birthday sa malapit ko birthday 4 months from now kag see you sa inyo Bombo Denver kag salamat nga madamo halin kay Ma'am Jovie akong Jove Juanco Francisco pwede gid siguro ma'am kung makontak mo sila or si Bombo Maya garo karon and pwede gid sila guro kung 4 months February, March, April, May, June, July or June ang imo sila nga birthday, 4 months. Pwede ka mo sila ko na makuha. Basta hindi lang Sunday. Basta hindi lang Sunday. Okay, No? may programa din. Yes, no. Basta hindi lang Sunday, pwede gid sila ko na Ma'am Jo. Siling serving, no. Pwede gid contact lang para mapabalot sila ahead of time para mapreparahan man sa imo da birthday. Thank you gid Ma'am Jo, no. Kag Sir Bahon, ano naman ang imo nga kanta? Dandan Soy. Dudu ko da pila na ni mga request ligad no Dandan Soy. Pila na request sa mga request na request ako pagpulo katong na. Nga ba ang Dandan Soy dito daw nahidlaw kami. Yes. Revise kaya ang orig. Ang orig ang revise ka. As ka Ma'am Job no June. Basta hindi lang Sunday. Tanan nga mga nag-request, dira ang mga driver sa Katadra, matiin nyo ang request nyo walang dansoy. Kaya nag-request man din sa estasyon. Sige, papatiyanta. Dansoy bayaan ta ikaw pauli ako sa payaw o galing kung ikaw hidlawon ang payaw imo lang lantawon dandan soy kunin mo apason isang tobi hindi ka magbalon o galing kung ikaw hawon sa dalan nagbabon-babon bili bala ikaw sa ako nang nagsaan
yatong mga mata mismong mga pulong. Imo ako higugmaon, tubtubig sa kamatayon. Panyo mo kag-ini ang panyo ko, gisi-gisi kay tambihon ko. O galing kun magkasibo, asawa ta ikaw, bana mo ako. Kutob sa na-request, pamatiin nyo, ari na yung request, gintuman ko binya. Ni-revise na Manila yan nga versos. Ay inday, bayaan ta ikaw, pauli si Dandansoy sa bayaw. O galing kung ikaw hidlawon, ang payaw imo lang alakton. Ay inday kung imo apason, isang tobi hindi ka magbalon. O galing kung ikaw uhawon, sa dalan magbobon-bobon. Ay inday kung imo apason, isang tobi hindi ka magbalon. O galing kung ikaw uhawon, sa dalan magbobon-bobon. Ay inday, hindi ako magliwat-liwat, sa payaw maglakat-lakat. Kay ang kainit kagkatugnaw magwantahan ko, pirong kahidlaw daw mabuka ang dugan ko. Ay inday kuni mo apason, bisan tobi hindi ka magbalon. O galing kung ikaw uhawon, sa dalan magbobon-bobon. Ay inday, hindi ako magliwat-liwat, sa payaw maglakat-lakat. Kaya ang kainit kagkatugnaw maagwantahan ko, pirong kahidlaw daw mabuka ang dugan ko. Si Dandansoy makanta na lang sa ranas ang Bumbo Radio. Mayong gabi sa tanan. Ara ng request nyo, gani ginatamya ko daliwat si Bolivar, Roma, ag si Sina Descalzo ta, kag si Florinda de los Santos, ang nagapanamya, Rogelio Bahon sa Bacolod, ng biruan ng istasyon ba sa Radyo Bumbo. Madamogig na salamat ka Sir Rogelio Bahon sa nga amanon nga dalan sa may pa-revise pa si Tatay Rogelio. No kanami gitong damo isin na nami ansang imo nga ambahanon tayo sa haling ni Ma'am Juve. Oh, wow, sagad. Kag good PM mo din working na tami ako akong bana si Junjun Alpas Jr. sa Barangay Lagran, Nala Carlota City. God bless no. Antes kita magasunod sa aton mabulos nga haranista, ato na pamatian ang mga importante nga mga pahanumdom. Stand by. Ang alibhon, bao,
Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kun grabe ang hilanat alibhon ang katapat sa tion nga ginatrangkaso dahon sa kalibhon ihampol sa ulo sa nagabalingaso nga agtang dugay-dugay hilanat mauntat kagagud mahawasan ang dahon sa kalibhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amarguso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna nga, alas 8 sang gabi, no? May bilin pila na lang kita dring maambanon nga nabilin, no? Kag paygoon ta sa mag-alas 9 sang gabi, kag atis kita magasugod pag magabasa kita na sa mga patamyaw. Mayong gabi Bombo Denver, tamyaw ko lang akon ugangan, paborito ya gini napamatian Jose Gary Soberano, kag sa asawa ko si April Yanson Soberano. Pagpanyapon na yam. Wow, sa Mayo lang ba do kiligon pa ko. Pagpanyapon na yam. Love you. Salamat kabombo. Halin sa kay Sir Brian okon Sir Brian Holosino. Okon Golosino may gabi dra no. Bawo sa kay Ma'am Aprilin pagpanyapon gid idi kagid kuno magpagutom siling ni Sir Brian ha. Gilabi naman dira kay Jessa Aldava no. Ati medyo so pag paunay naman ini siya kag panyapo naman dira hindi ka man magsige pagutom abi-abi ako dira sa imo and Ma'am Job no kasagad gid sa ila maggitara kag magkanta kanami sang kanta ni Tatay Bombo Denver. Wow, grabe may clap pa nga emoji. Good PM Bombo Denver, ginatami ako akong bana Junjun Alpas Jr. sa nga barangay Lagrana, La Carlota City. Salamat gid kuno kay Tatay. No, good evening Bombo Denver, palihog ako tamyo sa Tatay ko Rolando Sibugan nga nagapamati gid siya subong. Mayong gabi dira kay Sir Rolando Sibugan no. Kamusta ka dira? Kag ginatami ako gali ang Pardorla family sa barangay Kala na Pututan, Iloilo from Vincent Pardola. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Kag si Ma'am Pacquiao may ari naman diri bag-o nga ambahanon no nga ano ni? Guba ang dughan ko. Wow, naguba ang dughan ko no. Tabla pamatihan. Dan mo karon ani ang nagmasulobon og nag-inosara ang imong panumpang di ka magpalayo karon ani ang nagmasulobon og nag-inosara nagbangutan intawon ako sa luha nagantos ingon di ay ang gugma mo pagkamalo ibon hait ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuod dili mabalhin alang dakani mo nagbangutan intawon ako sa luha nagantos ingon di ay ang gugma mo pagkamalo ibon hain ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuod dili mabalhin
alang dakani mo ugmang matuod dili mabalhin alang dakani mo. Manamyaw ko sa purok paho kay Bibing Jimmy, may gabi ninyo dihaday. Og manamyaw ko kay Bibi Ubinsa, ang hinablos namon, og si Dodong Ubinsa. O manamyaw po ko sa dito sa Talutog, si Kapitan Gamay Binyas, may gabi diha kap. O may gabi po diha Gaumani Pacquiao, ari ko diri si Bumbo Radio number 1. Ginatamyaw tayo kang parinti kong gwapo. O sige kanang ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. May gabi diha gaw sa tanan na lang namati sa Bumbo Radio number 1. Salamat. Thank you so much kay Mama Wilgina Pacquiao. No, grabe gid si Ma'am Wilgina. Kasi masumbagay ta na, sumbagan ta na. No, ate sa aton man nga Facebook live viewers, si Bombo Denver maayo nga pagpamati kay Nay Alice Basanyas sa birthday kahapon kag kay Lou. Happy birthday, no, belated happy birthday dira kay nanay nimo no, tiabal mo man. Kagahapon ang iyang nga birthday kag sa akon dira nga nagapamati si isa gidlaw naman ko siya. Sige. Sir, ano naman imo next? It's now or never? Ni siya? Or ano imo ang bahon? Karon pinangga. Karon na pinangga. Sige. Ato na bala pa na magpatian. Karon pinangga sa iriking dughan yan ang pagbati mo nga balaan ulimsi o ayaw ikawi ang akong gugma alang kanimo ayaw kay ko gugma kong ihalad ang pangamoyo ning akong lugan intaon tuhoy Uwin taon sa ligid Ingna ako may dapit na sa gugma mo Karon gugma ako suduma imong kaluoy ihalad na Inaud pangakalipay ang akong madawa niningtak na ayaw kalimti gugma kong gihalad ang pangamoyo ning akong duhan intaon tuhoy o intaon sa ligi ina ako madapit na sa ugma mo karon pinangga sa iriking dughan iyan ang pagbati mo nga balaan ulimsi o ayaw ikawi ang akong gugma alang kanimo ang akong gugma alang kanimo
Gini salamat at tamanan yan ni Aguilar. Yes, good, no? Sige, sir, may-ari pa taman lasong. Kaya pa nino. Isa. Sige, basi may ada ka pa patamyaw. Sa liwat ang kabilang sa kay Atty. Bimbo Labidis, kag sumamang kay Councilor St. Astorga sang Alisay. Ang gabi ang request na Utong Lips, no? Ato lips. May ara daging ano. Oo. Lasong na to. Okay. Sige. Anak ko to. Oo, malasong. Bernardo? Ari? Ang kuya. Bernardo? Ay, gawa tao. Kag before na mag-start to, ginabi-abi ko dira kay si Ma'am Thurs nga nagapamatikid every Sunday sa aton. Good evening, dira Ma'am Thurs. Hope nga maayo dira ang ibo nga pagpamati kag kahamtang dira. Sige, atong bla pamantian ang Bermundo. Mapintas nga umaga, ini si Bernardo, ang iya kabataan, iya ginakastigo, wala gid sing kaluoy, ini nga tao, ang iya nga bata, ginabunggo ang ulo. Wala na sing kalipay ang iya asawa, kay iya ginasumbag ang dughan kaguya. Maluoy ka Bernardo, hindi pagsakita sa imo pagtulog, ikaw madisgrasya. Halungan mo gida Bernardo, ang imo nga pagkastigo sa imo mga kabataan kag ang asawa mo. Maluoy ka sa ila kag batyagon mo. Mapintas nga tao, ini si Bernardo ang umaga ko. Halungan mo gida Bernardo, ang imo nga pagkastigo sa imo mga kabataan kag ang asawa mo. Maluoy ka sa ila kag batyagon mo. Mapintas nga tao, ini si Bernardo ang umagat ko. Mapintas nga tao, ini si Bernardo ang umagat ko. Okay, salamat yun si Bernardo. Mahilig magpanakit sang kon. Hindi na sila doon sa ugungagan pa na bana, tungan ko nga kasakit. Oo, namin na sila dunganon nga doon. Si Bernardo nga panakit. Salamat kay Sir Ed Solano, no? Sa imong last song nga pagpaamba, no? Yes, thank you so much guys sa aton nga Facebook Live viewers sa pagpamati sa Bombo Denver no? Watching from Barangay Alice, Bacolod City. Salamat kay sa inyo tanan nga song request kag magabawi kami naman sa dason nga simana. Adios ka Bulacan, siningagin, kaming magalakad,
bombo number 1 sa bakulo lang mapabilin. Manaog sa silong kag milin-bilin sa sunod nga Domingo mabil kaugaling. Paghunis ang pito, sumunod man ang angkan. Lumiso ang bapor, kay buot na malarga. Idawat ang kamot, kay kaming mga musta. Bilang handumanan punta ni ang wala na. Paalam ay umahal ko nga inday. Kaming haranista puno sang kalipay. Kay ining harana wala inasikway. Kaya mong sulondon sang Diyos tangamay. Katuna sa pagtulong, ginatuyo ka mo sang inyong paglingkod. Pasensya kami nga nagtandog sang mahamuok ninyo nga pagtulog. Adios na kami amon. Kung ano ang inyo ipabalon. Kung parte sang litson hindi kami amon. Kami ang mag-aayap, kami ang mag-aayap. Maayong kabubuton. Salamat kag mayong gabi sa tanan. Labi na isa itong pinalangga ang manager Bombo Daniel. Mayong gabi sa imo, pud sa imo tanan pamilya. Mayong gabi sa tanan nga tagpanamati sining Bombo Radio number 1 sa Yes, thank you so much kids sa tanan nga mga haranista kag maton mga matahom nga mga gitarista no, mga talentado naton diri no. Sa aton dra ang mga tagpalamati labi na gid sa Facebook Live viewers nga hindi tanan nga gina-request makanta no, kaya nga aton diri nga mga haranista mayara man sila may gin-preparar o kung gin-practicean nga mga kanta nila. Bawi kami sa sunod, no? At kabay, maso kung maglawig-lawig ang aton nga oras, bilang mabilin, pwede gina nga makanta ang inyong ginapang-request nga kanta, no? Kagi, salamat gid sa pagpag-ulong sa ako, sa amo, na halin kagay na alas 7 tubtob, alas 9, sining nga gabi, ako ang inyo nangin alagad, ini si Bombo Denver Quijano, para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way.
Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sang Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingad. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Naghimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility.
continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.